mamasdan ang iyong kagandahan. Tuwang nararamdaman, di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok na puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng warangit pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father,
May you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.
Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mahidaiton nga adlaw mga hinigugma kung nga mautod kagabian kay Kristo. Aton pasalamatan ang aton Dios sa sining bag-ong adlaw kag sa mga grasya nga iya gintigana para sa aton. Sa iya ang himaya kag pagdayaw karon kag sa gihapon. Pamatii ang akon panawag o Ginoo, kaluoy ako kag sabta. Ikaw ang akon manugdampig. Hindi ako pagpabayi kag pagpatumbayai, o Dios ang akon kaluwasan. Mga muyo kita. O makagagahom nga Dios, ikaw ang nagpalig-on sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, ang tawo wala sing sarang mahimo. Atagi kami sang imo grasya, agud matuman namo ng imo mga sugo, kag malugpayan man ikaw sa amon mga handom kag mga buhat. Ginapangayo namon ini sa imo, pag kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 6, versikulo 1 tubtob 6, 16 tubtob 18. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, Maghalong kamo, nga hindi magpakita-kita sa mga tao sang inyo maayo nga binuhatan. Kay kun subong sini, wala na kamusing padya sa inyo amay, nga yara sa langit. Kung ikaw magpanglimos, hindi ini pag-ibalita pagi sa trompeta. Subong sang ginahimo sa mga nagapakuno-kuno sa mga sinaguga, kag sa mga dalan. Luyag nila nga dayawon sila sa mga tao. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, nga nabaton na nila ang ila balos. Gani kung ikaw magpanglimos, ang imo wala nga kamot, hindi dapat makahibalo sang ginahimo, sang imo tuo nga kamot, agud magpabilin nga tinago ang imo paglimos. Kagang imo amay nga nakakita sang imo ginahimo sa tago, amo ang magapadya sa imo. Kung magpangamuyo kamo, hindi ninyo pagsunda ang mga nagapakuno-kuno. Luyag sila magtindog kag magpangamuyo sa mga sinaguga, ukon sa mga ginsang-an sa mga dalan, agud makita sila sang madamo nga mga tao. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, nga nabato na nila ang ila balos. Apang kung magpangamuyo ka, sulod ka sa imo kwarto. Serhe ang portahan kag magpangamuyo sa imo amay, nga hindi makita. Kagang imo amay nga nakakita sang imo ginahimo sa tago, amo ang magapadya sa imo. Kung magpuasa kamo, hindi kamo magpakita nga masinulubon, subong sa mga nagapakuno-kuno. Nagapakita sila sang kaluya, agud ang mga tao makahibalo, nga nagapuasa sila. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, nabato na nila ang ilapadya. Kung magpuasa kamo, magpanghilamos kamo, kag kaayuha ang inyo kaugalingon. Agud ang inyo pagpuasa, hindi makita sa mga tao, kundi sa inyo lamang amay, nga hindi makita. Kagang inyo amay, nga nakakita sa inyo ginahimo sa tago, magapadya sa inyo. Mga utod kagabian, aton abi-abihon si Reverend Father Franz Nino Palermo, Vice Chancellor sang Diocese of San Jose Antique, sa iya paghatag sa aton sang iya reflection, na hanungod sa aton Ebanghelyo sa sininga adlaw. Malipayon nga aga, kag welcome sa aton programa, Father Nino. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa aton mga pinalangga nga tagpalamati sa sining aton programa.
Sa sini nga adlaw, Miyerkules, sa ika-11 nga semana sa ordinaryo nga panahon, ang aton nga Ginoo nagpahayag sa aton sang tatlo ka mga importante nga mga bagay na dapat naton huptan sa aton pagpangabuhi bilang isa ka Kristiyano. Tatlo ka mga punto nga labing importante para sa aton. Hindi lang ini ginakabig naton nga mga importante nga mahaligi sang Kwaresma, kay ginagamit naton ini sa pagpamalandong naton sa aton kabuhi sa panahon sang Kwaresma. Kundi ining tatlo ka mga bagay, importante ini sa aton kabuhi sa matag adlaw nga tanan. No? Hindi lang ini sa Kwaresma, kundi sa bilog nga inadlaw sang aton kabuhi. Makita naton ang importansya sining tatlo ka mga butang, ang paghatag sang limos o kung sang kaluoy sa iban, ang pagpangamuyo kag ang pagpuasa. Ining tatlo ka mga butang makita naton ini nga ginhatag sa aton sang Ginoong Hesus, agud aton makita ang aton kabuhi bilang isa ka sumulunod niya. Una ining paglimos, paghatag sang limos. Ginatawag diri sa aton kay ginausisa ang aton nya kabalaka kag ang aton nya kaaluhan sa aton isig katao bilang isa ka Kristiyano. Kung aton makita nga ang Dios maaluhan sa aton tungod sang dalagko nga mga butang nga iya nahimo sa mga grasya nga iya gipaambit sa aton, kita man ginatawag sang Ginoo nga magmangin maaluhan sa paghatag sang aton mga ikasarang kag sa mga grasya nga ara kita sa aton kabuhi. We have to share, we have to give. Kiti amo ini ang tawag sa aton sang Ginoo. Kaya ang mismo Ginoo wala nagdalok sang iya kaugalingon sa aton. Ang Ginoo mismo nangin maaluhan sa aton sang iya kaugalingon, sang iya grasya, kag sang tanan nga yara sa aton kabuhi nga gina-enjoy naton sa subong. Ang ikaduha nga punto mga kauturan, amo nga ang importansya sang pagpangamuyo sa aton kabuhi. The importance of prayer. Kiti man ang pangamuyo isa ka taming naton, isa ka weapon kung sa English pa, no? Nga ginadala naton sa aton pagpangatubang sa tanan nga mga panghangkat sang aton kabuhi. Kaglabi sa tanan ining pagpangamuyo, among aton madalom nga pagpakig-angot, kag pagpakigbahin sa kabuhi naton sa aton nga Ginoo. We always communicate with God, we always connect sa aton nga Dios. Tikon ang pagpangamuyo amo ang pagpakig-angot naton sa Dios. Kung sa yunon pa paagi sa pagpangamuyo, aton nga gina-encounter, aton nga ginaatubang ang Ginoo sa aton matag adlaw nga pagpangabuhi paagi sining pagpangamuyo. Kag ini nga pagpangamuyo magapadalom sang aton kaangtanan, sang aton nga relasyon sa aton nga Ginoo. Ano gid mabala ang tawag sang Dios para sa akon kag magabulig ining mga pagpangamuyo sa pagtan-aw naton sang maathag sang aton nga mga hilikoton kag responsibilidad bilang isa ka Kristiyano. Kag ang ikatlo mga kauturan amo ining importansya sang pagpuasa, to fast, no? Ining pagpuasa, hindi lang ini pagpuasa naton nga hindi kita magkaon physically sang mga pagkaon, kundi pagpuasa bilang isa ka pagdisiplina sa aton kaugalingon siguro, no? Pagdisiplina sang aton kaugalingon sa mga bagay nga gina-enjoy naton, sa mga bagay nga pangkalibutanon, sa mga bagay nga kung kaisa nagapalayo sa aton sa gugma sang Dios. Nagapalayo sa aton pagkilala sang importansya sang Dios sa aton kabuhi. Ining fasting nagapahayag man sang aton nga pagdisiplina sang aton kaugalingon, bala makahimo kita sa mga bagay kag sa mga sakripisyo hindi para sa aton kaugalingon kundi para sa Dios kag para sa iban. Ti ining kabuhi sang paglimos, pagmangin maaluan, pagpangamuyo, kag pagpuasa o kung pagdisiplina sang aton kaugalingon, importante gid ini sa aton kabuhi bilang isa ka Kristiyano. Kay man ang aton kabuhi, isa kabuhi kapag sunod, kag ining pagsunod nagakabagay nga paghatag naton sang aton kaugalingon sa aton pagtugyan nga may pagpalangga kag pagsunod sa aton nga Ginoo. Madamo gid nga salamat Father Nino sa pagiya sa amon tanan paagi sa pagpadalo mo sang mensahe sang aton ebanghelyo.
Para sa akon kag sa aton mga tagpalamati, ikaw nangin bugay gid sa amon, bangod nangin instrumento ikaw sang Ginoo, agod mapadalong pagid namon ang pagpalangga sa buhi nga pulong. Hasta sa madason, Father ninyo. Kag please, stay safe. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past field blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, siyudad sang Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa. Sa 15 kita sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo an Sindol Sorilla. Di naman ninyo kami no tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka managapanguna. Mga mainit nga balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita digikan sa patayg sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo, patrol, reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So ano bala pila ka pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga pangunang mga balita aton iya paghahatagan sa pagtamod sa liwat sining Miyerkules naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga pangunang mga balita local sa subong iya nga aga no hibaloon manaton ang pinaka-latest update sining ginapatay nga negosyante diri lang gid sa BS Aquino Drive ho kahapon iya sang hapon. Ang motibo no propiedad no ang ilinaway sa pamilya no properties amo ning ginatan-aw iyang motibo sa pagpatay. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita local nga aton iya nga tutukan Mascara Festival no ginasugilanunan na sa karon ang mga preparasyon sang incoming nga administration. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita local hibaron man naton ang reaksyon sa mga utod naton iya nga mga drivers ilang ginaduso nga 25 pesos nga mangin pletihan no kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga
kabombo. Dugang pa nga mga balita, no? Ang aton iyang diskusyonan subong iyang aga sa mga regapanguna nga mga balita pungsudnon. Ining optional nga paggamit sang face mask ti ginaduso ni sa karon sang League of Governors. No, pareho to bala sa Cebu nga ti maging optional na. So meaning ti okay na lang basta sa outdoor ya hindi ka na gamit sang face mask ti kun sa mga indoor kag mga dragko nga mga gatherings ti mga face mask kamo. Kag subong man si Senator Robin Padilla hindi pagbuyan ang target sa sining sensitibo nga committee sa Senado. Kag subong man sa mga kabombo naton pila pa iyak ka mga nagapanguna nga mga balita no nga aton iya nga diskusyonan ang dugang pa nga mga balita nagikan iya mga kabiran sa luwas sang pungsod. Update kita gyapon sa Israel Israel sa may sa Ukraine versus Russia kay ba sa gyapon padayon iyang mga pag-ilinaway way gyapon gihapon nagalinong ang Ukraine no kag syempre balita gikan sa patag sa hinampang isa ka daog na lang para mabulsana ang corona sa NBA Finals sang Golden State Warriors matapos ang ilang pagdaog na maliwat kahapon. Sige, so sa liwat initanan no ang ato niya nga diskusyonan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iyang aga diri damang sa Miyerkules naman edisyon sang ato niya nga panatuntunan ng Bombo Report sa first edition. Kamusta kamo dira sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo aga pa rin nagamalata aga pa nagabulug daw ho kay may mga obligasyon kita aga pa may mga obligasyon kita iya mga kabiran temprano pa Miyerkules so may mga trabaho kita so kung kinanglano naton magmata aga pa temprano pa sa liwat bugtaw na bango na 37 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Bas mawili kita sang tulog or bas mawili kita sang bulubarikuto sa mga utod nato na humati na sa aton subong ho 630 kHz sa inyo sinatag sa mga radio dial or nagaupod sa aton subong iya sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Upod man sa aton iya mga kabinan sa YouTube no sa aton iya nga YouTube account no so kung pa ka muna ka-like and subscribe sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod, please do like and subscribe. All you have to do is search nyo lang dira ha ang Bombo Radio Bacolod. Okay? Sige. So sa liwat no initanan ang aton iya nga diskusyonan sa subong iyang aga diri sa aton iya nga paratuntunan. Subong adlaw naka-schedule ang meeting sang mga drivers. Subong ni nga adlaw naka-schedule ang ila sini iya mga kabinan nga meeting, no? So syempre ang iduso dira ang duga nga pletihan. Ngati amotong ginambal ang 25 pesos bla di subong 10 pesos kita. Ang mga drivers na nagaduso sang 25 pesos kita nagagunto sa ara na mo effective kahapon sus ang gasolina pertek mahal na, ang gatong pertek mahal na, ang diesel. So ti amo ning ginaduso sa mautod naton iya nga mga drivers no hibaloon tabi. Para sa inyo sa mga kauturan takapon humangkot ko kamos ni grabe no 25 pesos. Although maintindihan tama ng mga drivers ta ako nagapadugang ni sa plete pero kon just like ba dito sa Iloilo yang ila to ginaduso ang first 5 kilometers 15 or 16 pesos. Tina siguro sa Metro Manila ganito may dugang to less than likdan nga piso. Tingitaya do malumpat kita yang madugang sa ato niya mga 15 pesos do ka araw-araw do ka hindi do ka ano naman no do sobra naman bala although nga ti intindihan tagid ng mga drivers ta pero inablang patas lang win-win solusyon na nga ginatawag balo ka mga commuters na ano na lang naiyakaron kung mag 25 pesos man iduso nyo sa pletihan
No? Although again, intindihan tana kung ano kabudlay sa inyong sitwasyon. Pero we have to remember, hindi laman ng mga utod ng mga drivers na nabudlayan subong nga sitwasyon, kitatanan, no? So, para sa inyo, kung 25 pesos ang plite sa jeep, nano na lang, no? Grabe. So, muna lang ginambal naton kahapon nga adlaw nga kung tani, kung ginahimo sang gobyerno, ang iyayang obligasyon man, ang iyang masarangan para ma-address ding problema. Tita ni why na kita yung nagaduso sang 25 pesos, no, Dris Bacolod. No, why na nagaduso ang mga grupo sa mga drivers diriya sa may syudad sa Bacolod. Saling ka mahal katama nga grabe, mag 25 pesos. Baragambal, lakton ta na lang ne. So, amo na today, mayara iya sang meeting ang mga drivers maupod, kung ma-transport strike, maupod sila. Kay para mapabatsyag iya sa gobyerno kag sa mga oil companies nga sobra-sobra na niya. Mag 80 pesos ang gasolina, mag 84 o kung 85 pesos ang diesel. Sus, perte. Doy na blang ka pa, numdum ka pa lang, doon nagkahilab ng imo sa ringa tiyan. No? Sa pihak nga linya, chikero naton unang hugnad sa balita sang patrol ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace! Good morning! Good morning. Northbound, no? Upon series, northbound terminal. Amaan ang ridrin at ang mga utod nga tricycle drivers, katamo na sila, taxi drivers, kag isa lang ka jeepney driver, mambuan. So, katumdom ka sa interview taligad nga isa ka jeepney driver, mambuan. Yes. Nagpahayag sang iya ka akig. Siya lang na di isa subo. No? Hindi isa mo yayaw, Yan eh. Ari may pasahero na siya. Ito yung dagay ko, anta siya mambuan sang another statement. Carried away to sa iyang emosyon. Yes, si Sir Francis, to bala mo. So, ato na nakaroon paan man siya sang dugang statement regarding sa sining pasaka plete, mamuang 15 pesos, no? Pasaka plete nga from 10 to 25. Yes, from 10 pesos to 25 mamuang na siya, no? So, balon na, ito mga may tapas ang pagginananon, nga pati kayo nun, sini nga adlaw sa Miyerkules, ang aton sini nga mga drivers, ang aton mga transport groups, dito sa syudad sa Bacolod, kung ano ni ang ila. Yes. Ang balko Bombo Grace, maupod ayhan sila sa strike. So, kagapon, mamuan, kalabanan sa mga kuha naton reaction dito, bisa isa ka terminal man, lapit-lapit lang ang ilang desisyon sa naiya kung sila lang pamangkoton, hindi na lang mag-transport strike, pasakaan na lang ang plite, mamuan. Kay duwa ka mga option ang ginadoso dire sang Ondok no? Pagi kay Secretary General Diego Malacad nga ang ila option amo ni ang pasaka plete kag ang isa amo ni ang untat biyahe, mamuan. So, ay kung magpasaka sila plete, ako maguntat sila ya biyahe, yati. Siyempre, ipauli nila sa pamilya nila, Bombo Grace? Yes, amo man na gani, mamuan, ang ginalantaw nila nga mga reasons, no? Kung mag-transport strike sila, ano naman ipuli nila kay nga abambuan, ang mga taxi drivers, tabi naman sa naligad, wala yung nag-upo transport strike. Mo-transport strike ang mga jeepney drivers, awan Japon, may option man Japon ng mga pasahero nga makabiyahe Japon, makasakay Japon bisan wala sa mga jeep nga nagabiyahe, nagapangasada sa amon abi nga adlaw sa transport. So, useless malang ko no according sa ila. So, wakadto ta dire bala kay Sir Francis kay base mapuno na ni ang iya nga jeep, no. Dili lang gid bambuan kay nasunod ko siya. Sir Francis, good morning. Sir Francis, good morning. Yes, si Bombo Grace na, sir. Isa ka mayong adlaw, no? Sir, kamusta? Isa sa mga ginadasubong kay taas sa Japon ang presyo. Pasaka plite, 25 pesos. Ano ka na?
Agree ka dira. Daw wala ka guro. Naman. Hindi na ako nakakuan daw daw lamang gyapon mga tupa, mga tao da sa babaw na. Hindi sa tasaka plete do hindi man naman ito pa. Magira na lang. Magira naman sa. Oo. Hindi siya mabuan. Namin kaya ko manubo ang presyo sa gasolina. Amo wala ba kagapon sa aton mga drivers, no? May meeting karon, sir? May meeting? Uyat na tagani isang kuan sa babaw, may peace out pa. Te, anong gwa sina, ginamat-amat na tagani, kuy kaya kuan, patay. Kaya ara na nga mga tao nga dagko sa babaw. Dahil gusto nga mangamo na kita sa ila. Amo na ang gwa, way pa mo kabalo. Maupo dyan sa transport strike? Duwa, sir, ang option, masaka plate o kung transport strike, din ka na. Ha? Masaka na lang ang time plate eh. Masaka na lang plate. Oo, hindi ka giyo ng tanan. Kung mag 25 pesos ang plate, sir, sa 80 pesos bing gasolina, okay na na? Hindi naman nga kuan gid. Pag 20-15 siguro pwede naman na. Kaya nga subong sir 25. Kapay mo yung bugtaw kay para lang hasta alas 10 ka naman biyahe, dili ka lang gaya matulog. Okay, para ka. Aga kapay mo yan na kuan. Laplop mangkot, giyo ka na lang nga magiyo. Ubra ka na lang ubra, di ka na kunano pa. Oo. Okay. Pamuan. So kay Sir Francis. Ano ba ito, sir? Ha? Gargaritano. Gargaritano? Oo. Ako lang kay Sir Francis Bomboan. Sa kaplite, yung gipili. Pero hindi man maglabo tani sa 25 pesos. Mga dadirabi sa 15 to 20 pesos Bomboan. Paras na ya wala na ya bili ang imo yang biyahe. O plus ayro mo karon panaugan ka pa da. Karga ka da karon 8. Cinta lang. Patas ka lang sila. Concern ka man sir sa pasahero ta? Oo eh. May estudyante man ta, may mga kuan man ta. Ako niya, ano lang man yaman. Mula ka biyasing may mga hindi kaya nga siling, basta importante, hindi tayo mga amo. Mangita tayo diskarte, kung diin pa, hindi lang kayo isa kage, amo ni. Kaya gusto sang gobyerno tayo, mga amo na lang tayo. Daugwa, komunista, bla. Pag ipabakol tas mga pules, magsala ka, suspended ka, hindi man kayo magtubang, sibo kung dako ko. Kaya nga ha, ay, hindi nyo kayo matubang, may personnel ko na. Kusar ka mo, kung nakusar ka mo, amo na, tingong gaydad ka na, ano. Di ba baan? So, ako sa dako ng kumpanya, sa GG Summit, sa San Miguel Beer, ako ang ganalays tubig da. Pinakabot baso ang ginakuha da, ako guyat sang broiler nila, evaporator, o nag-amo ko sine. Hindi ko yung magpauyat, hindi ko yung mang-impliyo. Kasi pa ko yung dagko nga tao. San, ano ka pa ka-professional, nagdikaw ko, nga mga amo. Baan, iya gini jeep no, ni Sir Francis, katamadamdaman. May kabko ako pag may duta ako sa kabankalan, natamadan man ko mga amo, maguyat, kaya nga naluoy ko sa tao. Magkarga lang tao ko sa trako, ara, mga trako tambay. Ano oras ka bugtaw? Ano oras ka sir ka bugtaw? Sir, ikaw di una-una. May ara na nakauna isa. Oo. Mga oras ka na bugtaw? Mga alas, pag ulang gid, paglumbos mo lang, ako niyo. Pag ulang gid Mamuan? Yes, Mamuan. Dira na siya gastay? Diri ka gastay, sir. Wala lang, bago lang, nagwa lang ko di. Nagtulog lang ko di, kaya tungod na ano. Kaya tungod sang paminsar, sang panglakat sang gobyerno ta, hindi na mo, hindi na patulog. Hindi siya katalawan kay tungod nga do ano na, no? Wala na gid sang katawhayan. Nagkakabangkalan ako iya. Nangayaw ko din nagbalon nigid man ko importante sa lakas pakulod. Pag nangabuhi di. Ano man mo sir kay karon ma meeting te ko ano man desisyonan anong imo sa nga ano sa bayo nga matigayo na nga mataas ang plite. Kami na lang nga kabalo mag-intindi. Oo. Pero pila ang insakto lang nga plite? Sa imo wala sir, pila insakto nga plite? Mga 15-20. 20 Mamuan. 25 to ka over naman. Pila ka kilometro ang libertad. Sa kagtunga, ang isa kagtunga pila 80, 160. Ang pasahero mo 8. Hindi ka pa kadlagan, panahugan ka na karon. Nang kadamo sa inyo.
Nagano ka lang naman, pakapoy-kapoy. Sige ah. Tungod, nga mo na sa babaw mo nagyapon ulit. Thank you, good Sir Francis. Aprito taliwan? Ha? Aprito. Gargaritano. Okay, Bambaan. Siya naman, nagdugang nag-iisa ka driver. Duwa na din sila. Iya ka northbound shopping, Bambaan. Okay. So, Bambaan, nakuha na isa ka reaction, isa ka jeepney driver. According sa iya, pasaka na lang plate, but hindi dahil sa 25 pesos sumuan kay kabugatan na pala sa mga pasahero. So kayo ni Chindi man bala ang mga pasahero kasi panaugan siya kung mag 25 pesos kay tuman ka mahal. Pero kung ano taman sa tanan-tanan mo para ang fairness bala ara okay naman siguro. Pero kung ikaw nagabiyahe buan adlaw bugat gina sa tan bulsa kay tungod nga 15 pesos gid ang saka daw pa na mabakaya sa 15 pesos buan. Tinsakto na siguro 15 no? Amat-amat lang Bombo Grace kay ti kabay pa ma-address man sa gobyerno magpanubo ang gatong ay karon ti umaprobahan ako mag 25 tapos ti kumanubo-nubuan no, diba? So dapat patas-patas lang. Yes, dapat patas-patas lang man mabuan nga hindi pala mabugatan ang mga pasahero at the same time ang mga drivers tagaan taman hustisya no nga sabi la kasi man naman nga nagasaka ang presyo sa gatong babuan. So balaan ta na karon kung ano man gid ang mga desisyon pero sa 25 pesos aton nga mga pasahero babuan kuhaan ta man asang reaksyon karon no kung ano sa ila ayhan. Ang mga tricycle drivers musta naman da ya? Hari, tagahulat man sila sa mga pasahero. Actually, kagina, kay wala mayo jeep. Ang mga tricycle drivers, kaya ang Suwas? Nagbiyahe una. Sir, good morning! Good morning, sir! Busy si sir. Ito lang ma'am, sir. Busy si sir, mamaan. Kuya, sa? Kailangan, no? Katatadiri sa piyak. Okay. Kailangan. Sir, tricycle driver ka, sir? Tricycle driver ka, sir? Oo. Kamusta man nato pasada? Pigado gini. Kasi naman ang plate gani, na bayad ka sa inyo, pa-Libertad at. Kami may dulong sa Libertad dyan. Pabatak labanan naman ng pasero. Sila. Kung kami, ako pala 50 yung may mga karga. Ako para ni babuan mo kung tricycle ka. Labanan ako pargin ni mga 50 pesos. Si tatay ang atong interview. Nag-busy pa siya. Malakat na siya babuan. No? Katulad sa piyak. Ako ba pila? Kalaga stretching sila. Stretching. Ang aton nga presyo sa gasolina, babuan nga stretching. Oo. Ari, si tatay. Tay mo yung aga. Araw may... May aga. Ikaw mo, Grace, Kamusta ka biyahe ka? Hindi gid mayo subungan biyahe, ma'am. Tungod man sang pandemic Tapos nagtaka kang gasolina. Ano lang taga ni? Ariel Akot. So, Sir Ariel, dugay ka na nga tricycle driver? Ha? Dugay ka na nga tricycle driver? Dugay na mga 12 years na siguro. May mga kabataan na ta? Naran. 4 na bilog. Hindi na matapos na. Gagmay pa? 4 na bilog. Tiki, tricycle driver, di ka gidya stay or ga bantay pasahero? Sa dre, ma'am? Hindi rin ka gidya bantay pasahero. Kamusta man ang kita ta? Lo jak tulong man tani. Kung isa galing ginakulang-kulang gito tapos buong nagsaka pag ginanggang gasolina ti. Ano kaniya ginatugong niyo yan? Gasolina gito. Pinagasupo ang gasolina? Sobra 80 gito. Ano ni ang plate sang imo yang pasero di usually diin kagadulong. Wala mga media actually minimum nga plate. May ba kontrata lang ni ngamon ako paray lang kami daw. So parang amon minimum yung agwa do 150 lang. Yung kaysa makaduha kami ka trip, yan mo na yung mga 300 kami. Kaysa do hindi nakalambot kami 3 ka trip. Depende man kung kaysa. Ibuy na, sayang lang kaysa gani
Hindi lagi kami ka-trip. Eh, kapag transport strike liga, gawapod man ka. Ma'am? Transport strike liga, gawapod. Oo, nagupod kami sa nagligad, sa transport sa nagligad. Kaya gusto man kami namon mag-ugyon sa nablaw. Galing kayo, iti, ngambal dito sa Amon. Nang iyaman ako no ka, ano, tawag ni? Iyap na ka, kabilugan na lang nga decision hindi na daya ka government. Hindi ma-ideyahan sa local government tadi. So, sa Bombe, kay may arap meeting nga pati kayo nun. May arap meeting nga pati kayo nun, no? Karon sa mga drivers na sa jeep ni Kalapana, no? Ikaw mabisa tayo sa tricycle. May arap nga pasaka. Plite, kita mo kasaka ang presyo sa gasolina. Pasaka plite, ang isa sa way, no? Sa mga ways nga para makapiyan-piyan ka mo, kung makabawi ka mo. O kung ang isa direct, patigayon naman or patigayon ng transport strike, anong dapilion mo? Kung ako masaka na lang tani ang plite man tani mamay galing kay ti kung magsaka ang plite sa amon di ba wala kami bi regular nga taripa di ba sa amon yung tricycle kay ti kontratahe lang kami. Kung ato naman sa isa kayo opsyon do hindi man gyapon sa amon ano. So, hindi man sa among gyapon magpabor. Kung basta okay nung magsaka sa plite, galing ang problema naman ng pasahero, hindi na magsakay. May mga, for example, kung masakay ko diri sa tricycle, padulong ko sa, ano lang, sa plaza lang, gadulong man ka muna. Gadulong man kami daw. Ang galing kaya muna kami, minimum kami 150 kami per trip man para, kung di sa pasahero, lakat naman lang kami dayon. Kaya, laka subong sa pasahero, kung madugang pag ito, base madugayan. Muna nga kontrata na lang amon, kupar na lang wala doon. Ano ba baan? Amo to kay Sir, sa ano ganun? Ha? Ariel. Sir Ariel, bambaan iya nga Ano rin, Ariel stand. gasugod biyahe Bombo Grace? Alas ano ka sa gabi, sir? Ha? Depende yung sir, subong bagom lang ko na ng aga pa tayo kalabanan alas 6 masugod. Subong mo lang siya mambuan na temprano, kay kalaban alas 6 na gasugod. Ang 80 yung nga gasolina. Pila na ka trip? Ang 80 mo sir nga gasolina, pila ka trip, sir? Ha? Ang 80 nga gasolina, pila ka trip? Ang 80 nga. Gasolina, pila na naka-trip? Isa lang kung isa eh. Kung depende sa kalayoon, ma'am. Mga duwa man kung isa ka litro. Mamaan. Nga duwa man isa ka litro. Duwa ka trip. Grabe, no? Matsyag ko may nag-monitor kita Bombo Grace, muga bagrong ka mo da? Gani. Hindi ka mamatigin sila sa aton mo ba? Oo, mga taxi drivers na guro ay. Oo, kadama natin sa akon, barkada or tropa. Siyang taxi from flag down nga 40, mahimo na 15 ginaduso ni nila. Yes, amo na yabambuan ang sa bahay naman sa mga taxi. Example, maybe yung tono, no? Taxi operators of Negros Occidental. Ang ginatuso nila, 10 pesos nga flag down. Additional 10 pesos. Kung 40, subong babuan, mahimo siya 50 pesos na. Oo, it is bagay. Amuning sinakaay, ate inayado ka reasonable man mag 50 pesos ang flag down sa taxi kay ka mahal na magiging sang gatong mo. Yes, bamuan. Amo nang mga kalabana, no? Taxi, jeepney, tricycle drivers, ang ginadoso subong bamuan kung papilion ta sila transport strike o kung pasakaplete na lang kay kung transport strike bamuan halimbawa madayon mangged kalabanan sila gahambal nga kung mag-transport strike ta subong nga adlaw pagka buwas manubo bing gasolina o dason semana pagka dason semana mabuan masaka naman so wala gid sang constant nga plastada bala nga tawag no dukanugon lang sa isa kadlaw o kung pila kadlaw kung tat sila biyahe kung mag transport strike bomboan. Kag ang isa pa dira kag ginapanumdum nila like ma-transport strike sila sa sulod sa isa kadlaw ti sa silang adlaw ya ti anong kita mo ano mapauli mo sa pamilya mo amo man ang gina-consider nila. Yes, amo man ang gina-consider nila baba ano ka useless malang Japon kung magpatigayon sang transport strike kay sample pamatian sa labi no sang ara sa babaw
Kagadason, masaka naman ang gasolina. Ito wala lang to sang kapuslanan ang ginimo nyo nga pag-untat biyahe nga wala ka mo sang kita. Yung iba naman niya, mabuan, hindi man niya solid, no? Wala gud gaupod sa transport strike. So, uman sa gahapon, kag ang pinaka sabat gid ba mo ano? Tani, kabudlay gid i-achieve. Ang gasolina, paano buon gid tani? Muna. Correct na. Bombo, Grace, no? Ti ang sa likod mo nakaredo, taxi driver na Bombo Grace. Si sir? Ano na siya bambaan? Ano ka sir? Taxi driver man bambaan. Oo. Ti, kamusta abi sa ilaya sa mga taxi driver? Are. Sir, kamusta man ta sa pagbibiyay sa taxi? Dito sa taxi na ko, ma'am. Pwede sa taxi na ko para makita, ma'am. Sige. Para makita sa operator. Para makita ko ng taxi. May bonus sa operator. Oo. Imo na? Oo. Alas ano ka pa di? Hello, ma'am. Good morning, ma'am. Alas ano ka pa di, sir? Sa ilang operator, Oo. mga 1 year na kurong December 4 sa ila. Subong nga mong nabatyagan, ma'am, nga tungod sa mong kapigidon kami ng mga taxi driver. Ang krudo, gisubong, ma'am, di na mo magwalta kay garinta pa may sa taxi na mo 1,000, dahil ang krudo na mo paniti. Munang kapiniti siya kami mga taxi driver eh. Grabe, no? 1,000? Ano, sa taxi, mga taxi ang natin na camera. No? Amo ni sa ang, pila, no? Subong paagahon. Ano pangalan ta, sir? Rene Lasio. Rene. Lasio. Lasio. Oo. Pila, ay, sa kanakatuig nga nag-drive taxi? Diri sa among mga karon December mag 1 year ko pero taxi driver ko. Taxi driver ka lang sa una. Pila mga kabataan ta, sir? Mayroon ko man puro naman sila may pamilya naman. Mga pamilya naman. So, amo giniya ang imo nga ginakuan sa papangabuhi or kabuyan? Mga taxi driver. Oo. Di kamusta man ang kita ta? Kay saka naman ang gasolina? Di subong ma'am, among kita tani, mag-gross man may og tag 3,000, galing ang among krudo, gatughong ko tag 2,000. Arkila ko 1,000, 3,000, wala pa may ginansa sa 3,000, igo lagi na sa krudo kag arkila. Ang mga kasubok ito, ang mga pawatyagod, kaya bisan ang mga pagdalan mo sa mga panimalay, gabudlay may. Oo. Ang imo nga standby be. Okay, ikaw papili. Nagligad, wala man ka muna upo transport strike, no? Wala ma'am, nagligad ma'am, okay pa to tani ang krudo to, kaya daw bulbarato pa, pero subong basta gimitan na ma'am, nag-decision ganun kung ano giguan sa mga operator nga wala nagimimimo ani, alang-alang magsigmi biyahe ma'am, kaya mong kita dito man sa station. Oo. Are, ano ang imo diri nga pilion? Pasaka plete, pa-flag down bininyo, mahimo nga 50, imbes na 40, pasakaan 10 pesos. Or, maupod ka mo transport strike. Di na nga programa ma'am, okay man tani ma'am, nga pasakaan ng among flag down ma'am, pero masubo man ma'am, kaya ang kapigadahon subong mo pasaka flag down, ang mga manugsakay naman, mapiktahan man sila. Kabisan to subong ma'am nagsaka ang krudo, subong gani wala pa man gamay may gakawan sa mong flag down 40 ra magyapon. Di ko nga muna desisyon gid abi nga pasaka ang krudo, malipay gyapon may mga driver kasi siyempre idungag sa krudo nagmahal, pero aw nang mabatyagan mga pumulong sumasakay kay siyempre masiling na sila nga mahal na mga plate. Kamo nang dapat gina-analyze gid kung ano gid nami kita namang ibalik ang krudo sa barato bisang mga 40 o 35 o ang gusto nila butang ko mga 60 kasi una ma'am ang krudo sa una barato mo subong normal ang krudo barato pag gasolina. Kamo nang among ginapangayo nga ako taxi driver sa amo ni nga bagay nami tani kung maistrahan gini sakto panubo kita ni ang krudo ma'am amo lang gipangayon namo kung pasakaan na to ang plate makaluluo na para karon mga estudyante o sa ibang nga pigado hindi na sa kato kay ang plate mahal mo. Ay, isa pa, ano ang reaction man bisang mga pasero sang una? 40 pesos ang flag down. So, wala pa ng 40 pesos, pila gani ang flag down? 40 ma'am. Before sinasang 40. O 30. 30. O 30. Magsaka, bisang 30 pesos 40. 40. Anong reaction to sa mga pasero ta? Pag pinero itong implementa ng mga imbis na 30 to ang yung flag down dahil nagsaka 40, nagkakuha gani mga pasero na mga abaw, nagmahal naman gani ang flag down sa taxi o. Yung action magigbalbal lang ang pasero man dito mo ula sa dil na kaya magplito sa mga flag down mo.
Di subong ko mapasaka na matag down sa atong munisipasyon sakang krudo. Diha naman na ang mapigtahan mag kong mga taxi driver, ang mga pigado ba, hindi naman mo sakit taxi kay mahal ang British taxi. Okay. Di how much more nga pasakaan subong bi 10 pesos pero wala pa na na-approve ha. Gina ano pa na, gina-process pa na o kung gina-applyan. Di ang mga pasahero ta sa imo mareklamo gid no. Ma'am, kay siyempre masilim lang ba o 40 gari, gimahalan ka namin, kana pa nga mahimo na ng 50. Di ko ikaw papapilion, mapod ka transport strike. Di kung mag-amog na ma'am nga mapasaka kita tungod sa atong krudo nga nagmahal man, okay rin hapon kami taxi driver, pero batyagon ginato ang mga tao nga pigado, makuan gid sila ma'am, maibol gid sila, kay sa primero ko itong 30, nagkuan gid sila ang pasaka 40. Di karon kung matabo naman ang pasakaan man na abi, example 50, makuan mo sa bon sakan mang rate to okay gipasakaan ang rate pero makabatyag gyapon mga taxi driver ma'am kaya mga tao nga dili importante din na magsakay taxi. Sa mga pasahero subong sir o kung sa naligad be kagi ka man kabaton tip sa ila. Ano ma'am? Kabaton ka man tip halin sa iban nga mga pasahero. Okay ra gyapon sa mo nga bagay. Di na magkuan. Kaya nga kung gipangayo ta na magidugay na kung taxi driver ma'am importante kita ni nga ang gasolina kag krudo manubog yang krudo galing kay kung ano ning atong sitwasyon subong nga mo ning plastada way ta mahimo ma'am kay siyempre ang tanan nagmahal man mo gikan sa krudo pero manubo ang krudo buot silingon kay napasalamat man gamig dako nga pag Covid ma'am amo ning plastada subong nagbalik bala daang panahon sa mga tao di pasalamat ni okay na tanan biyahe na bus taxi basta nga ang krudo nanubo lang okay lang kay nagbalik naman ang plastada sa mga tao makanegosyo naman sila Naghalog-halog na kita. Kaya na may pasahero. Saan kagapon pilang kita ta? Subo ma'am, ang kita na ko 3,000 ma'am, pero wako ko madalas balay. Kaya tugong ko sa krudo sa kaslakyan 2,000. Namuda sa mga ano. Ako ng krudo ma'am, 2,000 ang tugong ko, dahil nga kila ko 3,000. Aw 1,000 bali 3,000 tanan. Pwede ko madalas balay. Sa imo be sa subong adlaw ang kita mo makadto na sa balay? Hindi ki ma'am kayo subong nagparking pa ko. Kung makakuha ko ni duha ka paritatlo, amo nang madala na ko eh. Kaya ako siguro ang krudo kartila kaya ang tagya ma'am, di mamusugot nga kulang nga kartila ang isa kaya rason niya wala may trouble ang nga musakyan. Pila ganing arkela? 1,000. 1,000. Ang itughong mo kagapon pila to? 2,000. 3K na. Okay, 84 ang litro sa krudo subong. Yes, mamuan. Oo, hindi makita si sir. Oo, mamuan, no? Okay. Kailan kayo. Si sir, mamuan, no? Okay. Sir, ano pa kayo pangalan taliwat? Renilasyo, ma'am. Oo. So, pilagay ka mga bataan ta? 3 kilo kabataan ako, ma'am. Puro naman sila yung pamilya. Pero nalipay ko tayo nga akong kabataan 3 kilo puro pamilya, ma'am. Pero tungkol sa mga sitwasyon na itong kita doon, mabatyag ko, ma'am. Kaya bisan to, nabiyahe ko sa ulo. Dili man nga ako mabiyahe nga, way ko galantaw sa iban mo. Galantaw mo ko. Siyempre, mabatyag kong pigado. Galantaw mo na itong mga upot kong taxi driver. Sabot, tanaw bala sa mo. Kaubay niyo, wala gito siyang income. Wala. Subong wala pa may kabata sa pila. Kung may masakay na mo dudugay grahe na mo. Amo nang pasalamat ang madala mo sa panimalay Kung wala gid, wala gid. Sige. Yes, ma'am. Okay, salamat kay sir. Yes, salamat kay sir. Salamat, thank you, ma'am. Okay. Ma'am, Okay. Oo. Okay, gida. Okay, salamat good. gid kay Thank you. sir, no? Tinchak ko na bombo grade. Tinchak Yes, ko na ma'am. punto wala ni sir nga mahambal siya nga ni gani bombo Grace man. Tinchak ko na yung punto nga mahambal nga tani hindi lang magpasaka iya plete kundi panubuon gid ya sang gobyerno ang presyo sang gatong. Yes, Bamboan. So, ang aton mga drivers, in fairness, sila Bamboan, nagabatsyag man sila, no, sa mabatsyagan bala sang mga commuters ta, ang gabiyahe adlaw-adlaw. So, kung pamangutan mo sa dagani, mapasa ka plete, is makita mo bala Bamboan sa mga nawong nila, nga naluoy man sila, no, nagaduha-duha man sila nga magsettle sa pasaka plete, Bamboan. Amo gani. Ti tani amugid na yang pinakapunto tani no nga hindi ta magsakaplete kay tanan maapektuhan gid bombo Grace mo kay kainchindi ng aton nga mga drivers dapat manubo lang gid ang gatong. Anyway, bantayan ta na karon ng ilang mga meeting karon no together sa pangunahan na sang undok. Salamat gid bombo Grace. Yes, Bamboan, ato na kami matayang mga mangin desisyon no sa sininga adlaw na bahin sa aton sininga mga
utod nga driver sa pagpadayon no gasaka ang presyo sa gasolina. So live ito diri sa Ceres Northbound Terminal and si Bombo Grace din na ba nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, no? Insakto na ang hambal ni Sir a while ago, no? Isa sa mga taxi driver nga okay man ang flag down kiti makabawi-bawi sila, pero kay hindi sila ti sino nga pasaherong pick up po nila kay kun ikaw abi pasahero mag 50 na karon ng flag down da rate, no? Susti, masakay ka na lang to ya. Bes kay kundi kalabanan sa aton. Abi kung gusto ta comfort or nagadali kita, na gani, masakay ka taxi. Ti karon ti agwan tahon mo hindi magsakay taxi. Ti kung nagmasakay ka man na karon jeep. No, ti kung mag 25 pesos na karon ang jeep, no? Do haluson man gani ya ang imo sa nga income. Ti mamanum do mga kauturan tanano niya nga do hindi na ta magsakay jeep ano na lang tayo sakyan ta, ni malakat-lakat ta or mabike na lang ta, no? So, amo na bala. So, meaning, kung magsaka aton plete, tanan apektado. Bomboan ang taxi, nagahulat na hulag sa Manila kay National in Nature and Taxi. Kung mag 50 flag down sa Manila, sunod dayon ang sa mga provinces, gani man, no? Kay ti why man gid na sila pala na sa mga strike why man gid na sila nag-join sa transport strike, no? So amo na sus kabudlay gid sa aton nga sitwasyon. That is why, no, importante gikatama magihog gid ang aton gobyerno, no? Marali pareho na insakto man ang observation sa mga drivers naton yung mga kauturan. Marali kasunod sa isa ka adlaw. Ti syempre manumdum ni sila although mamal marali ka pwede ka mamatian, pero ti paano naman ipauli mo sa pamilya mo? Paano naman ang ibakal mo bugas, ibakal mo sudan for that day kung mag-rally ka, sino mo pakaon, doon mo na bla? Sa tisway ang ila na, tali hindi na lang mag-rally, kung pwede, masaka na lang yung plete. So, amuni ka budlay ang sitwasyon natin sa pagkamatuod lang gidya, no? Subong. Diba, busy kita, especially sa national government, naga-transition na, no? May incoming administration. That is why ang aton nga ginapangayo diriya sa incoming administration iti outgoing na gimanang administration ni President Rodrigo Duterte. Supposedly nagsugod ni amo gani sa aton discussion bala, nagsugod ning presyo sang gato nga pagsaka towards the end of 2021 kag nagsugod sa 2022 man nagsigdiretso na rather sa 2022. So supposedly kung na-address to nga na-suspend anay for the meantime or in the meantime ang excise tax tani no somehow why kita naga-amusin di bla ti anhon mo here comes the incoming administration ti kabay pa because kung nagwantahon mo driyas dalom niya agunto gid yang tawo apektado ganining may mga estable nga trabaho, no, nga matughong ka, let's say may mga slakyan subong ti apektado because sino man hindi maapektuhan siniman 80 pesos ang gasolina, ang diesel nga sa una kanubo-nubo. Kalabanan gani iban mabakal slakyan nga diesel ang gatong kay man ti para makabulubahad do ti paano na iya kay 85 ang litro. Ti magwantahan mo na. No, ti how much more sa mga utod na mga drivers o sa mga utod naton dis dalo mga ti manindahan ka kung masakay ka jeep, kung may mga masaka ang plitihan, mapila makadus pliti mo, 25 pesos, isa na napakado. Pabalik mo, 25, 50. Ay nanong pagkahimtang, no? So, muna bla, tamaan gidjaya kabudlay mag-amus sina. Sa aton iya nga mga kabombo, that is why nga maintindihan dagid as to kun nga ang nagaagunto gidjaya subong niya. And we're hoping nga kabay pa nga instead nga masaka ta plete, mapanubo na lang gid ang presyo sang gatong. Plete ta subong ti okay naman na. No kung mapanubuan na yung presyo sang gatong, magbalik. So, hindi na ni kinanglan kay because ginsakaan na ni gani before pag 10 pesos sobra na ko amo ning subo-subo gid tapos mabalik pa nga da ng face-to-face classes sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo.
15 minutos na nakarigan sa oras nga 5 sa aga. Mapukas kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pangatupiko aton niya nga diskusyonan. Dahil ang gida, stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bagod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas, apang Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kaga sa ato niya nga mga kabombo. Para yun yung kaupod subong yang aga Bombo and Sindol Sorilia. Sige, sa mga kabombo naton, diskusyonan tani ini barang negosyante iya mga kabiran nga kahapon to Bombo Mike, Bombo Kim na terohan sa may BS Aquino Drive, no, gintiro. So sa aton nga mga kauturan ginahibalo sa aton nga mga katapos ang kapulisan ining motibo. So, pamilya, ano ni gani pagtawag? Inang ginahambal to, ila to nga bangod sa propiedad. Werte, no? Amo to ang duta, no? Konfliktos duta. Amo to ang ginatanaw iya nga rason, ha? Sa mga kauturan naton. Hiligot anon sa pamilya. O nga motibo, tuhoy sa sining pagluthang patay sining isa ka negosyante sa intersection sang BS Aquino Drive kag Lacson Street sa may barangay 5 siyudad sang Bacolod kahapon sang hapon. Ti duha ka mga motor riding suspects ang ginasakyan sang mga suspetsado kag nagluthang, no, gintiro sa sulod mismo, no, sakit nagpalanuhot ng sakyan tos mga kahilamunan kasagingan no. Ining Nissan Patrol ni Jeffrey Keng Seng. Di single pa ni siya, 40 anyos, kag residente sang Gatoslaw Street, corner 27th Street, Barangay 1, Bacolod City. That is why pasulod to siya, no? Tinibalawan nga sa interview sang Bombo Radio, subong may pinaka-latest updates Bombo Grace, no? Kay kahapon ang hambal ni Police Captain Paul Vincent Pindon, ang station commander sang Bacolod Police Station 2, kay lapit lang tamang Station 2 mo do. Way man niya hadlok ang mga suspetsado, no? Yung mga suspetsado, again, nagasakay sa duha ka separado nga motorsiklo, kag nagasuksok sang hoodie nga itom. Ti santo sa investigasyon sa kapulisan, nagikan sa likod sang salakyan ang trajectory sang bala, kag sang natiruhan si King Seng, gilayon ini nga nagpalagyo sa area apang nadulaan na sang puwersa, kag animo kag nagdiretso ang ginasakyan sini sa bahin sang Barangay 3. No? May 4 ka igo sang bala, samtang may nakita naman nga fired cartridges sa tunga sang dalan kung sa rin ini ang ginlutang. Hibaloon ta kung ano pa yun ang pinaka-latest, kung ibaluan na niya ang kalibre sang alamas, anong gingamit din na ni mga suspetsado, dakpan o wigit. Totally nakapalagyugit. Sa pinaka-latest ng investigasyon sa aton niyang makatapos ang kapulisan, chikero naton, dugang nga balita sang patrol ni Bombo Grace Len Lobaton. Bombo Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Bombaan sa sining nga adlaw pati kayo no ang padayon nga investigation sang Bacolod City Police Station 2 sa natabo nga shooting incident naging kamatay gid no ni Jeffrey Keng Seng, Bombaan. So sa initial pa lang
ginapakigabahin man sa aton sang hepe sa police station 2 nga si Police Captain Paul Vincent Pendon Bombodan. Ang initial nga motibo dere ang away pamilya no nabahin sa propiedad mambuan kay ang biktima ta ang pamilya niya sini may kaya kung may ano gid sa mambuan ay kasarang no sa pagpangabuhi kay may isa din sila ka shopping mall man no sa syudad sa Bacolod. Wala pa kita kakuha gid sa mga another information no kung ano pa gid ang iya sini nga Ang shopping mall niya sa downtown? Yes, bambaan. Ano pa gid ang ginapadagiyahan sang iya sini nga pamilya bambaan kag mismo siya Kay man. mga Chinese national? Yes, mga Chinese national. Bambaan actually related man sila akon ang ini nga pamilya ano man no may apelyido man sila nga dala sa una si no ang iya nga amay bambaan ang middle initial o middle name. So So ini pero nga pamilya ano bambaan. ng ano gid sila or may Filipino naman nga blood? Yes, so may ara bambuan pero papatakay balo kung pila gina ka porsyento be no? Oo. Ang ila sini nga Basta ang Amaya, tiyan mo ng apelyido, iya bisang Chinese. All right. Grabe no. So negosyante, negosyo, konflikto sa amo na duta mo Grace? Yes, sa propiedad. Propiedad. Kay isang buhi pa ni ang victim, according man kay Police Captain Pendon, ang iya ni nga amay bambuan in behalf no sang iya nga amay nagpablatter ato sila sa police station 3 no no ang ining ginpablatter nila ila man mismo nga pamilya man malabambuan no bali hinablos sang iya nga amay ang gin pablatter nila kag ang nagkadto sa police station 3 si Jeffrey Kengseng bambuan in behalf sa iya father ginpablatter niya Bombo Grace kay ano ginpahog siya bambuan wala pa na no na ano gid kung ginpablatter bala kay may kaangtanan ini sa ila man nga propiedad ang nasambit bala nga blatter posible bambuan nga may mga pagpamahog o kung iban pa nga natabo no sa likod sa nasang istorya bambuan. So babaan ti kagapo no ang shooting incident naglaluntal siya 12:30 no pang udto no 12:30. So ang venue o location I mean sang insidente dira sa intersection sa BS Aquino Drive Lacson Street no dirita sa police station to bambuan straight lang gid no ang area sang natabuan ng insidente kag dira sa station 2 sakop na siya sang barangay 5 tamaan kalapit-lapit duwa gid hadlok-hadlok Bombo Grace no ay wala gid bambuan kun ano bala ka gatsi kag wala gid hadlok-hadlok kung makomodo ara ka na lang niya sa ganhaan sang police station 2 I mean bla amo na bala kalapit tama na naman bambuan naligad sa Bado lapit man to mo ang shooting incident sa San Juan Street no sa police station 1 so nakakaisog na gid sa aton mga grabe no oo mga gapamatay bala bambuan tidiryo sa pagkatapos ng police station 2 may isa eskwelahan abes no tinidto sa punta sakop na sang police station 3 kung sa diin nagkadto ining salakyan niya bambuan no kag didto na gid nag-end ang iya nga kabuhi no ni so Jeffrey meaning Kingsey. pagtiro sa iya nakadalagan gid ang tendency niya madlagan gid iya slakyan nakadalagan pa bambuan Yes. no according kay Sir ga-drive gid Pendon. saya kay syempre salbaron niya man yang lawas ya mo Yes no pagkatiro sa iya bambuan kay sa likod nimo ang trajectory bala sang bala sa iya salakyan no so pagtiro sa iya naigo siya naglabay din sa police station 2 kag dito nagdiretso sa lakyan niya kung kadto sa lakyan sa kilid no sa mga kapunuan bala kag may cyclone wire pa so dito na siya bambuan na dulaan no sang animo no kag tutungod man siguro sa sakit sang iya sa nga pilas bambuan nga agom tiyan mo na nag ano na siya
do nagdiretso na lang to sa kilid or nagliko sa kilid kag ang mga kapulisan tao kung ang nagresponder pamuan kay tungod nga may sign of life man so gintingwaan nga ma-revive niya siya pagkadugay na wala gid na natabangan ining si Jeffrey Kengseng. Grabe no, hinablang in broad daylight ay pertegid siya. To amugid na. Bubong Grace sa matiyanta si Captain Paul Vincent Pendon. Yeah, okay, sige. Intersection sa ES sa Pino Drive sa Lacson Street sa flight na tawag niya na balang sa Ramos. So sa panay sayon kung pag-imbestigar sa atong investigador ang salakyan niya nagpundo sa stoplight dira sa may tubang sa isa kalanaan sa may sambit kong lugar no kag dikitan ni siya sa aton sang gunman naton nakamotor ni siya kag naka-hoodie ni itom so base sa pag-imbestigar no may nakita nga mga fired cartridges sa area sa dalan sa dalan kag sa initial nga investigasyon may 4 ka igo ang biktima nato no. So, ang trajectory sang aton bala isalin sa likod. So, suno sa paglantaw nila, ang pagtiro halin sa likod nga bintana sang salakyan. Okay. Sang naatiruhan ang aton nga biktima, gilayon man ni nga nagipalagyo sa insidente sa area, kag dito sa nadulaan sang iyang pwersa kag nadulaan sang animo kag nagdiretso dito sa corner sang area sang barangay 3 kag sang ginerespondihan sang aton nga patrol kag duty investigator kag available naton nga tropa diri sa istasyon nakita sang aton ganing traffic investigator nga nagginhawa pa siya. That's why ginapadalian namon nga tawgan ang DRNO para nga save pa ang life sang aton biktima. Sa initial nga pag-investigar naton kag sa paglantaw sang aton investigador, isa ka motibo ginalantaw sang aton istasyon amo ni ang hiligot anon sa pamilya. Sa na may mga previous blotter reports ni sa area sa barangay Station 3 nga ginareklamo man ang isa ka membro sang pamilya nila. May reklamo sila sa mga propiedad nga nagkaladula or ginpangkuha sang ilang isigman sa pamilya no. So sa amon paglantaw either nga away pamilya ni, away sa propiedad, away sa duta. Ang initial namon nga paglantaw nga rason nga buhat ni sa aton nga biktima. Pero wala man kita gasarado sa aton nga obra or obligasyon ginalantaw naton ang kada anggulo sa sining insidente no. So wala kita gasirado, ginalantaw lang naton initially nga may relasyon itungod kay may mga blatter reports ang family nga ni sa isa ka istasyon diri sa Bacolod City. So tagay niyo pa kami sa kahiyanan nga mapadayon naton ang investigasyon kag aton mapadalman kung ano gid ang tutuod nga tabo diri sa shooting incident naton kahapon. Okay. Sino ang ginareklamo, sir? Kay may man sila may info nga daw ang amay daw mo kuno ang target. Sino ang ginareklamo na may na-blatter dira sa Station 2, sir? May idea ka? Sa Station 3, sir. Station 3? Wala di siya sa Station 2 blatter. Sa Station 3 siya. Ang amay ni Bombo Grace, Jeffrey ni Mr. Jeffrey Kengseng. Bombo Grace. Okay. Sige, no? Anyway, baloon tapagid na ang duga nga investigasyon, no? Pero kag ang mga suspetsado, no? Doon mo na lang ginakapalagyo, gidya sila dayon, no? Apisar gin alerto ang tanan nga mga police station sa to after that? Sa incident? Yes, Kung natunan maayo, ang tuyo nila mabuan nga patyon gid ang victim siguro mas maayo gid no mapatay tapos
mahalin gid sila dayon. Correct. Sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, mamaan. Ini si Bombo Grace na labat na nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang iyang balita gindulong sa aton subong iyang aga dugay-dugay yari naman aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas para sa aton iyang pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iyang aga. Ang aton nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo subong man aton nga mga sister stations Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita, namon Drea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ang hiligot anon sa pamilya, konflikto sa duta kag propiedad, amo ning isa sa amoning pila sa mga ginatan-aw iyang rason sang mga kapulisan tuhoy naman ni Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa pagluthang patay sa isa ka negosyante diri sa intersection sang BS Aquino Drive kag Lacson Street sa Barangay 5 diri sa may syudad sa Bacolod kahapon sang hapon. Temakon mo ti sa nagpagidya ha Bombo Lindsay, tapos diri lang na iya sa sentro lang na iya diri sa may syudad sa Bacolod, lapit pa sa police station 2 sang ginluthang sang duha iya ka mga motor riding suspects ang ginasakyan nga Nissan Patrol ni Jeffrey Kengsing. Single 40 anyos kag residente sang Gatos South Street corner 27th Street, Barangay 1, diri iya sa may syudad sa Bacolod. So ti pinamilya inablang inaway, inablang propiedad o amo na blang ginatan-aw no kay prior to this ini nga pamilya ni Nemday Mr. Kingsing may ginpablatter sila no hinablos abi to sa iya sini nga amay no, so meaning may mga grudge na bala, so amo ning pinakaginatan-aw iya nga motibo. Kag subong man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang Mascara Festival, kundi 2 years man kita yang kami diri abi kamuya may ara gamo kani kamuya nga sa dinagyang bala festival, pero kami diri as in totally wala gid na ka Mascara Festival. Subong ang incoming administration ti ginasugilanuna na sugod subong pa lang kay ti by October ng pagpatigayon sa Mascara Festival ang mahimo nga pagbalik abi sang celebration sa Mascara Festival kay ginalauman nga ti magsigi-sigi na niblang ang COVID-19 bla maghagan-hagan na gid kag mabalik kita sa normal. Kay suno to kahapon sa kay Councilor-elect Jason Villarosa, siya ning pinakalamharon nga konsehal kay barangay chairman or SK chairman ni siya, SK chairman sang barangay Sumag. So abalyati ako ng komitiba ni nga nihilisugtan sang grupo Asenso nga hatag sa ako ng komitiba sa tourism. So mabalik ang celebration suno sa iya sang Mascara Festival. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ting mga driver subong iyang agaw kundi kahapon nagsaka ang presyo sang gatong. Today, ginalauman ang meeting sang transport group Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas naman diri sa Bacolod. Either duwang ginatanaw nila kung ma-strike sila, ma-transport strike or iduso na lang ang pagpasaka sa plete. Tiyamakon mo Bombo Lindsay, ang ginaduso sa amon rin nga plete 25 pesos. Diba sa inyo dira pila 15 pesos, 16 pesos kami 25 pesos. Pero ibang to mga drivers gahambal nga hindi man gid guro 25 mga 15 or 20 pesos, pero kung pwede pa malang mapanubuan ang presyo sang gatong ti panubuan na lang ikikaluluoy gid kita tanan kung magpasaka pa gid ang pletehan or ang plete. Amo ni mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Morning, Bombo Lindsay, kang mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Amon diri ang mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Ginakaalarma sa nga pila namon diri ka mga kauturan, actually hindi lang pila, kundi kadam-an gid sa mga Capiznon ang nagakaalarma sang serye sang mga krimen o kung insidente sang pagpangawat, pagpang-hold up, kag pagpangmatay, pagpangluthang diri sa amon nga syudad sang Rojas. Ay man kagabi kita mang Bombo Radio Western Visayas
duha ka serye, no? Sa isa gid lamang ka lugar nagluntad ining hold up, pagpang-hold up sa mga estudyante diri sa may bahin sang Arnaldo Boulevard, Barangay Baybay, sininga syudad. Una to nga na biktima sang pagpang-hold up, no? Ang ining mag-abyan nga nagalakat-lakat lang halin diri sa may People's Park sa Barangay Baybay. Lakat-lakat lang sila kay man medyo ma-enjoy kay man tuod kung may lalo na kung may upod ka balad. Okay man. Galing wag nila ginalauman nga pag-abot diri malapit sa isa ka bagutukod diri nga molo diri sa SM. May naglalabay dira or may nagtuhaw nga lalaki, no? Nga isa lang ka lalaki ginagbayan to ang isa sa mga biktima kag gilayon nga nagdeklarar nga hold up. After sad to, may ara naman dayon nga kahinabo, no? Nga hold up naman dayon sa uluunhan man sang ina nga mall sa kagabi man sa gihapon kag isa naman gani diri ka na biktima diri ang lalaki naman kag nagkadeklarar man nga hold up ang amo nga suspect. Ang una to nga biktima, no, mo to si Louis Coros, 21 anyos, kag ining ikaduha gani nga biktima nga gin-hold up dira sa may bahin sang unhan man lang sang dako nga mall nga si ang biktima dito ang ginkilala kay Bulacan, nakuha gid sila ang ilang cellphone, kwarta kung ano pa dira ang dala nila sa natabo ang hold up. Paay ito makilala, madasi ginagala-dalagan atong hold upper, pero di ang pag-describe sang mga biktima do nagaanggid, no, sa suspect, mataas mataas nga lalaki, medyo maniwang, no, kasarangon lang iyang kataason, maniwang, kag nakakalo, no, tapos may face mask, amo to nga wide nila gilayon makilala. Kag sa nagligat to gani nga adlaw tumay nagluntad bala diri nga pagpanglothang man, no, kahapon sa sesyon sang sangguniang panlungsod ginpayag diri ni sa City Councilor Attorney Gary Potato nga kinahanglan na gid iniiya nga tagaan sa nagakaigo kay talupangod sang amon diri nga city government, mga barangay officials, no, kag mga kapulisan. Bangod gani siniti magapatawag siya sang sang pagsinapol kag imbitahan niya man ang mga kapulisan diri sa among nga syudad sang Rojas para nga makapaghinala sila, no, makadihon sila sang nagakaigo man nga tikang agod nga mahagan-haga naman kay do hindi na gid niya hindi na gid niya manami nga mga balita diri sa among nga permiya pag nilothanganay riding in tandem nga hindi man masulbar-sulbar, pagpangawat nga hindi man madakpan na may nagakasuhan tuod. Pero ang mga ginakasuhan may mga pangayaw to mga taga Iloilo matoya ang mga napasakaan sa kaso. Kag ini naman ganiho ang asod-asod nga pagpang hold up. Amo ni ang amon sitriya nga mga balita dali kapis balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Lansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, Isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Una diri nagpangayo sang public apology pinaagi sa amon man sa Bombo Radio Kalibo si Adrian Kotoko sang Quezon City. Kasunod man sang iya sini nga nag-viral nga TikTok video kung sa diin ginpagawa sini nga may mini outbreak sang COVID-19 dito sa isla sang Boracay. Suno sa iya, gusto niya lamang maghatag sang awareness sa mga iya nga viewers kag iban sini nga mga kakilala bangod sang iya sini nga nahibalan
angot sa iya nga mga abyan nga nagpositibo sa virus matapos ang ini nga pagbakasyon nila sa Boracay. Samtang aminado man ini nga si Kotoko nga ang iyang nahimo isagid ka sala kagawa ay ini sang buol man nga information o kung masiling naton nga insakto nga impormasyon gikan sa lokal nga gobyerno sang Malaya. Di siling niya to magiging responsable naman siya sang iyang nga ginhimo kay man nagtuga ini sang panik sa iban nga mga turista kag of course sa amon man diri nga mga aklano na madumduman bombolensi nga ginbatikos ining si Kotoko bangod sa iya sini nga TikTok video nga kung sa diin nagpaguwa man sang gilayon nga abiso ang LGU Malay kag ginkumpirma nila nga waay sing kamatuoran ang ini nga TikTok video ni Kotoko nga nagapahayag sang mini outbreak sang COVID-19 sa may bahin sang isla sang Boracay. Kay man base sa datos sang Malay Health Office duha lang gid ang positibong kaso sang COVID-19 sa nasambitan nga banwa as of June 12, 2022. Samtang bombolen si Bombo Radio Western Visayas matapos ang 5 ka gabi nga waay gid kami sang maayong tulog ini nagpatag man gid man ang Aklan Electric Cooperative o Kelco sa asod-asod nga power interruption nga amon nga na-ekspersyahan kada tiempo sang inugtulog. Tada alas 10:30, alas 2 ang aga-aga te amo gid na consistent gid ang Akelco, mayo pang Akelco consistent. Mayo pagali ang power interruption consistent gid sang iya nga pag brown out pero siling man sa Akelco Bombolen si Bombo Radio Western Visayas ang ini nga na-ekspersyahan nga power interruption nga consistent gid nga kada inugtulog kada gabi diri sa amon sa Banwa sang Kalibo hindi lang sigon problema sa ila sini nga linya kay man ang iban dire problema man sa linya sang NGCP kag pagalauman man kuno ang iban pagid nga mga power interruption sa adlaw sang Sabado kag Domingo. Ining sa adlaw sang Sabado whole day gid 5 AM to 6 PM kag sa Domingo man may ara man sang 4 PM kag 6 PM. At least may notice na gilayon kag maka-prepare na gid kami kay siling ko gani matulog na lang ko sa sala, matulog na lang ko sa gwa balay ko amo ni nga may notice lagi hindi nga 5 ka gabi nga waay ka sa maayo nga tulog, nagapaligo ka sa imo nga kaugalingon nga balhas. Samtang bombolen si Bombo Radio Western Visayas update man ta sa ini balang nga suspect kung madumduman mo nyo ang gwardiya kag suspect sa pagpatay kay Bona Hershambay nga si Mark Archie Trefiel, 31 anyos, kag residente sa Barangay Kahilo, Makato. Kagapon, ginpaidalom na siya sa swab test kag siling diri sang hepe sang Kalibo Municipal Police Station nga si Police Major Jason Belesenia. Kung mag-negative ini siya sa swab test, kag mabato na nila ang ini nga commitment order gikan sa korte, igarimit na ini siya sa presuhan. Kung mag-positive man, iga-quarantine anay siya dito man sa may bahin sang motor pole sa amon nga lugar nga ginatalana para sa mga nagapositibo sa COVID-19. Kag kung matapos man ang quarantine niya, in case gid niya mag-positive siya, kag maglabot naman ang commitment order, dito na siya kag igalupot sa presuhan. Amo lang ini so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, Isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti ang Iloilo City Government ipahayag diri nila nga may nakita na kuno sila nga improvement sa sitwasyon sa mga transport terminals sa diri sa may pagpatuman man sa local public transport route plan sa syudad sang Iloilo. Digi pahayag diri sa PSTMO nga hindi na may mahambal kuno nga gutok ang sitwasyon kung ipaanggid sang nagliligad nga mga inadlaw. Mas madasig na kuno yung pag-load sa mga public utility jeepneys o kung mga PUJs diri sa mga pasahero nga gina-unload sa provincial PUJs. Di may kaangtanan sa sining mga reklamo kag concerns sang mga pumuluyo man diri, hindi lamang sa syudad, mangin sa probinsya, ilang tawon sa city government,
Kung mahimo nga maamyendaran, tunan kung maamenda ang ining LPTRP. Ginahulat pa diri sang local government unit man sang Leganes ang mangin response sang Iloilo City Government angot ya sa hinyo sa mga jeepney drivers nga tugutan sila nga makasulod sa syudad sang Iloilo. Inibangod nga ti ang mga provincial jeepneys namon tubtob na lang gid lamang sa mga terminal. Hindi na sila yung makasulod dari sa amon sa syudad sang Iloilo. Kagti ko nang sadtuanay ang Leganes SM Highway kag Leganes La Paz makasulod pa dari sa amon, makakuha pa sila sa madamo nga pasahero ti sa subong wala na mapuraot gid ang biyahe nila. Pero ti grabe man draya bomboan sa inyo tig 25 pesos gid ang ila nga ipasaka sa pletehan amon dari 15. Pero ti sakit na niya sa bulsa kay syempre may mga bag-o kami diya nga mga ruta. Ang sadto isa lang kasakay, madoble na. Ang iban matriple pa. Di kun mag-15 ng piliti di samon, ang pigado mas mapigado pagid bomboan. Amo gid dumapunuran kaman manumdum sang imaginable ang bako 25 pesos do sobra na gid na. Di syempre amo nang ginaduso ni Mr. Diego Malakad Diego Malakad riya sa amon sa undok. Pero ka sobra naman ado mga lawhaw ka naman bala Bombolinse. Although maintindihan mo na sa bahin sa uto naton nga mga drivers no tamaan gidya ka pait gidya subong ang aton nga sitwasyon sa gatong bala sa gasolina sa krudo amo na especially di bala diesel nang ginatughong sa mga jeep. So tag 85 no 84 pesos. So pero kay na gani nag-interview kita sa mga uto naton nga mga drivers sa Manila siguro mga 15 atop 20 pesos kay 25 do mga lawhaw man sila bala. Pero amo na diri ka taas Bombolinse ti man na maano na lang kita sniman mag 15 pesos gani sakto na mag 15 pesos gani tamaan na gid na iya ka budlay no much more kun mag 25 pesos pa Bombolinse. Kaya mo gini ang piso gani kabudlay na pangitaon. Pero kung may kaangtanan ni sa pagpatuma naman diri sa amon sa LPTRP Bombo Radio Western Visayas, di kami gid ang first honor pag-abot sa pagpatuman sang LPTRP. Kay kami gid una-una mo Wakanda of the Philippines abi kami diriya. Ang mga ruta sa tuanay nga ginalabayan nga ruta wala na kay halos tanan nga jeep. Ruta nila didto sa my festive walk mall. Di tanan nga tawo diri nagapa-mall haw. Tanan nga mga matawo dari nagapa-hotel haw kay halos tanan abi mga salakyan ni dra yang ila ruta. Ang ginsigurado lang gid dari sang LTFRB Bombo Radio Western Visayas na ang festive mall may ruta samtang ang mga opisyal dari sang syudad namon do sa mga lipong kag mga bulag naging baton lang ang ining gindihon nga ruta sang LTFRB do mga tando-tando bala Bomborita. Tiyan mo ginda amo na ang nang kumbaga epekto sang wala gid balada na gin padalman antes nga mag desisyon Bombolinse. Wala ni nila abi makitaan mong ining problema kun sa jeep abi halin sa terminal. Butok na ina. Paano na lang abi ang ining mga pasahero naton nga nagabantaya wala abi sa terminal nga nagakumpiyansa kun tali nga makasakay man sila sa jeep anon mo na kay ang jeep namon diri gutok gadoble sila. Sige. Sige, Bombo Kim. Ansang LTFRB kag sang city government nga kabudlay kapigado subong sang pangabuhi nga pinagusto lang sila sa ilang tawain na sa mga ayat taga LTFRB. All right. Sige. Yak sang uol nga tuga Manila Bombo April. Lenzi, amugid na ang problema kung ati daw excited gadabi kamo kami dire excited sila pero ang amon nga LGU way pagid man nag-explicar pa sila nga may mga kinahanglan pagid nga mga papeles nga tapuson ay ti kamo daw kumbaga nagsabak man kamo sa gera man dabi Bombolense nga way man kamo na kompleto sang inyo sining armas Bombolense. Tiya mo gini bugal kuno guro sang syudad mo nga ti una-una kami diya tapos gali huol malang gali hatag ya antos perwisyo malang gali sa mga commuters mangin sa mga drivers
Sige lang, alang na ginang ako. Okay, Tiyempo, sige. madamo gid nga salam. Bueno, kita manabiding nga Tiyempo, standby na sa pagpangaragad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sige hapon ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Standard Time, nagdangat na kita sa taknang alas 6 sang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Yari na ang pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit siya nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 15 sa bulan na sang Hunyo siningitig 2022. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, away sa pamilya ginalantaw nga motibo sa paglutang patay sa negosyante sa Barangay 5 Bacolod City kahapon sang hapon. Councilor-elect Jason Villarosa mangin chairman sang Committee on Information and Communications Technology kag Committee on Tourism sa Bacolod. Mga napiyerde nga konsehal sa tema senso na sa nakaligad nga eleksyon, ginatagan sa kahigayon niya mangin consultant sang syudad. Councilor-elect Vladimir Gonzales may mga pagpaathag tuhoy sa mass housing program sang Benitez Administration. Sa aton nga balita national, presyo sang gatong sa pila ka mga lugar sa Pilipinas nagdangat sa masobra 90 pesos. Presyo sa Udyungan Romblon nagdangat sa masobra 1 ka gatos ka pisos. Presidente Rodrigo Duterte nagpangayo pasaylo sa pagpahanugot sang isabong operation sa Pilipinas. Sa balita international, lalaki nga nagpanglutang sa isa ka summer camp sa mga kabataan sa Texas. Patay matapos gintiro sang isa ka pulis. Sang pagkaon. Sa balita sa negosyo, e-scooter kag e-bikes mas nagbakal sa publiko matapos nga nagmahalang presyo sang gatong. Sa balita sa hinampang, isa na lang kadaog makuha na sang Golden State Warriors ang championship kasunod sang kadalagan sa Game 5 sang NBA Finals kahapon.
Sa balita sa entertainment, K-pop group nga BTS temporaryo nga on hiatus. Mga members mag-focus sa pag-release ang solo albums. Kag sa balitang espesyal, 19 anyos nga Italiano ginpamatud-an nga age is just a number matapos mag-propose sa 76 anyos nga lola. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Amuyad to mga kamubong ato niya mga headlines. Karon saylo na kita sa detalye na sa aton mga nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zodi Foro the second kakaron. Kadto na kita sa ato na nagapanguna nga balita lokal. Hiligot anon sa pamilya, konflikto sa duta kag propiedad ang isa sa mga motibo nga gilalantaw sang kapulisan tuwi sa pagluthang patay sa isa ka negosyante sa intersection sang BS Aquino Drive kag Lacson Street sa Barangay 5, Bacolod City, Martes sang hapon. Madumduman niya kahapon ginluthang sang duha ka mga motor riding suspect. Ang ginasakyan nga Nissan Patrol ni Jeffrey King Singh, single 40 anyos sa residente sang Catuslao Street, corner 27th Street, Barangay 1, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ang mga suspetsado ang nagasakay sa duha ka separado nga motorsiklo kag nagasuksok sang hoodie nga itom. Santo sa investigasyon sang kapulisan nagikan sa likod sang salakyan ang trajectory sang bala kag sang natiruhan si King Seng gilayon hindi nga nagpalagyo sa area apang nadulaan na sang puwersa kag animo kag nagdiretso ang ginasakyan sini sa bahin sang Barangay Tres. May 4 ini kaigo sang bala samtang may nakita naman nga fired cartridges sa tunga sang dalan kung sa diin ini ginluthang. Sa karon wala pa nahibaluan kung ano ang kalibre sang armas luthang nga gingamit. Suno kay Pendon, isa sa mga motibo nga ginalantaw amo ang hiligot anon sa pamilya bangod may mga daan nga blotter reports nga na-record sa Bacolod Police Station 3. Santo sa report si Jeffrey ang nagpa-blatter in behalf sa iya nga amay nga si John King Seng agod nga ireklamo ang hinablo sang iya amay bangod sa konflikto sa propiedad. Ginalantaw man nga posible may kaantanan sa negosyo ang motibo sa krimen. Ang pamilya ni King Seng ang nagapanag-iya sang isa ka shopping mall diri sa syudad. Suno sa Station Commander, ila pamangkuto ng mga himata sang biktima kung diin sila sang natabo ang krimen kag padalman pa ang investigasyon. Apisar nga may na-establish na sila nga initial nga motibo sang krimen, ila gihapon padalman ang investigasyon agad nga matulid ang rason sang pagpangluthang. Sa amon, paglantaw, either nga away pamilya ni, away sa propiedad, away sa duta. Isa ang inisyal namon nga paglantaw nga rason nga agin ng buhat ni sa aton ng biktima. Pero wala man kita gasarado sa aton nga obra or obligasyon, ginalantaw naton ang kada anggulo sa sining insidente, no? Ang kabayan sa pagpayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon ng Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Samtang si Councilor-elect Jason Villarosa ang mga chairman sang Committee on Information and Communications Technology kag Committee on Tourism sa sangguniang panglungsod sang Bacolod Santo sa initial meeting nga ginpatigayon sa mga nagdalaog nga kandidato sa Team Asenso sang tinalikdan nga semana. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Villarosa, ginpahayag sini nga sang tinalikdan nga semana nagpatigayon sang meeting ang Team Asenso kag may mga ginpang propose na sila nga committee. Santo sa ila nakasugtan siya ang magapamuno sang Committee on ICT kag Tourism kag bilang isa ka millennial kag kabahin sang youth sector ginakabig sini nga advantage ang gin-assign sa iya nga komitiba bangod may ihibalo na inituhoy diri kag iya ini matutukan sang maayo. Aminado si Villarosa nga mabugat ang chairmanship apang ini ang ginsalig sa iya ni Mayor-elect Albi Benitez kag sang kaupdanan sini nga mga konsehal gani sila ang magabuligay bilang isa ka team agud indi mabudlayan ang tagsa-tagsa. Gindugang masini nga subong pa lamang nagaplano na sila tuhoy sa Mascara Festival sa Oktubre. Suno sa iya magasugod gid sila sa scratch kag maga-coordinate sa iban nga mga stakeholders agud mangin madinalagon ang selebrasyon. Suno diri mataas ang ekspektasyon sa mga pumuluyo kay Benitez bangod man sa nagliligad nga mga events sang Team Asenso. Nagalao man si Villarosa nga mag-zero na ang kaso sang COVID-19 sa Oktubre agud madayon na gid ang Mascara Festival. Sa karon wala pa nadihon sang Team Asenso kung sino ang mangin director sang Mascara Festival apang ila na ginatugyan ang desisyon kay Benitez.
This among initial meeting, I will hold the chairmanship on ICT and tourism. For me, no, bilang isang millennial or part of the youth sector, I think it is an advantage for me. At least mayroon kita jutay nga knowledge dara kag matutukan gina nato. Nabatian si Councilor-elect Jason Villarosa. Samtang ginhatagan ni Mayor-elect Albi Benitez ang kahigayonan ng mga konsihal sang Team Asenso nga naperde sang May 9 elections nga mangin consultant sang syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay anay board member Patrick Lacson, siya ang magaserbe bilang consultant on city investment and economic enterprise. Samtang si anay Councilor Bart Orola ang main consultant naman on public market. Consultant on disaster and management si anay Councilor Homer Bais kag si Sonia Verdiflor ang main consultant on social welfare and child minding. Suno kay Lacson, sila ang may office man sa Bacolod Government Center apang hindi sila pwedeng mabayaran sang syudad bangod santo sa layi. Isa pa katuig sara nga makauyat sang posisyon sa gobyerno ang napierde nga kandidato. Sunod diri sila ang volunteer lamang apang posible nga maghatag si Benitez sang gamay nga allowance gikan sa iya nga personal nga kapasidad. Pagkatapos ang isa katuig sunod diri, sarang na sila nga makabaton sang sweldo sa syudad. Sunod kay Lacson, siya ang kabahin man sang transition team ni Benitez bilang spectator. Ako, si Verdiflor, si Bart Orola, kag si Homer Baez, makonsultant kami. So, lain-lain ang mga consultation expertise ginatag sa amon. Sa economic or para sa Mayor Albi, para sa probinsya sa una, consultant on city investment and economic enterprise. Ang kabayan sa pagpayag ni anay board member Patrick Lacson. Ginathag ni Councilor-elect Vladimir Gonzales nga amo ang mangin-in-charge sang mass housing program sang administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez nga hindi libre nga balay ang ipanagtag sa mga Bacolodnon kundi silang maghatag sang solusyon kung paano masarangan sa mga pumuluyo ang pag-angkon sang kaugalingon nga balay kag duta. Sa interview sang Bombo Radio kay Gonzales, ginpahayag sini nga ang tinalikdan o konsang tinalikdan pala mga tuig, nagsugod na ang ila konsultasyon sa mga barangay agud may baluan kung paano maimplementar ang programa. Suno sa iya, kapin 50,000 ka pamilya ang ila ginalantaw nga mangin benepisyaryo sang proyekto. Sunod diri hindi inilibre kung maghahatag sila sa kundi maghahatag sila sa nagkalain-lain nga mga acquisition program kung sa diin ang masarangan sang kada pamilya nga mabayaran kada bulan kag sara nga mabayaran sa sulod sang 30 ka tuig. Sa una nga tuig sang programa, target sa mga ini nga makatukod sang 5,000 o kung 5,000 ka mga unit kag sa ila na dihon nga plano makatukod ang mga ini sang 4 ka panalgan nga building kag ang kada floor ang may 24 ka units. Luyag man ni Benitez nga expandable ang unit gani gin-recommend ni Lacson nga himuon ni 3x5 o kuna 3.5x8 o kuna 28 square meters. Gin-disenyo Manila ini nga mataas ang ceiling kag sarang mabutangan sang solar agud makatipid sa kuryente ang mga pumuluyo. Magasugod sila sa 5 billion pesos nga pondo apang hindi magpangutang ang syudad kundi magapangayo sang bulig sa national government. Suno sa iya tinutuyo sang proyekto nga makahatag sang choices sa mga Bacolodnon agud sila ang matagan sang disente nga puloy-an. Ginakalipay man sini nga may mga nagpabutyag na sang willingness sa pagsuporta sang programa sang palabuton nga administrasyon kagaluyag nga magdonar sang duta. Suno kay Lacson ila paghimuon nga prioridad ang mga tumandok sang Bacolod kag isa sa mga pamaagi agud masiguro ang mga check-karon nga sila ang rehistrado. I hope that is very consultations clear sa different barangays, no? Libre. But for those, we are trying to make solutions kung, like for example, may mga pamilya ang ma-afford lang nila is only 200 a month. May 300, may 500. So may mga different housing program kita or even land acquisition alone na kung di lang na masarangan, dira sila ma-avail. Nabatian si Councilor-elect Vladimir Gonzales. Samtang ginatag ni Councilor-elect Vladimir Gonzales nga wala sang kaangtanan ng iyang personal nga negosyo sa assignment sini nga mangin in charge sang mass housing program sang administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez nga siya ang mangin in charge bangod masobra tayong katuig na ini nga yara sa housing development kag nagapati ini nga siya ang makabulig agud nga matigayon ang programa sang incoming administration. Bangod nga yara ini sa housing business, may mga nagahambal nga base negosyohan sini ang programa sa
sang gobyerno apang ginatag sa incoming councilor nga ang iya negosyo ang para sa mga makasarang magbakal sang balay samtang ang housing program ang para naman sa mga bakulodnon nga wala sang ikasarang. Sunod sa iya hindi conflict of interest ang iya negosyo kundi isa ka bulig kag dako nga advantage ang pila ka dekada na sini nga eksperyensya sa housing development. Gindugang man sini nga bag-o lamang siya sa politika kag hindi sini paghigkuan ang iya nga pangalan yagin pundar sang pila ka tuig kag mag-usar sang kwarta sang gobyerno bukod hindi sini kinahanglan niya mangawat agod nga makapangabuhi sang insakto. Kinpasalamatan sini ang oportunidad niya ginhatag sa iya kag nagpromesa nga pagaserbihan sini ang sang maayo ang mga pumuluyo agod nga sila ang makabenepisyo. I will not destroy my name that I built for the past 30 years para lang mansahan ang ngalan ko sa negosyo. Wala ko yung mag-interest sa politika para higkoon ko ngalan ko. And I will assure you with all transparency nga kung kinanglan maghimo anomalya ka mag-usar sang kwarta sang gobyerno. Kabalo ko yung mangita, disente nga pamagi. Ang kabayan sa ang duga nga pahayag ni Councilor-elect Vladimir Gonzales. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagapanuktok ang pamilya Pabiliar sa Tagipusoon sa mga maikasara nga magbulig agod kuntani masugpunan ang kabuhi sang ilang magulang nga lalaki nga yara sa karon sa katalagman bangod sa komplikasyon sa tubo nga yara sa iya tutunlan. Si Bernard Pabiliar, ikatatlo sa 6 ka mga mag-ululutod kag nagaisahanon nga lalaki ang nagakinahanglan sang bulig pinansyal agud maoperahan kag maislan ang expired nga tubo sa iya tutunlan nga nagaangot sa iya Tagipusoon. Suno sa Dr. Tuman kasensitibo ang operasyon kag dapat sa Manila inioperahan apang kinahanglan sang pamilya nga magpreparar sang 300,000 pesos. Martes ang hapon nagdangop sa istasyon sang Bombo Radyo ang mag-utod nga Sanday Celeste Joy kaga Merame Pabiliar dala ang paglaom nga may makapalabot sang bulig sa ila magulang. Sa programa nga kahapon lamang ginsaysay sang mag-utod ang istorya sa ila pamilya nga apisar sang kabudlayan, nagaisa kang nagatuo nga masugpunan ang kabuhi ni Bernard nga padayon nga nagabato agud makapangabuhi sang normal. Ang pamilya Pabiliar ang nagapuyo sa karon sa Purok Malacañang Barangay Balingasag, Bago City. Sang ginbunag si Bernard mayara na inis ang komplikasyon kung sa diin daw kaangay nga nagatunga ang iya ilong. Suno kay Celeste Joy apisar nga makabig nga person with disability o kon PWD, mabinuligon, mapinalanggaon, wala sang bisyo kag nagabulig pa sa ilang makinanglanon sa puloy-an ang ilang magulang nga lalaki. Siya ang nakapangasawa kag may 9 ka tuig nga bata nga lalaki. Tuig 2020 nagsugod nga napaos si Bernard kag sang ilagin patsekyar ang iya kondisyon sa Bago City Health. Ginresitahan ini sang bulong para sa allergy apang mas naglala na gid ang iya pagkapaos. Ilagin utatan ang bulong sa allergy nga ginainom sini kag sang Hunyo tuig 2021 siya ang nabudlayan na nga maginhawa. Bangod diri ila ini ginpatsekyar sa isa ka pribado nga doktor para sa tutunlan nga amo ang nagrekomendar nga dapat tubuhan ang ila magulang. Indi pa kuntani ang pamilya magpasugot apang sang naglala ang sitwasyon ni Bernard kag na-admit ini sa ospital, ila na desisyonan nga dayuno na lang ang pagpatubo bangod indi man o kon ini man ang luyag sang ila magulang. Matapos siya ang natubuhan na kaginhawa na ini sang matarong sa sulod sang 6 ka bulan. Una na nga ginabiso sang doktor nga pagkatapos ang 6 ka bulan ma-expire ang tubo kag dapat ini nga ilisan sang stainless nga ila man ginpangita kag gingastuhan. Enero tuig 2022 nag-expire ang tubo apang masami nga ginapospone sang doktor ang iya operasyon kag sa ikatatlo nga tion nga ipospone pa kuntani sang doktor ang operasyon, naghingyo sila nga indi na lamang pagdayunon kag saylo na lamang si Bernard sa Provincial Hospital. Wala nagpasugot ang nasambit nga doktor bangod naka-order na ini sang machine para kay Bernard apang kung luyag nila sang medical referral dapat sila ang magbayad sang 5,000 pesos apisar nga indi Manila magamit ang machine. Bangod sa nagadugo na ang palibot sang tubo sa tutunlan ni Bernard kag luyag nila ini nga masaylo sa Provincial Hospital sa Madasig nga tinion, sila ang nagbayad sang 5,000 pesos para sa medical referral. Suno sa magutod ang kwarta ang ila pakuntani gamiton para sa mga kinanglanon kag bulong ni Bernard. Sang ila na inigindala sa Provincial Hospital, sila ang nagbayad pa sang 10,000 pesos sa CT scan kag suno sa doktor kung hukason ang stainless sa iya tutunlan, madamo nga dugo ang magwa kag magkadto sa iya tagipusoon nga posible tunaan sang iya kamatayon. Suno sa magutod mabudlay na para sa mga doktor sa probinsya nga matandog kon magtandog sini. Bangod malala ng sitwasyon apang kun luyag nila nga maoperahan si Bernard, dapat ini ang i-transfer sa Manila apang magadanga sa 300,000 pesos ang ila gastuhon. Nagahilibion ang pamilya bangod wala na gid sila kuhaan sang kwarta.
Sa karon si Bernard ang tuman nakaluya kag hindi na makahambal gani nagasulat kag nagasenyas na lamang ini kung may luyag ini nga ipalabot. Nagahilibion ang magutod nga pabilyar samtang ginasaysay nga sang Lunes sang gabi, do nagapamilin-milin na ang ilang magulang nagahalok sa kada miyembro sang ila pamilya kag kun kapta ng iya kamo tuman na ini kayami. Nagasakit ang ila tagipusoon nga makitaan nga adlaw-adlaw nagadugo ang tutunlan sini. Sang ila ginpasulat ang magulang, ginpahayag sini nga iya paluyag nga mabuhi kag magbato sa iya balatian. Nagapanuktok ang pamilya sa tagipusoon sa mga maikasara nga magbulig sa maskin ano nga kantidad o kun pamaagi bangod ako na ini nga butang para sa ila. Sa mga luyag maghatag sang bulig pinansyal sara nga makapadala sang mensahe sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod o kun direkta nga makapadala sang GCash account o kung sa GCash account ni Celeste Joy Pabiliar Boyson. Ang account name ang Celeste Joy Pabiliar Boyson kag ang account number 0951-5844-010. 0951-5844-010. Kung may mayo na katagipusoon nga magbulig sa magulang ko. Sabay pa nga tandugon sa ginoy niya tagipusoon yung magbulig sa magulang ko. Miski sa kamay lang ang bagay. Ako na nakabulig sa magulang ko. Napatian si Celeste Joy Pabiliar ang utod ni Bernard Pabiliar. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa takdang lasais sa aga. Amuyad to ang aton nga mga natipon nga balita lokal diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo News and Views Morning Edition. Dugay-dugay aton naman nga kantuan ang aton nga mga balita national, international kag iban pa sa aton nga pagpanumbalik makagiligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
adlaw batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Sa gihapon, ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kay sa liwat, kami inyong mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second, kagkaroon. Sa ilo na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita national. Pila ka mga probinsya sa pungsod ang nagdangat sa 90 pesos tubtob isa ka gatos ka pesos. Ang presyo sang gatong kasunod sang pag-implementar sa mga oil firms. Sang panibago nga pagsaka sa presyo subong nga semana, naibaluan niya ang presyo sang premium diesel sa Ormoc City, Leyte ang nagdangat sa 97 pesos and 25 centavos ang kada litro matapos nga magpatuman ng mga fuel companies ang dugang nga 4 pesos sa kada litro sang diesel kag masobra 2 pesos sa kada litro sang gasolina. Ang presyo sang gasolina sa syudad ang nagdangat naman sa masobra 90 pesos. Ang latest price hike ang ika-24 na nga pagkasaka subong nga tuig, samtang ang diesel products naman sa Zamboanga City ang sa karon nagdangat na sa masobra 94 pesos ang kada litro, samtang ang presyo sang gasolina sa Banwa sang Claveria sa Cagayan Province ang nagatindog na sa masobra 93 pesos. Santo sa latest monitoring sa Department of Energy o kung DOE, ang gasoline kag diesel prices sa pila ka mga gas station sa Palawan ang yara naman sa 90 pesos ang kada litro kag kasubong man ang presyo sa Mindoro Province. Apang ang presyo sa produktong petrolyo sa Udyungan, Romblon ang nagdangat sa 108 pesos ang litro sang diesel, samtang 107 pesos naman ang kada litro sang gasolina. Sa piyak sang tuman katag-as nga presyo sang gatong sa madamo nga mga lugar, naibaluan nga sa karon ang presyo sang gasolina sa Banwa sang Bungaw sa Tawi-Tawi Province ang yara lang sa 60 pesos ang kada litro. Sa piyak kabahin ang transport group nga Piston ang nagpatigay naman sang pagprotesta sang damlag lang agud niya i-apilar ang pagsuspender sang excise
excise tax sa value-added tax o VAT sa produktong petrolyo. Madumduman nga una na nga gindinay sa Malacanang ang proposal sa panindugan niya ang taripa ang makakolekta sa industriya sa ngag ang ginagamit sa pagpondo sa pila ka mga programa sa gobyerno. Apang panindugan naman sang piston nga magsuspender sang taxes ang makapanubo sa presyo sang gatong sang tubtob 15 pesos sa kada litro nga dako na nga mabulig sa mga jeepney drivers, ilabi na nga hindi tanan ang mga ini nakabaton sang government subsidy. Samtang kasunod sang pag-issue sang Cebu Province sang executive order nga nagapatuman sang optional nga pagsuksok sang face mask sa mga well-ventilated kag open spaces, ginpahayag sang League of Provinces of the Philippines nga luyag man sa mga ini nga diskusyonan kung magapatuman man sang optional nga pagsuksok sang face mask batok sa COVID-19 kung yara sa sagwa. Suno kay League of Provinces of the Philippines National Chairman and Quirino Governor Dakila Cua, wala pa sila nakasugilano na tuhoy diri apang plano sa maini nga sa Biyernes sa ilang term ender meeting, may istoryahan sa maini kung ano ang pananaw sang kada gobernador na tuhoy sa issue. Dugang panikuha nga nakita sini nga may mga LGUs nga nagapahayag nga kinahanglan pa ini sang dugang nga pagtuon, diskusyonan kag panilagan ang datos. Magahingyo man ang mga ini sa Interagency Task Force nga ipakigbahin ang mga data. Madumduman nga sa idalom sa Executive Order number 16 nga gin-issue ni Cebu Governor Gwen Garcia, ang pagsuksok sang face mask ang required na lang sa mga closed kag air-conditioned spaces. Apang wala na-recognize ang Department of the Interior and Local Government ang executive order ni Garcia, bangod ini ang kontra sa IATF guidelines na ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Apang ginpahayag naman ni Justice Secretary Minardo Guevara nga ang IATF resolution sa mandatory nga pagsuksok sang face mask ang labaw kung sang sa mga executive order nga gin-issue sang local government units. Suno kay Cua, ang provincial government sang Quirino ang nag-umpisa na sa paghinunanon kung sila ang magasunod sa Cebu. Patag sini nga ila nakita nga mag-aabot ang tion nga magatahaw ang pandemic kag ang pagpatuman ang mga lokal na lang nga butang. Patag ni Cua kung makita nila ang delikado o kung nga delikado ini sa ilang mga pumuluyo sa probinsya, hindi Manila iga-implementar ang pulisa. Si Cua ang nagaupod sa panawagan sa pagtuon sa pagbago sang pulisa sa pagsuksok sang face mask outdoors, apisar sang posibilidad sang pagdeklarar sang public health emergency sang pungsod sa idalom sang termino ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginreport man ni Cua nga zero COVID-19 cases na sa Quirino Province, bangod ang ilang nga nagaisahanon nga kaso sang balatian ang nakarecover na sang Lunes ukon Martes. Samtang nagpangay isang pasaylo si Presidente Rodrigo Duterte bangod sa nauna sini nga desisyon sa pagpahanugot sa isabong operation apisar sa mga reports na tuoy sa mga nagataya nga nagakalumos sa dako nga kautangan, kasubong man ang pag-abdak sa mga cockfighting enthusiast. Kaangay sa pahayag sini sa nakaligad niya mga speech, ginpahayag ni Duterte nga ginatos ka bilyon ka pesos ang revenues nga nagakakuha sang gobyerno gikan sa online cockfighting. Kadungan sang inspection sini sa main campus ang isabong operation nga nahamtang sa New Clark City sa Kapas, Tarlac. Nagpangayo pasaylo si Duterte bangod ulihin na lang ini nga nakarealisar. Dugang pa sini nga nagdangat sa 600 million pesos kada bulan o kon bilyon sa isa ka tuig bangod sa tuman kadamo nga mga operasyon apang ginakasubo sini ang mga nagakahilatabo. Nagdesisyon si Duterte nga pauntat ang isabong operation sang Mayo kadungan sa findings sa Department of Interior and Local Government kon DILG nga kalabanan sa komunidad ang nagapamatok sa isabong operations bangod ginapanubo sini ang moral values. Madumduman nga sadto ginadepensahan pa sang presidente ang isabong operation sang Marso kag Abril apisar sang hinali na lang nga pagkadula sang dinosena nga mga persona nga imbolbado sa industriya. Ang kaso sa mga missing nga sabungero ang tubtob sa karon, wala pa gihapon sang kasulbaran kung sa diin ang mga pamilya sang biktima nga nagtanyag na sang mga reward sa makahatag sa impormasyon na tuoy sa ilang nga missing nga himata. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginatuso ni Senator Grace Poe nga ang gobyerno ang dapat nga magpanguna sa pag-implementar sang work from home options para sa mga civil servants bilang pagpakita sang suporta sa mga ini karon nga nagapakatubang ang pungsod sang nagasaka nga presyo sang gatong kag kakulang sang public transport. Apang hindi dapat maapektuhan ang paghatag sang madasig kag masaligan nga serbisyo sa mga pumuluyo. Ginpahayag sang mamalidha ang iya nga pagkabalaka matapos nga mag-issue ang Civil Service Commission sang pulisa nga naga-institutionalize sang adaptable setup sa gobyerno karon nga ang pungsod ang naga-shift na sa new normal.
Si Poe nga chairperson sang Senate Committee on Public Services ang nagpayag nga bilang mga frontliner sa pagdulong sang basic services, ang mga government workers ang dapat nga tagan sang nagkakaigo nga suporta kadungan sang nagasaka nga presyo sang essential goods kag kakulang sang public transport. Dugang pa sini nga ginalauman sini nga ang mga pamunuan sang ahensya kadungan sa konsultasyon sa mga stakeholders ang magapungko kag mag-formulate sang pagsulundan agud nga matagan sang dugang nga flexibility ang mga state employees sa ilang nga pagtrabaho nga mahimo madugang pa sang productivity kag efficiency sang mga ini. Suno kay po ginapanugutan sa CSC resolution ang work arrangements kaangay sang flexi place, compressed work weeks, skeleton force, work shifting, flexi time o kombinasyon sa nasambit ng mga schemes. Apang ang pulisa ang nagakinahanglan pa sang istrikto nga monitoring mechanism para sa adlawan o semanal nga reports, kasubong man ang paggamit sang communication platforms kag nagkakaigo nga security measures, agud nga masiguro ang pagdulong sang dekalidad nga government services. Bilang suporta sa iyang panawagan ginathag sang mamalidha nga ang flexible work arrangement, ang sarang nga mangin mekanismo para sa mga government agencies agud nga maibanan ang demand sa gatong kag mabuligan ang publiko nga masolusyonan ang mga kabudlayan sa public transportation, ilabi na sa karon nga madamo sa mga mass transportations projects nga padayon pa nga ginahitso. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Karon saylo naman kita sa aton nga panguna nga balita sa luwa sang pungsod. Kadto kita sa Duncanville, Texas. Patayang isa ka lalaki nga nagpalupok sang armas lutang sa kwarto kon sa diin nagatambong ang sang summer camp ang pila ka mga kabataan sa gwa sang Dallas. Matapos nga ini ang ginlutang sang isa ka pulis, ginpayag sang Duncanville Police Department nga nag-abot ang pulis sa Duncanville Field House, isa ka dako nga indoor facility, kapin 2 ka minutos matapos nga sila ang makabaton sang emergency call. Suna sa departamento, madasig nga nagpadulong sa lugar ang police officer kay nagbayluhan ay isang lutang sa suspetsado nga armado sang handgun. Ang lalaki ang napilasan matapos ang pagbayluhan ay isang lupok. Gili naman niya gindala sa malapit nga ospital ang lalaki kung sa diin ini ang gindeklarar nga wala na sang kabuhi. Ginpakamaayo naman nga wala sang kabataan, staff o kon officer sang nasamaran sa insidente. Ang identity sang gunman ang wala naman gindisclose ang kapulisan. Suno kay Duncanville Assistant Chief of Police Matthew Stogner, ang armado nga lalaki ang nagsulod sa pertahan sang main lobby nga bitbit ang handgun kung sa diin nagpalupok ini sa masobra isa ka beses. Suno kay Stogner, ginalantaw nga nagasugilanon ini sa staff member sang hinali nga nagpalupok sang ang suspetsado nga nag-alarma naman sang mga yara sa sulod sang building. Gili naman niya ginsaylo sang counselor ang mga kabataan sa hilway nga lugar kag ginlak ang pertahan. Pag ni Stogner nga pagdangat sang suspetsado sa classroom o kon sa kwarto, ginpalukpan sining isa ka beses ang kwarto kon sa diin yara ang mga kabataan bangod hindi ini makasulod. Kasunod nga nagpadulong sa gymnasium ang suspetsado kon sa diin nahamtang ang iban pa nga mga kabataan santo sa pulis apang wala na ini nakapalupok sang armas. Santo sa kapulisan na abtan sa mga ini suspetsado sa gymnasium kag didto na natabo ang pagbayluhan ay isang lutang matapos ang ila nga pagkumprontahanay. Payag sang police department nya ginsunod sang camp kag field house staff ang nagakaigo nga lockdown procedures kag bangod sa kalmado nga tikang sang staff kag madasig nga paghulag sang law enforcement, wala na sang dugang nga nasamaran sa insidente. Dugang pa sa mga ini nga ginsunod sang Duncanville police officers ang ilang nga training kag kilala man sila sang syudad bangod sa ilang nga binuhatan. Ang summer camp ang para sa mga edad 4 ka tuig tubtob 14 anyos kag yara na ini sa ikaduha nga semana kung sa diin ginabugusan ini sang average nga 250 ka mga campers kag staff. Ginatanyag naman sang Texas Department of Public Safety ang pag-take over sa investigasyon. Sa karon wala pa matumod ang motibo sa pagpangluthang. Samtang sa Sri Lanka, ginaprobahan sang Sri Lanka government ang 4-day work week para sa mga nagatrabaho sa public sector agon nga makabulig sa mga inis o sa mga inis sa pagatubang sa chronic fuel shortage. Kasubong man nga ginapanugyan ang pagtanom sang pagkaon karon nga pila na kadekada nga nagaantos ang pungsod sa pinakamalala nga financial crisis. Ang island nation nga naga-employ sang kapin 1 ka milyon nga persona sa pampubliko nga sektor ang naigo sang malala nga foreign exchange shortage nga nagresulta sa kabudlayan sa pagbayad sang critical nga importation sang fuel products, pagkaon kag medisina. Kalabanan sa 22 million population sa pungsod ang kinahanglan nga magpila sa mga gasoline stations sang pila ka oras kadungan pa sa pag-antos sa malaba nga pagkautod sang power supply nga nagadangat sang binulan.
Ginaproba na sang gabinete sang Sri Lanka ang proposal para sa mga public sector workers nga matagan sang leave kada Biyernes para sa masunod nga 3 ka bulan. Kabahin sa rason siniya mo ang fuel shortage nga nagahatag sang kabudlayan sa transportasyon, kasubong man agad ipanugyan ang pagpananom. Santo sa statements ng Government Information na Office, nagakadapat nga panugutan ang mga government officials ang duga nga isa ka adlaw nga leave, agod nga sila makapatigayon sa mga agricultural activities sa ilang mga ugsaran bilang solusyon sa food shortage nga ila ginalauman. Tinalikdan nga semana nagpaandam ng United Nations ang naghilapit nga humanitarian crisis, kag ginaplano na sang organisasyon nga maghatag sang $47 million agod ibulig sa masobrang milyon nga vulnerable individuals. Ang pag-depreciate sang balor sang kwarta nagasaka nga presyo sang global commodities kag ang suli nga pulisa sa pagban sang chemical fertilizer ang nagresulta sa pagsaka sang food inflation sa 57% sang Abril. Ang gobyerno ang nagahinunano na sa karon para sa bailout package pinaagi sa International Monetary Fund kag ang delegation ang ginalauman sa Colombo, Sri Lanka sa Hunyo 20. Kag sa katapusan nga balita international sa Taiwan, ginpanindugan sang Foreign Ministry nga ang Taiwan Strait ang isa ka international waterway kag ginasuportahan sang gobyerno sang Taiwan ang US warship sa paglabay diri. Ini ang kontra naman sa claims sang China sa pag-angkon sang soberanya sa nasambit nga strategic passage. Ang makitid nga strait ang mga masami nga ginatunahan sang military tension humalin sang mga nalutos nga Republic of China government ang nagsaylo sa Taiwan sang 1949 matapos ang civil war sa mga komunista nga amo naman ang nagtukod sang People's Republic of China. Sa tinilikdan nga tuig ang US warships kag kun kay isa ang mga gikan sa kaalyado nga pungsod kay ang isang Britanya kag Canada ang nagalayag sa strait nga ginakaakig naman sang Beijing. Sang Lunes ginpayag sang Foreign Ministry sa China nga silang may soberanya, sovereign rights kag jurisdiction sa Taiwan Strait. Suno kay Wang Wenbin, tagpamaba sang Foreign Ministry sa China nga false claim kung tawon sang isa ka pungsod nga international waters ang Taiwan Strait agod lang nga makapangita sang rason nga ma-manipulate ang issue may kang tanan sa Taiwan kag mapahog ang soberanya kag seguridad sa China. Sa Taipei ginpayag naman ni Taiwan Foreign Ministry spokeswoman Joanne Wu nga ang komento ang makabig nga fallacy. Panindugan sini nga international waters sang Taiwan Strait kag ang mga katubigan sa gwa sang territorial waters sang Taiwan ang subject sa freedom of the high seas principle sang international law. Suno kayo perme nga ginarespeto sang Taiwan ang tikang sa mga foreign ships sa Taiwan Strait santo sa international law kalakip na ang innocent passage. Panindugan sini nga nahangpan nila kag ginasuportahan ang freedom of navigation missions sang Estados Unidos nga naga-contribute sa pag-promote sang regional peace and stability. Dugang pasong gobyerno sang Taiwan nga wala sang kinamatarong ang China nga maghambal na tuwi sa issue kon ang kuno ng soberanya bangod ang mga pungluyo lang sang Taiwan ang makadesidar sang ilang nga buwas damlag kag wala sang kontrol ang Republic akon People's Republic of China sa bisan ano nga bahin sang isla. Tubtob sa karon wala pa ginbawi sang China ang pahayag nga magagamit sang puwersa agod nga mabutang sa ilang nga kontrol ng Taiwan kadungan sa pagtulok sa isla bilang kabahin pa sang Chinese territory. Kag sa balita sa negosyo nangin mas mabakal sa publiko ang mga e-scooter kag e-bike bango sa padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sa karon plano sang Metropolitan Manila Development Authority nga hugtan pa ang pagpatuman na tuoy sa paggamit sa mga e-bikes kag e-scooters kasunod sa mga nagaka-record nga insidente kung sa din imbulbado ang mga ini. Suno sa MMDA, sang nakaligad nga tuig naka-record sila sang 346 ka aksidente sa dalanon kung sa diin e-bikes kag e-scooter ang imbulbado. Subong nga tuig nagdangat na sa 82 ang aksidente nga na-record humalin sang Enero tubtob Mayo. Suno kay Victor Nunez, head sa Traffic Discipline Office of for Enforcement sang MMDA, nang inhalog sila sa nakaligad nga tuig sa implementasyon sang Administrative Order 2021-049 sang LTO bangod sa kakulang sang pampubliko nga salakyan tugas sang pandemic. Apang karon nga nagabalik na sa 100% ang kapasidad sang mass public transport kag malapit naman nga magbalik ang face-to-face classes, ginalauman na nila nga magadamo ang mga estudyante nga magamit sang e-bikes kag e-scooters. Pathag ni Nunez nga luyag lang nila nga mag-promote sang road safety. Patag sini nga sa idalom sang AO 2021-039 sang LTO, tanan nga e-vehicles nga may maximum speed nga 50 km per hour ang obligado nga irehistro sa LTO. Kinahanglan man nga lisensyado ang driver.
flyover. Dugang paninunyas nga ang road operations ng e-vehicles kaangay sang e-scooters kag e-bikes ang limitado lang sa bicycle lanes, barangay roads kag dapat nga maghatag sang right of way sa incoming traffic. Ang mga iniyang wala man ginapanugutan nga magtabok sa tunga sa mga mayor nga dalan. Ginathag sang MMDA nga wala sa ila plano nga ibawal ang e-scooters kag e-bikes sa dalanon. Samtang sa foreign exchange rate, ang US dollar ang may baylo nga 53 pesos and 24 centavos, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 6 pesos and 78 centavos, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 38 pesos and 18 centavos, ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 19 centavos, kag ang euro ang may baylo nga 55 pesos and 42 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 80 pesos and 25 centavos tubtob 81 pesos and 24 centavos, ang premium ang nagabalor sang 81 pesos tubtob 84 pesos and 74 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 84 pesos and 58 centavos tubtob 85 pesos and 27 centavos. Samtang sa atuman nga balita sa hinampang, ang pagpasulod ni Andrew Wiggins ang 26 points ang nagduso agad niya malapawan sang Golden State Warriors ang Boston Celtics kasunod sa Game 5 sang NBA Finals nga nagresulta sa 104-94 kung sa diin mayara na sang labaw nga isa ka kadalagan ang Warriors para sa best of 7 series kasunod sang 43 points heroic game ni Stephen Curry sa Game 4. Ang Game 5 ang ginpangunahan naman ni Wiggins kung sa diin ang control sini ang nagbalanse sa offensive efforts ng Golden State gani sa karon yan ang sa 3-2 ang standing pabor sa Warriors sa best of 7 series. Naghatag sang dako nga performance sa Wiggins sa opensiba kag depensa sang Warriors sa hampang sa Chase Center Court kung sa diin 12 ang napasulod sinigi kan sa 23 ka shooting kag nakabuhat man ini sang 13 ka rebounds, 2 ka steals kag isa ka block sa tion nga madaog sang Warriors ang Game 6 sa Biyernes Hunyo 17 alas 9 sang aga oras sa Pilipinas maangkon na sang team ang championship. Suno kay Warriors coach Steve Kerr, target sa mga ini nga maangkon ang kadalagan sa masunod nga hampang apang aminado ini nga hindi ini mangin mahapos sa ila. Patag sini nga sa karon wala pa sang naga-celebrar apang excited na sila nga maghampang kag i-take advantage ang ilang nga abanse. Gindayaw man ni Kerr si Wiggins nga amo ang Canadian former number 1 draft pick nga nagpabilin nga mangin integral part sang setup sang Warriors. Sumalin sang ini ang nagsulod sa franchise duwa na katuig ang nakaligad. Suno kay Kerr gusto ni Wiggins ang challenge kag luyag sini ang kompetisyon gani nakakita ini sang importante nga papel sa ilang nga team kag ini ang ginalantaw ni Kerr nga nagpamaayo pa sa iyang performance mangod na kay hibalo ini nga kinahanglan siya sang team. Ginapangunahan ni Wiggins ang Warriors sa pagpunto samtang si Klay Thompson naman na nakahatag sang suporta nya 21 ka puntos kalakip na ang 5 ka 3-pointers. Si Gary Payton II na nakapasulod sang 15 ka puntos samtang 14 naman ang kay Jordan Poole. Samtang yara lamang sa 16 ka puntos ang napasulod ni Curry nga ginakakabig talisman sang Warriors kay ginalantaw nga mangin NBA Finals MVP matapos ngayon nakapasulod lang sang 7 gikan sa 12 ka attempts sa field samtang wala ini sang napasulod bisan isagi kan sa siyam ka attempt sa 3-point area. Ini ang unang kahigayon sa playoff career ni Curry nga napaslawan ini sa pag-score sang 3-pointer kag una man niya kahigayon nga wala gid ini bisan isa ka puntos sa gwa sang arc sa bisan ano sini nga NBA humalin sang tuig 2018. Kag sa balita sa entertainment, ginanunsar sa mga members ng K-pop group nga BTS nga mga nahayatos ang status ng ilang nga grupo. Sa ilang nga 19th anniversary dinner celebration nga ginpagwa kahapon sa ilang nga YouTube channel, ginpahayag sang members nga ini ang rason kung nga sila ang nag-release sang anthology album. Pahayag sang leader sang grupo nga si RM nga ang chapter 1 sang BTS ang dapat sadto pa sa ilang on promotion sang 2020 apang wala na dayon ang ilang nga plano bangod sa COVID-19 pandemic. Suno kaya suga nga ang grupo ang mapaidalom sa hiatus apang paatag sini nga hindi sila mag-disband kundi temporaryo lang ang magbulagay. Pahayag naman ni V nga mag-focus ang mga ini sa solo nga mga trabaho kag balantayan naman sa tion nga sila ang liwat nga magatipon. Suno kay RM official na nga ipakita ang individual nga kolor kag ini ang pagaunahan ni J-Hope. Ginpahayag naman ni J-Hope nga nakaumpisa na ini sa preparasyon para sa iya nga solo. Pahayag sini nga ini ang ginatrabaho naman sang iba nila nga members ang tagsa ka mga solo albums nga mayara
na sa nakaplano nga release dates. Suno naman kay Jean, ang iba nila nga mga miyembro ang nakaplano na sang release date gani mahimo nga ang solo siniyang ulihi nga ma-release. Ginpahayag naman ni Jungkook nga karon lang sini na-realisar nga tanan sila ang may timeline nga nagkakaigo para sa kada isa. Dugang pa sini nga iniing temprano pa kuntani nga patigayunon apang na-postpone. Dugang naman ni J-Hope nga ini ang mangin umpisa para sa second chapter sang BTS kung sa din malauman ang mas ginpabaskog pa nga BTS group. Samtang ginpasalamatan naman ni Jimin ang BTS Army kag ginhingyo ang ilang nga pasalig. Gin-release ang BTS sinalikdan nga simana ang ilang anthology album nga Proof nga naga-feature sang 48 ka mga kanta nga ang lead single amo ang Yet to Come, kasubong man ang nakaligan nga mga tracks kag pila ka mga unreleased demo versions. Si J-Hope ang natalana nga magsulod sa main stage sa Lollapalooza Music Festival sa Estados Unidos sa Hulyo 31. Samtang si V ang magabida sa In the Scoop spin-off nga maga-feature man sa mga abyan sini nga Sanday Park Soo-joon, Choi Woo-sik, Park Yoon-sik, kag Pickboy. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang kabugusan niya pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules petsa 15 sa bulan sang Hunyo sining tuig 2022. Standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition. Makaupo naman natin si Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami niya nangintag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi for the second para sa Mamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kakaroon sa ato naman nga Bombo News analysis yung padala sa aton maukod nga tagpalamati pagadbasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo kabuhi. Isa na naman kakabuhi ang nawagtang sa mga bala nga nagiigo siya lawas wala siya matabangan. Suspitsado maisog wala sang may ginakulbaan bisan ang krimen ginhimo malapit sa istasyon sang kapulisan. Kabuhi sang tawo nangin wala nagid sa karon sang bili. Kapos lang gid utason sang gusto manghigabot sini. Ano abi kay halos tanan nga krimen nga ato nabatian. Wala ni isa ka suspitsado nga nadakpan. Syudad sa Bacolod may mga CCTV man. Ini ang ginpangbutang sa mga intersection nga dalan. Sa tiyon nga makita sang lente nga kamera ang mga nagahimo sang kamalamalahan. Masyado man kaburon, suspitsado, hindi mo makilalaan. Police visibility daw ka piigaw man. Amugani nga nangin maisog ang mga kriminal nga natungdan. Kung mabatyagan abi nila nga masyado kahugot sang aton kapulisan, paghimo sang krimen, hindi nila mapinsaran. Ang gini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Conrad Alipio sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante. Ito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Hunyo 15, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong optional na pagsusot ng face mask, posibleng pag-usapan daw ng League of Provinces of the Philippines. Kasunod na rin yan ang optional face mask policy doon sa Cebu Province.
Mga baguhan naman sa Senado, umapilang bigyan muna sila ng tsansa sa hamon ng trabaho sa 19th Congress. Yung grupo ng mga provincial buses naman ihahain ngayong araw itong hirit na ragdag pasahe. Ang PNP-OIC chief ipinag-utos ang pag-aresto sa SUV driver na sumagasa sa isang security guard sa Mandaluyong City. Yung mga pamilyang inilikas naman dulot ng pagsabog ng bulkang Bulusan nakauwi na raw. Itong dalawang matanda naman ay iwan sa evacuation center matapos ma-expose sa evacuee na positibo pa rin sa COVID-19 antigen test. At si Pangulong Rodrigo Duterte humingi ng paumanhin sa pagpayag ng isabong operations. At sa ating international news, ang Russia inakusahan ang 29 na British journalist na nagpapakalat ng peking balita. Sa atin pong sports, balita itong American undefeated boxer na si Floyd Mayweather Jr. may exhibition game dito pa rin sa Japanese MMA fighters sa Japan. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Join Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Posible umunong pag-usapan ng Liga Provinces of the Philippines sa Biyernes itong issue sa optional na pagsusot ng face mask dito sa bansa. Ayon kay Liga of Provinces of the Philippines National Chairman at Quirino Governor Dakila Kua, kasunod na rin ito ng pag-issue ng Cebu Province ng executive order para sa optional na pagsusuot ng face mask sa naturang lalawigan. Partikular na rito ang hindi na pagsusuot ng face mask sa mga well-ventilated at sa mga open spaces. Bagamat hindi pa naman daw ito napag-uusapan ng mga governors, ay umaasa si Kua na matatalaka ito sa gaganapin nilang term ender meeting. Kaisa rin si Kua sa panawagan na pag-aralan daw itong pagbabago ng mga polisiya sa paggamit ng face mask sa publiko kahit mayroon umarong posibilidad na magdeklara ng public health emergency sa bansa sa ilalim ng termino po ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay niya na pakinggan po natin itong naging pahayag ni Liga of Provinces of the Philippines National Chairman at Quirino Governor Dakila Kua. Hindi pa namin talaga na pag-uusapan, but I look forward kasi itong Biyernes po meron kaming gaganapin na term ender meeting at sana doon plano ko po rin po makipagkwentuhan at makipagtanungan sa aming kasamahan kung anong kanilang pananaw dito sa issue na ito. Pero nakikita po natin na may mga LGUs na nagsasabi pag-aralan man lang, pag-usapan, tingnan yung datos. We ask our IATF to share the data. Maganda nga po na dyan yung Okta Research na inyong in-interview kanina. Perhaps you can also share the data para alam din namin how to manage. Siyempre naman po kung makakapanganib sa aming mga kaprobinsyaan, hindi naman natin ipapatupad yung ganung panukala. But if there are areas na pwede na nating luwagan, halimbawa doon sa mga lugar na talagang kagubatan naman yung kanilang barangay, at hindi naman talaga nagkukumpul-kumpul ang tao doon, and yet we will require them to wear face mask every time they're outdoors. Baka naman there should be more depth to our policy according to our data. Kung maalala nga po, nag-issue ng Executive Order number 16 si Cebu Governor Gwen Garcia at nakasaad ditong mandatory na lamang po itong pagsusuot ng face mask sa mga closed at air-conditioned spaces. Kaya naman ikinokonsidera na rin daw ito ng lalawigan ng Quirino. Sa katunayan, ayon kay Kua, sinimulan na ng provincial government ng Quirino kung gagayahin nila itong ginawa ng Cebu. Pero ang Department of Interior and Local Government, itong DILG, ay hindi naman kinikilala itong executive order ni Garcia dahil kinokontra nito itong Interagency Task Force or itong IATF guidelines na inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte.
Maging si Justice Secretary Menardo Guevara ay nagsabing ang IATF resolution dapat na sa mandatory na pagsusuot ng face mask ay siyang masusunod at hindi itong executive orders na ini-issue po ng mga local government units. Para naman po sa Department of Health, iginiit nitong kailangan pa ring sundin ang minimum public health standards. Kabilang na rito itong pagsusuot ng well-fitting face mask, kasama na itong vaccination at booster shots. Malaki raw itong tulong para mapababa ang COVID-19 case count sa bansa sa kabila ng mga sub-variants. Dagdag pa ng Health Department ang kasalukuyang IATF protocols ay pinapayagan ang pagtanggal ng mga face mask sa mga specific instances gaya na lamang po kapag kakain o sa mga well-ventilated sports at activities. Sa dagdag pang balita, umaasa si Pangulong Rodrigo Duterte na magdadala ng marami pang mga parangal at panalo sa larangan ng palakasan ng bansa matapos na mabuksan ang National Academy of Sports UNAS. Sa kanyang talumpati sa pagpapasinaya ng nasabing bagong pasilidad, sinabi nito na kanyang ipinagdarasal na ang mga unang batch ng mga student athletes ay maging future Olympians. Matatagpuan ito sa New Clark City sa Capas, Tarlac, kung saan itinatagoy dito sa pamamagitan ng Republic Act 11470 na permado ng Pangulo noong June 9, 2020. Makikita sa National Academy of Sports ang mga world-class na pasilidad para sa mga Filipino athlete scholars. Noong September 2021 ay mayroong unang batch na ng mga student athlete ang National Academy of Sports kung saan isinagawang pag-aaral sa pamamagitan ng virtual dahil sa ipinagbabawal pa noon ang face-to-face classes. Narito ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. I am pleased that the feat has encouraged the public, especially the youth, to take notice of the many talented athletes who are making waves in the international sports. It is thus an opportunity, time for me to help them maximize their potential with constant comprehensive projects and activities that promote the welfare and development of our athletes. This National Academy of Sports is envisioned to be a world-class facility that would serve as a forefront in our efforts to provide a conducive environment for the academic, sports training, and character development of our young athletes. Yan inyong napakinggan si Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala po, malapit-lapit na itong pag-upo ng mga bagitong senador, maging yung mga dati na senador, at kaugnay niyan na mayroon daw apela itong mga bagitong senadora na first time na uupo dyan po sa Senado. At nasa linya, si Bombo Dennis Hamito. Hiniling ng mga baguhang mambabatas ng 19th Congress na bigyan muna sila ng tsansa bago husgahan sa kanilang pagkakahalal bilang susunod na mambabatas ng ating bansa. Yan nga ang naging laman ng apela nitong si dating aktor. Ngayon ay Senator-elect Robin Padilla, kasunod ng kanyang personal na pagdalaw sa kanyang magiging tanggapan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Dito kasi Bombo Gerald ay bahagi ng kanyang subject na pinag-aaralan ukol sa paglikha ng mga batas at iba pa, at yan ay kasama yung personal na pagpunta dun sa mga tanggapan ng gobyerno at makihalubilo dun sa mga taong posibleng makasama niya sa kabuuan ng kanyang 6 na taon na paninilbihan sa naturang opisina. Si Padilla ay siyang top-notcher dito sa nagdaang senatorial race para sa 2022 national elections. At ayon sa kanya, maraming umiikot sa kanyang isipan na nais niyang mangyari dito sa kanyang pag-upo sa pwesto, ngunit ang pagsasakatuparan ay malaking hamon. Pero hindi naman daw siya nahihirapan dahil may gabay siya ng kanyang mga advisors, abogado at ganun din yung kanyang mga kasamahan dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Ating pakinggan ang naging bahagi ng pahayag ni Senator-elect Robin Padilla. Wala namang mahirap kasi gusto mong gawin. Pag gusto mong gawin, madali lang yun. Medyo
ano lang. Naninibago lang ako kasi hindi naman ako sumukom laude ako sa cutting classes nung araw iba na ngayon. Ako na ngayon na naghahanap ng gagawin. Mabigat yun kung hindi mo alam yung gagawin mo. Pero hindi naman ako nabibigatan. Ako po ay nandito upang i-representa po kayo. Iyan po ang aking role. Iyan po ang ibinigay nyo sa aking mandato. At kung ano man po ang ginagawa ko dito, hindi po ganang para sa akin, kundi para sa inyo po. Tinighuyan ni Senator-elect Robin Padilla na siyang top-notcher dito sa nakalipas na senatorial race ng May 9, 2022 elections. Maliban nga kay Padilla ay kabilang din sa mga baguhang mambabatas ang broadcaster na si Rafi Tulfo at yan ay magiging kalubilo din niya dito sa kabuuan ng kanilang panunungkulan sa 19th Congress at ilan nga sa sinasabing posibleng maging hamon para dito sa mga baguhang mambabatas ay pagkasumalang na dun sa debate lalo na Bombo Gerald. Ang target na komite nitong si Senator-elect Robin Padilla ay yung Senate Committee on Constitutional Amendment. Kailan na Bombo Gerald sapagkat ito ay tungkol sa pagpapalit ng saligang batas. Although may mga nagbabalik din mga galing sa iba't ibang tanggapan, galing sa iba't ibang tungkulin, ngunit dati na rin silang nanilbihan bilang mga mambabatas kaya hindi na masyadong problema para sa kanila. Katulad ni Sorsogon Governor o former Sorsogon Governor Chis Escudero, balik Senado. Si Antique Congresswoman Lauren Legarda, balik Senado din. Si former House Speaker Alan Peter Cayetano, balik Senado din. So, kumbaga, familiar na sa kanila kahit sa ang sulok ng gusali ng Senado, alam na nila, pati na yung mga kalakaran dun sa pagkakaroon ng deliberation at mga debate at iba't iba pang mga proseso sa plenaryo, alam na ng mga yan. Pero syempre, ang malaking hamon dun sa mga baguhan at wala dati sa ganitong trabaho. Pero ngayon ay eto na, nandito na sila sa kanilang bagong tungkulin at yan ay 6 na taon na maninilbihan sa atin Bombo Gerald at fresh na fresh mula sa pagiging nandun sa kanilang larangan. Ito'y parehong humaharap dati sa camera. Ngayon, ang makakaharap na nila ay yung mga kapwa nila mambabatas at magkakaroon ng mga posibilidad ng mga debate lalo na dun sa masaselang usapin ay kinalaman sa national interest na Bombo Gerald. Oo, isa ring baguhan itong si dating DPWH Secretary Mark Villar. Misto lang kapag alphabetical, Bombo Dennis yung susundin sa seating arrangement nila. Mukhang magkakaupo pa yung mga baguhan na yan na Bombo Dennis. So itong si Senator-elect Robin Padilla, so talagang yung target niya talaga yung committee na yan. Wala na siyang ibang gustong hawakan, Bombo Dennis? Meron pa naman Bombo Gerald. Pwede naman daw siya sa iba pang mga tungkulin pero ang talagang nais nitong si Senator-elect Robin Padilla yung tungkol doon sa pagpapalit ng saligang batas dahil ito raw yung naipangako niya doon sa mga sumuporta sa kanya. Katunayan, ang paniniwala niya ay ito yung nagpapanalo sa kanya. Kaya siya nakakuha ng malaking bilang ng boto o actually pinakamalaking bilang ng boto dito sa nakalipas na senatorial race ay dahil daw sa issue ng federalismo na kanyang advokasya mula pa noon mga nakalipas na panahon. So, iyan daw yung rason kung bakit siya nanguna dito sa nakalipas na halalan Bombo Gerald. So, iyan talaga ang kanyang nais. So, mag-uusap sila ni Senator Juan Miguel Zubiri na sinasabing susunod na Senate President dahil umatras naman na yung kanyang makakatunggali. So, yan, si Senator Zubiri, magkakausap daw sila sa mga susunod na araw pero wala pang talagang schedule, Bombo Gerald, at may mga aktibidad pang iba at tatapusin daw muna nitong si Padilla yung kanyang pag-aaral lalo't bahagi nga ng kanyang subject yung personal na pagpunta sa opisina na kanyang hahawakan sa mga susunod na pagkakataon. Oo, Bombo Dennis, meron din itong sinasabi na makikipagdebate sa Tagalog. Meron din akong napanood na interview sa kanya na nais niyang ma-translate sa Tagalog na yung constitution natin pero parang mahirap pa itong gawin lalong-lalo na doon sa mga terms
na talagang wala ng kahulugan sa Tagalog, Bombo Dennis? Actually, meron naman mga bersyon na Filipino ng saligang batas. Kaya nga yung titulo pa lang, saligang batas. Meron din na Bombo Gerald. May mabibili din naman tayo. Kaya lang, hindi letra por letra, hindi verbatim yung translation. Sapagkat tama ka, walang katumbas yung ibang kataga, lalo't minsan ay gumagamit ng mga Latin words na mas akma na yun pa rin yung gamitin sa ilang pagkakataon. Lalo't yun yung mas naiintindihan, Bombo Gerald, lalo na dun sa mga issue tungkol sa mga batas, tulad nung sa yung prima facie at iba pa mga terminolohiya na hindi naman talaga siya English pero hindi na inililiwat sa salitang Filipino dahil mas akma at kumbaga mas pamilyar na yung marami dun sa naturang mga kataga. So hindi naman na ito verbatim na ililiwat sa salitang Filipino, Bombo Gerald. And lastly, kailan ang unang sesyon kasama na itong mga bagitong Senador Bombo Dennis at merong mga naghihintay din na papaano yung mga isasagawang pagdinig or yung sesyon dyan sa Senado ngayon dahil meron pa ring pandemic, Bombo Dennis? Well, balik na sila sa normal, Bombo Gerald. Face-to-face na sila. Yung mga estudyante nga, face-to-face na rin daw. Pero yung mga senador, bago pa man nagtapos yung 18th Congress, ay inubliga na sila ni Senate President Vicente Tito Soto III na personal nang dumalo dito sa kanilang tanggapan sa plenaryo ay haharap na sila. So ganun din ang mangyayari pagpasok ng 19th Congress. Mag-uumpisa yan sa ika-25 ng Hulyo at kasabay din ng pagbubukas ng 19th Congress. Pero 1 pa lang ng Hulyo ay epektibo na. Sila ay mga mambabatas na ng mataas na kapulungan ng Kongreso dahil bagong administrasyon na yung papasok. So dyan na din mag-uumpisa ang kanilang trabaho. Wala pang mga sesyon sa mga initial na araw ng Hulyo pero meron na silang tungkulin. May mga hearing na, Bombo Gerald, at may mga iba ng aktibidad. Magtatrabaho na rin yung technical working group para dun sa mga panukalang ihahain. Actually, pagpasok ng Hulyo, nagdadatingan na, nagfa-file na ng kanilang mga bills, yung mga mambabatas kahit hindi pa nag-uumpisa ang sesyon at ilalagak naman yan doon sa index, doon sa tanggapan ng Senado na siya tumatanggap ng mga ganitong dokumento, and then yun ang iisa-isahing itatakil pag nagsimula na yung sesyon o yung regular session ng mataas na kapulungan. Okay, so abangan natin, Bombo Dennis. Medyo exciting yung lalong-lalo yung mga bagitong senador ngayon. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ihahain po ngayong araw sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng grupo ng mga provincial buses ang hirit na nagdag pasahe. Ayon sa Provincial Bus Operators Association of the Philippines, nais nilang madagdagan daw ng 30 hanggang 35 centavos sa kada kilometro itong pamasahe. Noon pang 2018 nang magtaas sila ng pamasahe sa mga bus sa unang 40 kilometro. At ayon nga po dito sa presidente ng asosasyon na si Alex Siage na kailangan nilang gawin ito para makasabay sila sa lingguhang pagtaas din ng presyo ng mga produktong petrolyo. Nahaharap naman sa patong-patong na kaso ang lalaking bumunot ng baril at nagbanta sa isang driver. Una rito kinumpirma ni Justice Secretary Minardo Guevara na hindi raw empleyado ng National Bureau of Investigation ang naturang lalaki. Ang lalaking bumunot ng baril ay nagpakilala noon na isang empleyado ng NBI. Sinabi ni Guevara na pinatatawag na raw ang naturang driver noong June 15 para sa ngayong June 17 para yan sa isasagawang investigasyon. Posible itong marap sa kasong paglabag sa Commission on Elections COMELEC-Ganban kapag wala itong exemption, grave threat, coercion, usurpation of authority at illegal possession of firearm kapag walang lisensya. Sa kumalat na video, sinabi ng suspect na ito ay taga-NBI at hiniling nito sa isang driver na ilabas ang kanyang lisensya matapos umanong harangin ang kanyang sasakyan habang nagsasagawa ang mga ito ng operasyon. Hindi naman nagpatinag ang driver
driver at sinabi nitong siya ay mula ito sa Office of the President. Sinabi nitong kinuhanan niya ng video ang lalaki matapos maglabas ng baril at nagpakilala pang taga-NBI. Ang PNP OIC Chief po ipinag-utos na yung pag-aresto dito pa rin sa nagmamatigas na SUV driver na sumagasa sa isang security guard sa Mandaluyong po yan. At yung record itong naturang suspect na yan ay nasa sistema na raw ng Bureau of Immigration. Nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Ipinag-utos ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang pag-aresto sa SUV driver na sumagasa sa isang security guard sa Mandaluyong City noong June 5, 2022. Ang pahayag ni Danao ay kasunod ng paglabas ng lookout bulletin ng Department of Justice kahit wala pang warrant of arrest na inilabas ang korte. Ayon kay PNP OIC Chief, may direktiba na siya sa mga police units sa ground na hulihin ang suspect dahil ito ay continuing crime. Batay sa latest information na natanggap ng PNP mula sa Bureau of Immigration na hindi pa nakakalabas ng bansa itong suspect na si San Vicente. Una nang sinampahan ng kasong frustrated murder and abandonment of one's own victim ang suspect. Giit pa ni Danao na ang hindi paglutang ni San Vicente ay patunay na siya ay responsable sa nangyaring hit and run. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. Siguro let us always do it with extra caution, no? Lalong-lalo na when we are driving on the streets. Yung iba nga hindi yan pinapractice. Sa totoo lang yung natutunan ko at nabasa ko sa ibang bansa. When you are driving, kahit nakago, take note, kahit nakago yan. But if there is someone passing in any pedestrian street, you should stop kahit nakagoyan. Take note, that is a very, very simple. Why? Kasi ang ating priority dyan should be the life of a person. O, iyan ang tinatawag nating respect for human rights. O, yung mga mahilig sa human rights. Ha? O, dito kayo dapat mag-focus sa mga ganito. Alright? So, kahit nakagoyan, basta may dumaan, you stop. Okay? So, dapat nga maging ganun yung ating practice. So sa mga violators naman who insist on violating traffic rules, okay, just a warning to everyone, the PNP will be here to safeguard everyone, especially our commuters, okay? So we will strictly enforce the law in going against you, especially for those who are violating traffic rules, just like what happened recently. Samantala, ang DOJ naglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban kay San Vicente nitong Lunes. Ang Mandaluyong Prosecutor's Office ay naghahain din ng request para sa ILBO. Kinumpirma naman ni BI Commissioner Jaime Morente na naka-encode na sa kanilang system ngayon itong ILBO laban sa suspect na si San Vicente. Sa ngayon, nakatutok na ang Bureau of Immigration sa mga gagawing pagbiyahe ng suspect sa lahat ng airport at seaport sa buong bansa. Ayon pa kay Morente, kapag namataan at nakaengkwentro ng Bureau of Immigration ng suspect, agad silang makipag-ugnayan sa National Prosecution Service, Department of Justice para matukoy ang kaukulang aksyon na kanilang gagawin. Sa ngayon, na-revoke na ang lisensya ni San Vicente. Batay naman sa records ng Land Transportation Office, 3 beses nang nahuli si San Vicente dahil sa kasong reckless driving noong 2010, 2015 at 2016. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Wala umanong nakikitang dahilan na ang Department of Justice para ihinto na ang investigasyon sa mga kasong isinampa laban kay outgoing Senator Laila de Lima na may kinalaman sa iligal na droga. Ito ang naging payag ni Justice Secretary Bernardo Guevara kahit ilan sa mga testigo laban sa senadora ang umatras na bumaliktad sa kanilang mga naunang testimonya. Sinabi ni Guevara na base sa posisyon ng DOJ Prosecution Panel, wala umanong probative value ang recantations
evidence ng ilang testigo sa kasong kinahaharap ni De Lima hanggat hindi ito ipinipresenta sa korte para sa examination para patunayan ang kanilang mga testimonya. Matapos sumanong pag-aralan ang mga ebidensyang naipresenta at mga ebidensyang ipipresenta pa lamang, ay mayroon daw magandang rason para ituloy ang investigasyon sa mga kasong kinahaharap ni De Lima. Kung maalala, marami ngayon ang panawagan para palayain si De Lima matapos mag-recount ng kanyang testimonya ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa at dating Bureau of Corrections official Rafael Ragos. Ang dalawang personalidad ay inakusahan si De Lima na sangkot sa illegal na droga at ang paglaganap nito sa New Bilibid Prison. Maging ang sinasabing bodyguard at driver ni Espinosa na si Marcelo Adorco ay binawi na rin ang lahat ng kanyang aligasyon laban sa lahat ng personalidad na idinawit nito sa kanyang affidavit kabilang na ang senadora. Pero sinabi naman ni Guevara na ang mayroong final say sa disposisyon ng mga kaso at nasa huwis na humahawak sa kaso at wala ng iba pa. Samantala naman, ang convicted drug dealer na si Herbert Colanco ay iginiit namang hindi nito babaliktarin ang kanyang naunang statement laban sa senador. Sa isang tweet naman, sinabi ni De Lima na wala itong sama ng loob sa mga convicted criminals na para sa kanya ay pinilit lamang at sinuhulan para tumistigo laban sa kanya. Una rito, sinabi ni Prosecutor General Benedicto Malcontento na hindi nila kokontrahin ang motion ni De Lima para sa medical furlough. Pero ngayon, kailangan naman daw na subject pa rin ito sa usual na mga protocols. Kabilang na rito ang security arrangement, walang media interviews kaugnay ng merito ng kaso. Kailangan din niyang magsumite ng report ng medical procedures sa korte maging ng mga kahalintulad na issue. Hindi pa raw natatanggap ng ilang mga health workers mula sa mga private hospitals itong kanilang one COVID allowance. Ayon po kay Private Hospital Association of the Philippines o PHAPI President Dr. Jose De Grano, hanggang sa ngayon ay hinihintay pa rin ng mga health care workers mula sa mga private hospitals itong kanilang mga benepisyo. Sa ngayon, halos kalahati na raw sa mga healthcare workers mula sa mga pribadong hospital ang nag-resign sa trabaho at pumunta na lamang sa ibayong dagat dahil na rin sa magandang oportunidad doon. Ipinagtataka naman daw ni De Grano na hindi pa naibibigay ang benepisyo ng mga healthcare workers dahil nailabas na raw ng Department of Budget and Management ang pondo para rito. Una rito, sinabi ng Palasyo ng Malacanang na nasa 7.9 billion pesos na ang inilabas ng DBM para sa allowance ng mga healthcare workers na nagsilbi bilang frontliners noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Sinabi naman po ng Department of Health na nakikipag-ugnayan na raw ang mga ito sa lahat ng mga ospital, kabilang na ang mga miyembro ng PHAPI para sa mabilis na pamamahagi ng one COVID allowance para sa mga deserving na mga healthcare workers. Sinabi ng ahensya na ang rules at regulations ay nangailangan po ng Memorandum of Agreement o MOA at full accounting o liquidation sa anumang mga pondo para mailipat ng DOH sa Center for Health Development ang pondo para sa mga private hospitals. Noong May 25, sinabi ng Department of Health na papalo na sa 403 million pesos ang inilaan para sa 266 naman ang medical facilities at ito ay available na. Pero ang allocation ay pending pa rin para sa pag-i-issue ng cheque dahil sa kakulangan ng mga isinumiteng mga dokumento, lalong-lalo na ang pinirmahang MOA at liquidation report mula naman sa dating nailipat na pondo para sa health facilities. Samantala, ang optional face mask policy sa Cebu Province, isa ng batas. Kukuha tayo ng karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, Bombo Gerald, mananatiling optional sa Cebu Province ang pagsusuot ng face mask, lalong-lalo na sa outdoor areas. Ito ay matapos na ipasa ng Sangguniang Panlalawigan noong Martes, Hunyo 14 nitong taon ang isang ordinansa na epektibong magpapatibay sa Executive Order No. 16 ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa pag-rationalize ng pagsusuot ng face mask sa probinsya ng
Cebu. Nagsagawa ng special session ang Provincial Board noong Martes upang talakayin ang panukalang inakda ni Board Member Attorney John Ismael Borgonya ng 3rd District ng Cebu Province. 30 minuto lang ang iginugol ng legislative body upang maipasa ang ordinansa sa una, pangalawa at huling pagbasa nito. Gayunpaman, isang maliit na pagbabago ang ginawa sa draft ng ordinansa na isinumite ng sesyon noong Martes. Sinabi ni Attorney Borgonya na isa sa mga rason ng pagpasa sa nasabing ordinansa ay ang hindi pagsunod ng publiko sa pagsusuot ng face mask, lalong-lalo na noong panahon ng pangangampanya, at binigyang diin na magkaiba ang sitwasyon ng probinsya kung ikukumpara sa urban areas. Ating pakinggan si Attorney John Ismael Borgonya. Kung nakikita lang natin sa ating probinsya, doon sa aming bayan sa 3rd District, nakikita mo yung bago lang fiesta sa Toledo, tuburan ko, mga tao hindi na nag-Christmas. At saka, kung nakikita nila, last campaign period, no? Grabe yung mga tao, no? Doon, pero wala na nag-Christmas, konti na lang. Di ba? More than a month, no? Since May 9 sa national election. Bakit walang surge? So they could not put a blame, or they could not blame yung ordinance natin na ito ang reason sa bakit dadami ang COVID cases. Si board member ng Cebu Province 3rd District, Attorney John Ismael Borgonya. Dagdag pa ni Borgonya na sa bagong ordinansa, may legal ng basihan ang pulisya na huwag arestuhin ang mga hindi nagsusuot ng face mask sa labas. Taliwas ito sa utos ng Department of Interior and Local Government o DILG sa mga alagad ng batas na arestuhin ang gagawa nito na hindi sumusunod sa mandato ng face mask. Bombo Jane, Bombo Gerald. So naging basehan pala nila yung hindi na pagsusuot ng ilang mga residente ng face mask, kaya sila gumawa ng ganitong panukala. Pero paglabag yon sa IATF protocols naman, yung hindi pagsusuot ng face mask na Bombo Suzette. Yun na nga, Bombo Gerald, ano? Ang parang nalilito na rin ang mga tao, especially dito sa Cebu, kung sino talaga ang susundin. Ito ba ang batas ng Cebu Province, especially itong ordinansa ni Governor Guen, at pinagpapatibay pa ng ordinansa nito ng Sangguniang Panlalawigan, Bombo Gerald. At saka nga, no, bilang residente rin na Bombo Gerald, actually, ng Cebu Province, nakikita talaga natin doon sa probinsya ng Cebu na ang mga tao doon, Bombo Gerald, hindi na, no, nagsusuot ng face mask. At kung parang naging for formality na lang ito, ano, ang executive order ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, Bombo Gerald. So yung mga lugar dyan sa probinsya ng Cebu ay talagang wala nang suot na face mask. Pero kumusta naman yung COVID-19 cases ngayon dyan sa probinsya ng Cebu, Bombo Suzette? Well, sa probinsya ng Cebu, Bombo Gerald, ano, ang may maliliit na kaso na lang ang bilang, no, ng kaso dito sa COVID-19. Ngunit ang Cebu Province ay nanatili pa rin nasa alert level 2 ang status hanggang ngayong araw, no, June 15. May iilang mga lungsod lang or bayan ng Cebu Province, Bombo Gerald, mga nasa 8 bayan ng Cebu Province ang nasa alert level 1, Bombo Gerald. Paano kapag tumaas yung kaso ngayon ng COVID-19 dyan sa probinsya ng Cebu dahil dyan sa executive order na inilabas na yan, pwede nilang ipawalang bisa rin na Bombo Suzette kung sakali or bawiin itong executive order na yan kung sisipa yung kaso ng COVID-19 dyan na Bombo Suzette? Yan din, ano, Bombo Gerald, ang pangamba ng iba. Kung
ano ang gagawin ng Cebu Provincial Government, Bombo Gerald, kung sakaling sisipa na naman ang COVID-19 cases ng probinsya ng Cebu, Bombo Gerald. At yun nga may sagot rin yan si Cebu Governor Gwendolyn Garcia na sabi ng Gobernadora Bombo Gerald nasaan nung ang DILG at DOH nung panahon ng pangangampanya na maraming mga national personalities na pumunta dito, nagsagawa ng kanilang mga grand rally at ang mga tao hindi na nagsusuot ng face mask, Bombo Gerald. Medyo masalimuot. Sige, maraming salamat, Bombo Suset. Yes, Bombo Gerald, sa kabilang banda muna, matagumpay na nasabat ng mga pulis sa pangunguna ni Police Colonel Glenn Mayam, ang hepe ng Regional Intelligence Division o RID ng Police Regional Office 7, ang hinihinalang shabu na umabot sa 10 kilo kagabi, Hunyo 14 nitong taon. Ito ay matapos na magsagawa ng anti-illegal drug operation ang mga operatiba ng Regional Drug Enforcement Unit 7 at Philippine Drug Enforcement Agency sa Pidel Rosario Extension dito sa Barangay Sambag 1, Cebu City. Arestado sa nasabing operasyon sina Jacqueline Baron na 49 na taong gulang at Cornelio Baron na 39 na taong gulang na tubong barangay urban sa San Carlos City, Negros Occidental. Aabot sa 68 million pesos ang halaga ng shabu base sa street drug price. Ibinunyag ni Mayam na umabot pa ito sa 2 buwan bago natapos ang transaksyon at ibinyahe pa ng barko ang nasabing mga droga papunta dito sa Cebu. Bombo Gerald. Okay, Bombo Suset. Mula rito live direktamente sa Cebu Provincial Capital. Ito si Bombo Suzette Bacalsorafos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, dapat umanong unahin ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagtiyak ng food security sa Pilipinas, lalo na po sa gitna ng mahinang kapaligirang pandaigdig na lalong nagiging vulnerable dito sa bansa. Umaasa ang non-government organization na Philippine Rural Reconstruction Movement o itong PRRM na bibigyan ng importansya ng papasok na administrasyong Marcos ang pagkamit ng food security dito sa bansa. Kasama na ang pagpapalakas ng ating hukbong dagat, kapulisang dagat at ang ating tanod na baybayin para maprotektahan ang sariling atin. Binanggit ni De La Torre na ang food value chain ay hindi isahan at kailangang harapin pangunahin na itong pambansang interes sa mga tuntunin ng soberenya ng pagkain at sa iba't ibang bansa at stakeholder upang magbigay ng mga pangunahing merkado at input. Anya kailangang mas multilateral na perspektibo dahil kailangang isaalang-alang ang kapakanan ng mga stakeholder dito sa Pilipinas. Kasabay nito naninindigan ang grupo na kailangan ng isang hiwalay na departamento para mga siwa sa buong industriya ng pangingisda at tumulong na maging institutional ang Pilipinas bilang isang maritime country. Good news naman sa mga miyembro ng Light Rail Transit Line 1 Riders Club dahil pwede na nilang ma-enjoy ang extended shuttle service route mula Parañaque Integrated Terminal Exchange hanggang Makati City at vice versa. Sa statement na nilabas ng Light Rail Manila Incorporation o Corporation, ang operator at maintenance provider ng LRT1, sinabi nitong ang service ay available para yan sa exclusive na paggamit ng LRT1 Riders Club members sa pamamagitan ng GetPass mobile application. Extended ang shuttle service route sa Circuit Makati kasama ang LRT1 Hill Puyat Footbridge na pupunta sa Makati Central Business District at Ayala Mall Circuit bilang karagdagang designated loading and unloading points. Inilunsad ang shuttle service noong buwan ng Marso at sa kasalukuyan ay tumatakbo sa LRT1 EDSA Station at Manila Bay, Shana area na mayroong loading at unloading point
line sa Macapagal Boulevard patungong PITX. Sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa Global Electric Transport Philippines, ang feature ng shuttle service ang Community Optimized Managed Electric Transport o COMET, isang air-conditioned, fully electric minibus na mayroong capacity na 30 pasahero at mayroong travel range na 100 kilometers isang charge. Ang service ay libre para sa lahat ng LRT1 Riders Club members mula June 15 hanggang June 30. Sa mga gusto namang makalibre ng pamasahe, pwede nang i-download at mag-sign up sa pamamagitan ng Get Pass app. Sa mga miyembro naman, kailangan lamang ipresenta ang Get Pass app kapag sasakay sa Comet Minibus para maka-avail ng limited time offer. Matapos naman ang free period, pwede namang bumili ang mga LRT1 Riders Club members ng membership passes sa Get Pass app. Mayroong ino-offer dito 50 pesos day pass, 150 pesos para sa isang linggong pass at 500 pesos para sa isang buwanang pass. Ang Comet buses ay nag-ooperate mula Lunes hanggang Sabado pero hindi nakisali ang mga holiday. Sa mga sandaling ito po, makakasama natin sa linya si Department of Health Secretary Francisco Duque III. Magandang umaga, Secretary. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga sa iyo, Bombo Gerald po. Bombo Gerard at sa lahat ng iyong mga taga-subaybay. Opo, Secretary, syempre yung posisyon pa rin ng Department of Health dito sa hindi na pagsusuot ng face mask na ginawa ng batas doon po sa probinsya ng Cebu. Unang-una, hindi naman sinasabing hindi na magsusuot. Sinasabi lang optional. Hindi ibig sabihin hindi na magsusuot. Iba yung hindi na magsusuot na utos doon sa optional. Pero ganoon pa man, ang posisyon ng Department of Health ay alinsunod doon sa direktiba ni Pangulong Duterte na mag-face mask pa rin at i-enforce ng DILG at ng kapulisan itong direktiba ni Pangulong Duterte na matagal nang sinusuportahan naman yan ng DOH at ng IATF. Opo, optional nga po pala yung pagsusuot ng face mask na yan at balak daw ng League Provinces of the Philippines din na pag-usapan na ito at ano po yung magiging hakbang ngayon ng Department of Health dahil misto lang yan po yung panukala ngayon ng ating mga yung presidente ng League Provinces of the Philippines po, Department of Health Secretary Duque po. Well, natin kung ano ang kanila magiging kasunduan, ano? Pero sa ngayon, wala pa naman. Basta't kami, alam namin na ang mandato sa ilalim ng ating Pangulong Duterte na siya naman ang may supervision sa lahat ng mga local chief executives, no? Ay ang kanyang pag-uutos na ipagpatuloy ang pagsusuot ng mandatory mask kahit na sa labas, no? Hindi lang optional, kung hindi talagang kailangan isuot dahil yan na nga uumpisa na naman na tumaas ang mga kaso. Alam mo naman yan, di ba? Sa NCR, lalong-lalo na. At hindi magtatagal, baka sumunod na rin yung mga ibang syudad, o mga lungsod. So maigi na yung tayo ay protektado, hindi lang sa pamamagitan ng bakuna at saka booster, kung hindi, pati na rin sa pagsusuot ng mask na nakakatulong laban sa mga, hindi lang COVID, no? Kung hindi laban sa mga ibang mikrobyo, ibang mga virus, ibang mga pwedeng maging sanhi ng maraming sakit, lalo na sa baga, ano? So, malaking tulong yan. Bakit pabayaan na lang natin na basta-basta, di ba? Malaking halaga. Sayang ang masking. Kaya nga tayo hindi sumipa ang mga kaso natin katulad ng mga karatig bansa na 100,000 araw-araw. Sa mga sa Amerika, 100,000 at kalahati naman, 150,000 a day. Bakit? Ayaw nga nila mag-mask. Gusto mo natin sumunod sa ganun? Tapos mabilao ka ng ospital. Tapos mahirapan ang mga doktor, ang mga nurses ulit. Marami rin mga ibang sakit na kailangan atupagin ng ating mga healthcare workers. Hindi lang COVID. So yan nga, may dengue pa tayo.
So dapat kung ano na yung tagumpayan na natin, patuloy na lang muna natin hanggat sa talagang mawala na itong state of public health emergency. Although of course, dapat tanggapin natin na itong COVID na ito, dahil madalas mag-mutate, mabago-bago ng anyo, it will be here to stay. No? Hindi pwedeng sabihin natin na mawawala ito. So i-manage na lang natin hanggat sa hindi nabibilaukan, hindi napupuno ang ating mga ospital. Opo, reaction din po ninyo, Secretary, dito sa panukala ng isang kongresista, si Representative Salceda, na tanggalin na raw itong mga alert level po sa Pilipinas, Secretary? Well, hindi ko alam kung hindi malinaw sa akin kung ano ang kanyang batayan. Dahil ang alert leveling system, maganda yan dahil alam mo na, kasi katulad yan, alert level 1, 100% capacity, lahat-lahat na, di ba? Pero, syempre, hindi mo alam kung gaano ba sisipa muli itong COVID infection sa Pilipinas. So kung tumaas na naman at mabiliw ka ng mga ospital, edi mag-alert level 2 kung kinakailangan, at bawat alert level, meron na tayong mga dapat alam gawin, di ba? Kagaya niyan sa capacity. Kung alert level 1, 100% capacity sa transport sector, sa mga establishments, no? Sa mga close spaces, no? Basta't mag-mask lang, lalo na sa mga indoor spaces, no? Pero kung nag-alert level 2, dahil nga tumaas ng ang ating 2-week growth rate at saka ang average daily attack rate, ito yung mga panukatan or metrics, no? At saka healthcare utilization rate. So yun ang binabantayan natin, dahil hindi nga natin masabi itong mga variants sa Omicron pala, sa katutak na variants na itong mga sub-variants na naglilitawan, di ba? So, at least, alam mo na kung ano gagawin mo, alert level 2. So, 50% indoor capacity, 70% outdoor capacity. Kung bakunado ang karamihan sa mga mamamayan doon sa lugar na yan, plus 20. So, yung 50 magiging 70, yung 70 magiging 90. So maganda, di ba? May mga may mga gagawin na kagad na malinaw, di ba, yung hakbang, yung measures. Opo, si Bombo Yun ang Jane. kagandahan ng alert leveling system. Bombo Jane, yes. Magandang umaga. Si Bombo Jane, may katanungan din po, Secretary. Secretary, ano po ang reaksyon ninyo regarding sa forecast ng Octa Research Group na posibleng tataas sa 400 hanggang 500 ang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila sa katapusan po ng buwan? Well, tignan natin kung magkakaroon ng trend, ano? Posible yung kanyang forecast, yung kanyang projection, kung mababawasan nga ang ating masking compliance. So napaka-mahalaga na patuloy pa rin natin ang pagsusuot ng mask para hindi tumaas ng todo-todo ang bilang ng COVID cases. Kasi nga, di ba, ang Johns Hopkins University nga, nagpalabas ng resulta ng kanilang survey mula September 2021 to April 2022 na kung saan ang masking rate ng Pilipinas nasa 91 to 96%. So, ang taas-taas ng masking rate natin, bakit natin pababayaan ngayon yan? Samantalang nagagawa naman natin yung mga dapat natin gawin nang nakamask tayo. Sanay na rin tayo dahil 2 taon na rin tayo nagmamask. Huwag na muna natin pabayaan ito. Huwag na muna natin ito isantabi. At ipagpatuloy natin ang pagsunod, pagtalima dito sa mga health protocols na naitatag ng IATF at ng Department of Health. No? So, pakiusap ko lang na ipagpatuloy natin ang pagsuot ng mask. Okay. Secretary, sa ibang topic po, may inirekomenda po kayong personality na maaaring papalit po sa inyo sa Department of Health na maging mamuno sa nasabing kagawaran sa susunod o incoming administration? Wala. Kasi para sa akin, nasa sa susunod na administrasyon na yan kung sino ang gusto nilang iluklok bilang kalihim ng DOH. So, sila na ang bahalang magsukat o mag-assess
ng qualifications ng mga taong tingin nila ay magagampanan ng papel bilang isang epektibong kalihim ng DOH. Pero lahat naman yung mga naririnig natin mga pangalan, lahat naman yung qualified. Ang gagaling lahat yan. Okay. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines sa Secretary Duque. Magandang umaga po na imbag-agsapa, Secretary. Yes, naimbag Aldaw and pasanto siya kabosan kayo namin. Magandang umaga po sa lahat. Samantala, abangan mamaya itong detalye na sapagkat nagsorry si Pangulong Rodrigo Duterte dahil daw dito sa pagpayag sa operasyon pa rin ng isabong dito sa Pilipinas. Ang detalye ng malitang yan, abangan. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Pangulong Duterte nga ay humingi na po, nagsorry dahil dito sa operasyon ng isabong dito sa Pilipinas. Bakit kaya? At nasa Malacanang si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, ilang araw bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte ay nagbigay siya ng mga pinakabagong mga pahayag at reaksyon kaugnay sa dati nga ay pamamayagpag ng isabong o yung online sabong na kung saan ay maraming mga kababayan natin, maging mga kabataan ang naadig rito. At kaugnayan, Bombo Gerald ay humingi ng paumanhin o nagsorry si Pangulong Duterte sa pagpayag niyang magkaroon ng operasyon ng isabong sa bansa. Sinabi ng Pangulo na ngayon niya napagtanto na talaga palang napakabigat ng naging epekto ng isabong sa maraming Pilipino. Ayon sa Pangulo, hindi niya akalain na maraming pamilyang Pilipino ang dumaranas ngayon ng pasakit dahil sa isabong na naging dahilan din ng pagkawala ng mahigit ng 30 mga sabongero. Hanggang ngayon, wala pa rin impormasyon ang pamahalaan kung ano na ang nangyari sa mga nawawalang sabongero. Matang sa nauna ng rekomendasyon ng DILG kay Pangulong Duterte, ipinatigil ni Secretary Eduardo Anyo ang operasyon ng isabong na siya namang ipinag-utos ng Pangulo. Batay nga sa validation ng DILG, kumpirmado ang mga sumbong na nauwi na sa pagkakabaon sa utang at pagkawasak ng pamilya ang dulot ng isabong sa mga nalulung dito. Gayunman, matapos ipag-utos ng Pangulo ang pagpapatigil sa operasyon ng isabong, hanggang ngayon ay may mangilan-ngilan pa rin na nag-ooperate sa social media at ito ay mga illegal. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Kayong isabong, I'm sorry, I did not really realize that it would be like that. Akala ko kasi, the moving factor there was na imberna kasi ako 640 million a month. Tapos so many billions a year because marami nag-ooperate Kaya yun ang nano ko, but I realized very late and I am very sorry that it had to happen. Hindi ko akalain na gano'n. Hindi naman ako nagsusugal. I do not gamble. I do not drink anymore. Only water. Pag na-dysfunction na, sige away, maghiwala yan. Ito ang sigway ng babae. Pag nag-away yan, gulo na ang pamilya, maghiwala. Bombo Raymond? Yan. Yes.
Yan, Bombo Gerald, yung kumbaga parang late na na-realize ng Pangulo na itong isabong pala ay paraling illegal na droga na unti-unti ay sumisira sa pamilya dahil yung naging kasabihan na yung talpakan. So marami na yung nabiktima na lulong sa talpakan dahil imbes na pambili ng pagkain ng pamilya ay napunta na sa isabo dahil napakadali na makapag-access, mag-download ka lamang ng application at pwede ka nang pumusta sa isabong na yan at maging yung mga menor de edad ay pwede na maglaro rito, Bombo Gerald, habang walang ginagawa. So tingnan natin kung yes, Bombo Gerald. Sige, ikaw muna, Bombo Raymond. Tingnan natin kung yung incoming administration ni President-elect Bongbong Marcos ay kanyang i-revive o kaya ay ipagpatuloy yung pagpapatigil na ng operasyon ng isabong sa bansa, Bombo Gerald. So talagang yung mga lumalabas dati na mga meme, yung parang sinasabi na dating may bahay dahil sa talpakan na yan, ngayon nagre-rental na lamang ng bahay. So talagang malaki yung epekto nito. Mayroon pa yung pati mga pulis, mga ganyan na nanlululong dito sa sugal na to at nasisira yung pamilya ng Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Maliban sa bahay na nawala, pati yung iba na may kilala tayo, may bahay. Pero dahil nalulong sa talpakan, yung may bahay niya ay sumama sa kabilang bahay. Dahil wala na may pakain. Yun, maraming pamilya ang nasisira sa isabong na ito, Bombo Gerald. Parang illegal din na droga, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, live mula rito sa ating kinalagyan sa Palasyo ng Malacanang. Anong oras pa lamang, pero tirik na tirik ng araw at napakainit na. So paalala uli sa ating mga kabayan, ngayong mga araw na ito, magdala ng maraming tubig para maiwasan ang heat stroke dahil sobrang init ng panahon na ngayon. Live mula sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga pamilyang inilikas naman dulot ng pagsabog ng Bulkang Bulusan, nakauwi na. 2 matanda na iwan sa evacuation center matapos ma-expose sa evacuee na positive sa antigen test. Alamin na ang detalye sa report ng Bombo Radio Legazpi. Nakauwi na ang mga inilikas na pamilya sa kani-kanilang mga bahay sa Barangay Puting Sapa sa bayan ng Huban matapos ang ikalawang pagsabog ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay PDRRMO Sorsogon Head Engineer Radin Dimaano, kahapon ang simulan ang decampment ng nasa 148 na pamilya na nanatili sa 3 itinalagang evacuation center sa naturang bayan. Wala na anyang banta sa kalusugan ng mga residente ang abong ibinagsak ng Bulkang Bulusan itong linggo, kaya nagdesisyon na pauwiin na ang mga ito. Ayon kay Dimaano, hindi na gaanong nabagsakan ng abo ang naturang barangay nang muling pumutok ang bulkan itong linggo kumpara sa unang pagsabog noong Hunyo 5. Nakatulong din ng malaki ang pagbuhos ng ulan kahapon dahil nalinis ang mga abong ibinuga ng bulkan. Samantala, inabisuhan naman ang mga evacuees na kahit nakabalik na sa kani-kanilang mga bahay, patuloy pa rin na magsuot ng mask upang maiwasan ang respiratory illnesses dulot ng abo mula sa bulkan. Ngayon at magpakailanman pag nandiyan sa Bulusan Volcano, bibigilan, magbasin at lahat po na kailangan palagi tayong ready. Samantala, sa hiwalay na panayam ng Bombo Radio Legazpi, kinumpirma ni Dr. Edric Vargas ng Huban MHO na mayroong 2 senior citizen ang iniwan muna sa isolation facility ng evacuation center. Ito ay matapos ma-expose si isang evacuee na nagpositibo sa rapid antigen test sa COVID-19. Pagtitiyak ni Vargas na walang nakasalamuha ang pasyente sa mga evacuee dahil una na silang naka-isolate at huling dinala sa center ng Ilikas. Naka-confine na ang nagpositibo sa antigen test sa Sorsogon Provincial Hospital habang hinihintay ang resulta ng RT-PCR test nito. So, meron po tayong 2 senior citizen na naka-isolate po ngayon sa evacuation center. For the reason, primary contact po sila ng isang patient. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News.
Iniulat ng World Health Organization na magsasagawa ito ng emergency meeting sa susunod na linggo pang matukoy kung kailangang iuuri ang global monkeypox outbreak bilang isang public health emergency. Nagsusumikap din ang ahensya ng UN na baguhin ang pangalan ng sakit na matagal nang nakakulong sa Western at Central Africa hanggang sa mahigit 1,000 kaso nakita sa dose-dose ng mga bansa sa buong mundo sa nakalipas na 2 buwan. Sinabi ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang pagsiklab ng monkeypox ay hindi pangkaraniwan at nakakabahala. Dahil dito nagpasya siya na magpulong ang Emergency Committee sa ilalim ng International Health Regulations sa susunod na linggo upang masuri kung outbreak na ito ay kumakatawan sa isang public health emergency ng international concern. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po tayo ng piso kontra pa rin sa ibang currencies. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 53 pesos 24 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos 78 centavos, ang Singaporean dollar 38 pesos 18 centavos, ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos at 19 centavos, habang ang euro 55 pesos at 42 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong markasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos hanggang nakaligad sa takna ngalas sa 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules pet sa 15 sa bulan sang Hunyo sa mga tiga 2023. Ikatatlo na ning adlaw sang Miyerkules sa kaano mga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa
Sabong aga mangina kaupo ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updali kita sa San Wava Media ang atak na sabong gasog dorong sa inyo sa dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pong sira sabong mana mga balita sa batagal sa nginampang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko nga mangina sentro sa ngaton ang talakayan na subong nga aga. Sa mga balita lokal, pila ka mga testigo banwa ang naghahatag sang ilang nasaksihan kahapon sa sining pagpundo sang Nissan na patrol nga ginamaneho sining biktima nga si Jeffrey Keng Seng dira na sa maya sakop sang barangay 3 pagkatapos nga siya ang ginatiro sang mga suspetsado nga nagsakay sa duhaman ka mga motorsiklo dira sa maya intersection sang Bia Sakino Drive and then dala na Lacson. Pero nakatingwa pa ni ang biktima nga makatabo kapadulong dira sa unhan sang Bacolod Police Station 2 kaga dira na nadulaan sang kontrol dira naman na siya ginabawian sang kabuhi. Pila ka mga testigo banwa ang nagpahayag nga ginpanaugan pa sang isa ka suspetsado ang ining biktima ka gin-finishing. At the same time, meron man sa latest investigation ng Bacolod Police Station 2. Kaya pila ka mga anggulo dari ang ginalantaw nga muni ang rason kung nga ang pinatay ining 40 anyos nga si Jeffrey Keng Seng ang miyembro man sang isa ka pamilya nga nagapanagiya sang pila ka mga negosyo dari sa aton sa may syudad sang Bacolod and then probinsya sang Negros Occidental. Ang pamilya sining biktima nagapanagiya sang pila ka mga punong and then siyanda dra sa maya syudad sang Cadiz kag bayara man sang beach resort sa maya Banwa sang EB Magalona. Initial statement kahapon sang Bacolod Police Station 2 ang inang paghinisa ay bala sa maya negosyo o kung na propiedad man nila mismo nga mga pamilya inigad rin ma-discount sa nga to ng mga otoridad. Pati check at na karon na dugang sa pilaman ka mga witness Banwa dira sa maya barangay 3 and then station commander sa Bacolod Police Station 2 balikan man naton sa report ni Bombo Gracelyn Labaton. So far kapila na ning shooting incident nga natabo diri sa aton sa maya Negros Occidental ikatatlo na subong nga bulan na Banwa ang ining insidente kay kumadumduman naton na pinatay man in broad daylight ining si Jose Alan Braza samtang nga nag-upod sa bata niya nga nagainom sang gatas dira sa maya Pro Kamalipayo na barangay 35 sang Sabado gid lamang sang gabi Banwa pinatay ang ining miyembro sang task force Kasanag nga si Justony Sabare dira sa may dalan na San Juan. Sabong nga tiway pagyapon na diri sang suspetsado nga natumod ang ato ng mga otoridad. Patano karon ang mga tika nga ginahimo sa Bacolod City Police Office balikan na nato na karon sa City Director manupod nato na sa live interview si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sa iba na pang mga balita lokal, dumduman ninyo atong lapsag nga 7 months old nga naotdan na o naotod nagabulag ang yasin nga ulo sa yasin nga lawas sa nga ginabon agad dra sa Maya Binalbagan Infirmary. Kahapon nagapadulong ang dra sa Maya Binalbagan Infirmary ang ining magasawa nga sandaya John Romel kag Riza Tarig. Nagistorya na dito sa mga doktor and then nag-issue sang public apology ang sining pamilya kaya tuman man ang pagkatamaya diri sa mga doktor bala. So at least pagkatapos sini nahimasmasan kagati sino man lang bikit tayang hindi makabaton sang kapaltahan kag naga-issue na sang public apology ang pamilya at the same time ang ining magasawa. Sa ginpagwa diri nga statement ni Dr. Pearl Pagunsan ang interview naton sang Sabado
siya ang nagabaton sa ning public apology and okay na ang sitwasyon. Ginalauman na lang ginato na diri ginapangamuyo ang recovery sa ning mag-asawa kaya tinakaybalukit ang kasakit naman na para sa ila nga madulaan sa ilang first baby. So okay nang tanan. Kabay pang mag-serve ini nga lesson para sa aton tanan, ilabi na para sa mga netizens. Ibaloon tagidanay kung ano ang natabo. Ibaloon tagidanay kung anong kamatuoran antes kita magsagad ka pinangakig magpinamuyayaw sa Facebook. Kay ang Facebook ang wag na sa madulot nga maayo sa aton kun dira ta bala ibubo ang aton sa nga hatred, dira ta ibubo ang aton nga kaakig sa aton sa isig ka pareho, wag na sang may mamabulig sa aton nga maayo. Ang ginabuligan nyo lang nga maka-income pagid ang tag-iya si Mark Zuckerberg. Wag ka mo na daya sang share, wag ka mo na daya income kung sagada ninyo gamit ang ining social media nga tamayo nato ng iban. Okay, sige. By the way, sa mga nagareklamo sa national ID ninyo, iba na to sa na nilap lang ko to sang ginakwaan ko sang sang sining litrato and then may mga misspelled ba lang nga mga pangalan. Hindi ka mo magkawala ka because ginaplano na subong sang Philippine Statistics Authority gaya komodar ang ining mga request banwa nga islan ang inyo sining mga doy ni mayong mga itsura bala inyong picture sa may ID at the same time sa mga sala nga mga pangalan by 4th quarter sa subong nga tuig. Ang ginakabo nato na karon ang Chief Statistical Specialist sa PSA Negros Occidental Mr. Luis Gonzales. Sa iban pang mga balita sa Balita National, ang pila ka mga lugar diri sa aton sa may pungsod Pilipinas lapitan na 100 ka pesos ang presyo sa diesel kag gasolina kasunod ang banwa sa ning asod-asod nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Siling sang iban saylo na lang tatuanay sa tawi-tawi subong kay man ang gasolina nga halin sa may tawi-tawi ang gasolina sa tawi-tawi nagabalor gid lamang sang 65 pesos kada litro. Ini banggo dasuro sa mga pumuloyo halin ini sa Malaysia. Sana all no ato dito sa may tawi-tawi kay subong galupok ang presyo sa gasolina kag diesel. Sa iban pang mga balita national, Pilipinas nag-utang na naman sa 17.39 billion pesos halina sa may China para gamiton sa Samal Island Davao City Connector Project. Samtang palasyo sa Malacanang nagpanindugan ang mando ni President Rodrigo Duterte nga padayon ang pagsuksok sa ning face mask ang mag-prevail gyapon over sa mga mando sa naglain-lain nga mga probinsya kangay nagid lamang sang order ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Sa mga balita international, ang World Health Organization na magpatigayon sa emergency meeting sa masunod nga semana. Agod madeterminar kung bala i-classify ang global monkeypox outbreak bilang public health emergency. Sa balita sa batag sa ginampang, ang Game 6 bantayan na to na sa Biyernes alas 9 ang atak na sa aga. Makuha naman balaliwat sa Golden State Warriors ang kampyonato. Ukon magpadayon na pa sa may Game 7 kung makakuha dari sa kadalagaan ang Boston Celtics. Ukon sa nagid lamang sa Game 6 banwa kay magadaog ukon magapangibabaw ang GSW sa Biyernes alas 9 ang takna sa aga. Nagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad ang palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 3 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Sa sulod sang subong nga bulan sang Hunyo, mayara na sang 5 ka mga shooting incidents nga na-record
diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, Banwa. Kalabanan na diri wala pasang suspetsado nga natumod dangaton nga mga otoridad. Ang pinakabago diri ang ining na-record kahapon sang udto antes sang alauna sang hapon dira sa may intersection sang Bias Aquino Drive, Lacson Streets, Barangay 5, Banwa. Isa ka gatos ka metro sang kalayon halin sa may Bacolod Police Station 2. Gintupungan sang duha ka mga suspetsado nga nagasakay sa separadong nga motorsiklo ang ining bata sang negosyante nga si Jeffrey Kengseng, taga-Drakman sa may Gatoslaw 27th Streets, Barangay 1 diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Gin-tiro nila, naka-manage siya pang makatabok dira sa may Lacson and then makapadulong sa may unahan sa Bacolod Police Station 2 ang ining biktima Banwa, pero tidira na siya ginabawian sang kabuhi kag nagdiretso dira sa may bakante nga lote ang iya sining salakyan nga Nissan Patrol nga puti. Kung madumduman naton Banwa, may pila na ka mga insidente nga na-record diri sa aton sa may syudad sa Bacolod subong nga bulan sa Hunyo, and then kung madumduman naton nagligad lang gyud sining adlaw, mayara man sang pinatay Hunyo 8, sukat isa ka semana subong nga anay mekaniko man dira sa may Barangay 35 ining si Jose Alan Braza. Siya ang pinatay sang duha man ka mga suspetsado nga nagtupad malang tuganay sa iya samtang nga nagapungko ang ining biktima sa tupad sang iyang nga bata nga babayi. And then ginsundan sining pagpatay sa kay Jess ni Sabare dira sa may dalan San Juan sa nagligad ang Sabado sang gabi. Ang ining biktima isa ka tricycle driver kag miyembro sa nga task force sa Kasanag. And then again sundan na sining insidente nga na-report or na-record kahapon in broad daylight. In broad daylight, Banwa, pinatay ang ining biktima nga 40 anyos si Jeffrey Kengseng. Subong nga maning isa sa mga challenge para sa may Bacolod Police Station 2. Given nga malapit lang gid ini sa Station 2 ang gintabuan sining nasambit nga insidente. Sabo ni abing nga mga krimen Banwa, gidalaw man na nato ng pagpatigayon sa mga police station sang dragnet operation. Dragnet operation. Busalingon, tagsa ka mga police station magapatigayon sang checkpoint sa mga lugar nga napilian nila kung ginakonsiderar nila nga strategic para at least bisan paano sa mas madali nga panahon tani ini ang madakpan ang ining suspetsado. Ilabi na dra sa may intersection sang Aquino, sang Bias Aquino Drive kag dalan Lacson, Banwa. Mayara dra sang closed circuit television camera nga iya sang syudad sang Bacolod. Ginagamit sa pag-monitor kung mayara sa mga aksidente sa dalan, sa sitwasyon sang dalagan sang trapiko. Amo ning ginatawag naton nga eye in the sky. Because we have the eye in the sky ordinance nga nagamando sa pag-install sa mga CCTV camera sa mga lugar nga ginakabig strategic. It's either ina gamiton sa pagmonitor sang baha, sa pagmonitor sang dalagan sang trapiko, sa pagmonitor kung mayara sang krimen, and kung okay tani ang coordination between sa mga police stations naton kag dira sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nga mo ni ang ginamtangan sang control center sang CCTV camera sang city government. Masapos lang gid kati ang sistema baladran di blado may pulis man nga naka-detail dira sa control center to monitor kung ano ang mga nagkatabo o kung ano ang mga sitwasyon sa mga lugar nga dira nagakabit ang CCTV camera. Before so nabalikan na to ng ining ginontaran sang insidente dira kahapon because ang pahayag sang pila ka mga witness ining biktima kundi ang report una separado ni nga mga motorsiklo ang ginasakyan sa mga suspetsado. Pagpundo halin dira sa may fast food chain sa may Bias Aquino Drive kundi matabok ka na dira sa may pakadto na sa Station 2. Dira gintupungan sang sini mga suspetsado ang biktima pinaburuan nila. Payo laman gani kay nagka-manage pang makakadto dira sa unhan sakop na isang Station 3 ang ining negosyante and then dira na siya ginbawian isang kabuhi.
Unfortunately, gin na panaugan pag isang isa ka suspetsado, gin palapitan niya to, tiniro niya pag liwat. Gin sigurado gin ngaway na sang kabuhi, ining biktima 40 anyos kasi Jeffrey King Seng. Ano ang piladri ka mga statement sa mga residente dira sa may barangay 3 at the same time ang inkopad ba nato ng station commander sa Bacolod Police Station 2, Bombo Gracelyn Labaton. Sa report, come in. Ma'am Berlin, ang aton nga witness taguon ta lang nung iyas na pangalan kag sa iya nga pagpanaysayon didto gid na yon, Ma'am Berlin, sa diya sa Kino Drive, no, sa Chowking bala. Didto gid nagsugod ang iya sini nga pagkakita sang insidente. But may mga information kay mapundo kana dira mo, Bombo Grace. So dira gid ya ginakabig sang mga suspect nga ideal gid ba lang nga lugar para nga masigurado gid nga matiruhan nila or matiro nila ang ining victim. Yes, Bombo Erlin. Exactly. So, Bombo Erlin, according sa witness ang ini siya isa ka driver. Isa ka driver nga nagdulong sang pasahero dira sa Riverside Hospital. Driver sang tricycle? E-bike. E-bike. Okay. So, Bomberlin, sa pagdulong nga sinisang pasahero, ito ay nakita, no, ang isa ka motorsiklo lang, nagasakay ining naka-jacket nga persona, itom, kag nakabati niya siya sang pag-tiro na sa lalaki. So, ginpamangkot siya naton kung pila ang sakay sang motorsiklo nga nakita niya. Isa sigurado, pero Bombo Erling, isa lang gid siya ka naka-jacket nga persona ang doon na siplatan niya bala. Kay tungod nga nagadali man sila sa pagpalagyuman, no, kay kalinupok na delikado. Oo. Dason, Bombo Erling, kay diri sa barangay 3, no, sa bakanting nga lote na tabo na ano ya pagid, no, nakitaan pagid nila actually. Syempre idiretso malang ang direction mo, no, alin sa Bangga Ramos padulong sa barangay diri sa barangay 3, Berlin, no, lapit sa eskwelahan. Kag according sa iya nagpalagyo na sila pero nabatian pagid nila ang lubok. Kag may nagsunod pagid, no, sa sini nga biktima kag panaugan gin-abrihan ang salakyan, gintiro, okay, ang biktima. So, gin-finishing gin Manila, Bombo Grace? Yes, according sa witness, gin-finishing. Pero, ang ginasakyan nila is true nga kada suspect may motorsiklo gid man, so meaning duha, hindi sila ya ang kasanay. So, according sa witness, no, na-witness sila ni isa lang ka motor. Okay. Kung naman ko dua ka motor, wala siya nakabalo, Berlin, kay isa lang ka motor ko, no, ang iyang na-witness. Kag pagkatapos gid sang pag-finishing sa victim, nagdiretso o ko nagkadto sa Gatoslao Street ining isa ka lalaki. Meaning nagliko sa wala. Or nalin ka dira sa may Lacson, na ginausoy mo biya sa Kino ni Di Bagyapon? Biya sa Kino Avenue ang dira sa Tubang sang station 2. Yes. Okay. Imagine mo na ginsigurado gidyan nila, no? Meaning may routine na ni ang victim nga dira siya masami nagalabay, Bombo Grace. Amo gid Bomberlin, kay ini siya taga Barangay 1, super may ginadi galabay ang biktima, no? Kag amo na ang last nga nakita sang witness ang motorsiklo nagkadto sa Gatoslao Street na. Okay. Pero nakita niya giman yang nagaangkasanay dito ang suspects. Wala sa may nakita nga nagaangkasanay. Isa lang gid. Grabe man, no? Actually, medyo mabudlay na abi Bombo Grace. Kung ikaw lang bala isa sa motorsiklo, and then ikaw naga-drive bala, ikaw man matiro. Unless kung nagapundo gid man ang salakyan. Pero once nga moving bala ang mga vehicles o kung nang imo abing nga target and then ikaw syempre nagasunod ka, mabudlay ina para sa gunman nga siya man ang naga-drive sa motorsiklo. However, natabuan to nila gid nga nagapundo siya.
Natabuan gid Bomberlin no kag nakahingagaw pa ni ang victim kadto diri sa area naman niya sa Barangay 3. Abi mo Bomberlin na timingan gid nga ang dara nga area wala sa mga tricycle drivers kay sa amo na nga tiyempo Bomberlin damo na da mega standby, mega parking ng mga tricycle drivers kung natigayon gid no ara sila posible nga madalahig na sila Bomberlin kay wala na ni animo ang victim according sa witness ta. Amo gani man so do kumaga bless nga this guys laman ini nga dira siya nagatupa bala ka Bombo Grace kay man before ni Dibala sang Santo Niño stop. Before. So yes, before. Sa unhan lang gid ya sang station 2. Sa unhan lang gid malapit siya sa Abis 1 Bomberlin. Oo. Kay tikon kumbaga kun conscious pag gid bala ang ining victim sang time nga to pwede lang gid siyang makadiretso tani sa station 2 mo. However, syempre damo na siya bala guro igo. Ang wisyo mo bala mahina na. Amo gid Bomberlin malapit sa police station kaso na ano gid no di malas nga wala di siya makapundo man diretso ni iya nga lakad kay may igo naman siya nga daan kag according man sa witness wala yan makita ang biktima nga ano gid bala ang profile no kag wala man minapatian nga tingog so but silingon pag grabot dira sa kilid sa bakante nga lote wala na gid sayaan mo. Okay. Sige, matian nato na ba mo Grace ang drivers ng electric bike? Yes, Bomberlin. Kagahapon sa ano pa lang sa tawag ni sa choking pa lang yan nabala na naman may ano to may igo na to sa sambala. Tamo to nakita kami nga ano nga nag-honda sa may bakante nga lote. Kag gin ano pa to sa gin tiro pa to sa kagin sundan to sa mo gin tapikan to sa nakamotor nga ano nga naka-jacket ito. Isa lang ka motor ang amulang nang sa ano lang sa kwan ko amulang nang nakita ko ya. Nga isa lang nadidra na sa ano sa gin kantuan sa salakyan. Sa iyagit sa lakyan gin kwan gid sa. Nga dira sa Barangay 3 na. Sa Barangay 3 sa Bakanting Lote. Kay kung sa Chowking Barangay 5 na da mo. Oo. Paano mo nabalaan ma'am nga may igo na siya sa Barangay 5 pa lang? Kay nakibot kami ma'am pati ang mga sa sulod sa Chowking nakibot na gulpi lang may naglupok. Di wala na kami ano kay siyempre bahala to kag ano kay basib lang maano kami haw darahig. Kaya mo to nga nag ano kami pag ano lang sang slack kanya nga gulpi lang nagdiretso. Ito nagsulod pero may isa pa kalupok ang nabatian namon sa gwa. Titigto pa lang niya kuno nasundan na sa. Kaya halina sa kuno sa Riverside kag basta may nagamanman na sa ano Manila. Pero amo lang nang maano ko yang kuwan. Pagkadto naman diri mamo sa Barangay 3 ko sa diin nagpadulong ang salakyan niya da sa kilid no. May information ka nga ano nakuha man o nakita nga gisundan pag siya sang kami naka ano to siya may nakatapik nagatapik naga ano to tupad to siya ano mo isa ka motor nga kwan kay antes nagkwan amo to diri-diretso na sa kay tapos patabot dira gin tiro pag agin abrihan ang portahan sa salakyan tapos wala tiro na siya ko idea ma'am kay nagid kami to ya Palagyo na gid kami I mean nagpalayo na gid kami pero ginsundan pag siya mo na ginanan pa sa sang kakabati naman ka mulupok dayo isa kalupok diri na sa bakante ang ara ng salakyan niya diri sa barangay so ang ano ni ang sa dito sa Chowking pila ka motor ang nakita mo ma'am nga ano sa iya nagatapik or nagasunod. Wala lang ko, ma'am, kay gulpi lang to. Basta may motor lang ko nakita nga isa. Wala lang ko idea kung pila ka motor dito. Kay, siyempre, damo na, na nakibot mo, nagsalalan mga tao dito. Sa motor nga nakita mo, pila ang nagasakay? Hindi ko man masyado na klaro. To kay, pag dalagan, isa man lang tong naka-jacket nga ito. Ang nakakuhan kay... Sang diri na sa Barangay 3 naman taya pagkatapos may sa may nakamotor nga nag-exit din nag-escape nagpalagyo
Isa lang. Sa At diin ang na pakadto. pakadto diri sa may nga side dibla ng Gatuslaw. Diri sa Gatuslaw sa Negros. Oh, sa Gatuslaw sa Tapos yato, diri diretso na ano? siya. Oh, kagin ano yato mo. Gin tapikan niya, ti pag diretso sang pagilid diretso sa bakante siya dumiretso pag gilid sang slakyan pakadto sa bakante, nagano pa sang gintiro ya pa, gin finishing nga ginatawag ba? Amo to day na diretso na sakwan. May tingog ka na batian halin sa biktima. Wala naman kay daw wala naman to sa animo. Pag kuan niya. Pero nakita mo yan na bong. Nakita mo yan na bong. Wala man. Kay ano na. Mga alas ano to natabo? Mga alauna na siguro to ma'am. Alauna imidya mo na siguro ma'am. Okay, may dugang ka pa ma'am. Wala. Sige. Okay, Mamo Grace. Ma'am Marlene. Oo. So, grabe mga kibot sa mga nagakalaon dra sa may Chowking pag kabati nila. Kay bisan Ma'am Marlene sulod no, bation gid ang lupok sa ang armas panglutang. Actually wala pa ni nabalaan ni balon ta pa na sa dugang investigation sa police station to Dugay-Dugay. Okay. Sige, may isa pa, Mamo Grace. Wala na pa ba din kay Okay. ang iban nga mga naistorya ta nabatian lang Manila nga may lupok kag may mga nagapalakat ng istorya nga amo na gin sunod gid ang victim gin buksan ng pertahan kag gin finishing amo wala na siya pa din. So, at least nag-reconcile na nato na subong ang ini mga information nga ginparaugan pagidya sang suspetsado. Korrekte man ni katanda ang suspetsado, no? Kag perte ka isog bala. Do ang mga typical gid bala yang mga assassin na Mamo Grace nga siguraduhon gina nila yang patay ang biktima. Yes, from Berlin kag kalabanan mo ano ni siya motor riding bala no kag ti ari may ara nga information Ma'am Berlin nga duha ka mga motorsiklo posibleng isa gunman ang isa spotter. Okay. Oho. So meaning may basi duhagi man sila batang isaya dira na lang yan nagbantay sa intersection. And then Yes. pagkasigurado nag-coordinate dito sa assassin gid and amo na to yan nagtira. Do amo na siya posible Ma'am Berlin no amo nang ilang idea no para nga masigurado gid ang victim nga mapatay sa amo na nga oras amo nga adlaw. Okay. Sige, okay na tada kay Pendon, captain, no? Ano gani? Police Captain, Ma'am Berlin. Police Captain Pendon, Mamo Grace. Ma'am Berlin, mapasulod kita sa station to sa iya opisina, no? Gata na nanay. Oo. Sige, agaanta ka ligwa. Live subong si Bombo Grace dra sa may Bacolod Police Station 2. Is grabe man ang pula-pula wadri sang mga personnel kag investigador at sa deadman ni Station Commander Police Captain Paul Vincent Pendon. At least may matumod dring suspect or motibo bala. Kabay pa nga may mga CCTV camera nga nagka-capture sining nasambit ang insidente and maybe this will also serve as a wake-up call para sa Bacolod City Police Office and sa syudad nga mas mayugid kun may nakadetail bala nga police dira sa may control center nga mansig bantay sa mga CCTV camera nga nakakabit sa area nga sakop sa ilang police station. At least kung may aksidente or may pareho sining mga insidente, may tiniro, may gin hold up, may gin buno, may dinumugay dara ma-dispatch nila dayon ang information nga na-monitor nila dira sa may CCTV control center para nga marespondihan dayon. Kay sa pagkaintindi naton mayroon sang CCTV camera nga nagka-install dira sa may intersection isang Bias Aquino Avenue and then Dalan Lacson for sure na-capture ini sang CCTV camera. So, kung may nagabantay tani nga pulis dira sa CDRRMO CCTV Control Center, na-dispatch ang information sa Station 2 nga may nagakatabo nga mo sini may radras ang gintiro kay high resolution ning aton nga mga kamera mo.
high definition ang ining mga camera. So kung ano ang kolor sang object or sang person nga dra sa lugar nga masakop sang mata or lente sa ning camera, amo ginayang gina-feed niya yung kolor, amo gina-feed niya yung handong nimo. So nagkaklaro siya katama. Amo manabi ang advantages, ang advantage kung mayara sang eye in the sky kita nga ginatawag kangay sang iban nga mga lugar bala. Pero nabi mayara sa nagbungguanay, may ginbungguan, may SUV nga ginbungguan niya motorsiklo or may motorsiklo nga nagbunggo sa SUV or mas dako yang vehicle, ma-feed dayon sa ngaton nga mga otoridad nga amo ni ang matuod nga natabo. Because nga mayara sang footage nga ma-retrieve bala ang aton nga mga otoridad nga naga-imbestigar sa ning krimen because nga may CCTV camera nga nakakuha. Okay, sige, Ma'am Grace. Berlin. Okay na ta. Alang-alang gid subong no. Dugay-dugay pagigoro Ma'am Berlin. Balikan ta lang kada Bombo Grace, signal ka lang dire ko na okay na kita dira. Kay maistorya ko danay kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Bombo Grace, balikan ta ka. Yes, Bomber Erlin, no. Balikan ta ni si Police Captain Paul Vincent Pendon. So, ini si Bomber Grace na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa lokal basta radyo. Boom boom! Maraming nga salamat kay Bombo Gracelyn na Labaton na direkta dira sa may Bacolod Police Station na 2. Balikan lang nato na dugay-dugay kay nagahimos pa si Police Captain Paul Vincent Pendon. Na-interview nato na siya kagabi-gabi na, and I understand medyo pula-pulawan ginin sa ngaton ng mga otoridad dira sa may station na 2 parang may development or may update sa investigasyon ngayon sila ginapatigayon na pagkaaga. Istoryan naton na dugang ini with our City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Abala niya bigyan na pasalamatan naton ko ng aton City Director Baladri is approachable katama kag ginakomodar gid ang mga request sa katapos sa media because kita diri ang palagyan man lang parang mas matian sa mga pumuluyo kung ano gid ang natabo. Kag kung ano ang update sa mga sining serye na balas sang shooting incidents nga nagaluluntad adri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kaya man kung balikan naton halin sang 2020, 2021, 2022, pila na ka shooting incidents ang na-report adri sa aton, and negative ang ining negative sa sospetsado. Negative ang sospetsado or wala diri sang may natumbod ang mga sospetsado ang aton sining mga otoridad. So ini ang makonsiderar nga unsolved banwa kag medyo taklaro na gid para sa mga otoridad ang pagsolbar sa ning nasambit ang mga insidente. Kay kun lantawan gani naton ang ining insidente dira sa may intersection kahapon or mas anda na naton bilang Ramos bala. But technically this is Bias Aquino Drive, Lacson Streets, intersection sa Bias Aquino Avenue and Lacson Streets Banwa. Diri ni natabo ang ining pagpatay sa kay Jeffrey Kengseng nga pamilya sang mga negosyante diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Sa liwat ang ilan nga pamilya nagapanagiya sang pila ka mga punungan hasyenda dira sa may syudad sang Cadiz, and then may ginapanagyahan man nga beach resort dira sa may Banwa sang EB Magalona. And then may pila pa gid ni sila ka mga projects and businesses diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Initially, pila ka mga anggulo ang ginalantaw sa ngaton nga mga otoridad. Gabuning motibo kon nga ang pinatay ining 40 anyos nga biktima. It's either hisay sa propiedad, pinamilya nga away, mayara sang old grudges daan nga hiligot-anon, mga tema-tema, mga pagdinomtanay nga nag-exist within their family. However,
ang ining mga pinamilya nga mga problema way man sing iban nga makasolbar sina kundi ang pamilya man mismo nga involved. However, this is a crime. Ini krimen banwa nga dapat matagan gid sa atensyon sa aton sa mga otoridad. And matubod kung bisan isa lang man gid ka suspetsado o kung tuntanan dira nga mga suspetsado matubod mas mayo pa gid. At the same time ang ining suspects kung captured alive banwa ng sa phone na lang guro Bombo Kimi, kung captured alive may matuad gid na sila, may ihambal gid kung sinong mastermind, kung sila ang assassin, they were hired to assassinate a person, mayara gid na sang ihambal kung sino ang nag-hire sa ila, pilang bayad kay man tay kalabanan sa mga assassins. Bisan pag sa mga pelikula nga makita naton pagbaton sang transaction paid na sila sang half and once nga sigurado sure ball na to ang targetan nila, mabaton na naman liwat, mabaton naman nila ang half na parang fully paid na sila sa nasambit nga mission. Pero kung mission failed or frustrated labi ang natabo, so apektado man ang bayad sa ila. Kahit kung ang tawon na to na banwa, there's a high possibility nga ganing assassin is a professional killer. Professional assassin ang nagatira sining kay Jeffrey Kengseng. Mayon ni kaya sa piyakalinya ginapasalamatan naton Police Colonel Thomas Joseph Martir, our City Director sa Bacolod City Police Office. Colonel, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Bombo Erlin, mayong aga. Mayong aga man sa listeners ang Bombo Radio. Okay. Ano subong sir latest nga na-feed sa imo nga information ni Captain Paul Vincent Pendon? Yes ma'am, we have been conducting the backtracking, no. May mga initial naman ta CCTVs nga nakuha but hindi pa gid man tanan. May nakuha man ta di CCTV nga galing daw hindi pa gid klaro ang gunman ta, and may mga police blotters naman din na extract as regards sa mga complaints ini sa mga property disputes nila, and ari man di gani ang personnel ninyo sa Bombo Radio sa Station 2, ari man ako dire. And of course, ginakandakan tapos ni follow-up operations or investigations. Wala naman gina-discount ang motive sa anggulong property dispute, land dispute, and of course, illegal drugs. Ginatutukan na ginabang barley. Okay. Paano diri sir nagsulod ang illegal drugs? Yes, amo man ang may nagagawa man ng istorya as regards to that, but hindi ka magpina-confirm, no? It is yet to be kinanglan may ebidensya kita as regards to that. But ang ginatutukan tagid siguro subong anay is the property dispute kito kadamo gid sang complaint as regard to properties. Okay. When we say illegal drugs, anong information nga nagatuhawa sa inyo, Colonel? Is he a user, a pusher, or a financier? Hindi pagid man ma-confirm Bombo Erlin, amo ginakulat pagid man ng other evidences, no. Basta diri man na siya nang ka-install sa 27 Aguinaldo, balo ka naman isang area ni, pero wala ka man na ginakuan ang kuan nga confirm nga amo gid sila. Okay. Kay do wala man siya record sir, no, sa Station 2 or BCP OAB? So far wala siya record Bombo Erlin, galing kaya mula na mga property disputes siya ang nag-represent sa father niya Reddy Sablatter and Prisman nga Reddy Subong sa amin. Okay. Sa Station 3 ni siya sir nagpa-blatter or sa Station 2? Station 3 nagpa-blatter Bombo Erlin kagaga. Iban pa na ang mga previous city directors pa sang una time pa ni mga ara na nga may mga conflict na sa land disputes nga ginareklamo. Anong nature sa nga complaint sir? The civil case ni Bombo Erlin, most probably hindi man ang police kidya ka-intra sa civil cases mo. So, dapat korte niya ma-decide. But ang police siya, ga-action wala na niya to ensure safety, no? Kung mag-ilinaw, ay mula na pagsulod sa police kung civil cases. But hindi tayo makapang-pudal, hindi tayo makapang-land grab, hindi tayo tweet. Oo. So, meaning sir, somehow siguro na-fall ni siya sa mga harassment sa pamilya nila?
Yes, one po Arlene, ang complaint na gabi ito, ilang man pamilya or man yata daw. Wala man taga-silinga sila kit or what, but amo na din na sa records man. Okay. Sa circle lang, sir, no? Sang Kengseng gining apelyado? Oh, yes, ma'am, amo na. Okay. But located na sila sa Bacolod or out of town? Kahit yung information namon diri, sir, they have businesses in Cadiz and EB Magalona. Yes, ma'am, kadamo man sila sa businesses, damo man sila properties diri. Okay. Sir, isa subong ni sa mga challenges gid sa inyo sa Bacolod City Police Office. Ano, sir, ang gining na-capture nga footage sang CCTV camera, dira ni sir sa may intersection sang Lacson kag Biasakino Avenue? Yes, ma'am, mayara sila na recover nga na-extract nga CCTV, no. Lone gunman malang ni siya nakasakay sa motor, siya malang ga-drive, siya man nagtira. Okay. Dason may nagasulod man nga motor nga iban, pero di tan masiguro kung upo dya to kasi nag-stop ang traffic. So kung mag-stop ang traffic, ma-stop man na tanan nga motorist mo. So dito siya nakita gayon nga mag-stop sang salakyan, nag-stop man siya kaging tiro niya. Oo. Pagbati ni mo, sir, is this a professional killer ang gunman? So, professional gid siguro Bomborlin kay siya lang isa, kasi siya man ga-drive, siya man nagpitik sa gatilyo. Okay. Sir, ang initial nga pag-interview namon dira sa control center bala sa aton nga CCTV camera, may mga personnel na dira sa mga tagsa ka mga police stations nga naka-detail para nga ma-dispatch nila dayon ng information. Ano giman sitwasyon subong, Colonel? Mga aton nga police personnel, kuha na siya mo ng BSOC graduates. Every week, galain-lain ng ilang area nga ginakanda nila beat patrol. Every week, silo-silo na sila. Kay pila pala na sila kabilo. May integrated patrol deployment plan kitang kasunod, and not all areas sa Bacolod City mabutangan ta. Hindi man tanan nga mabutangan ta patrols para visibility kay kalapat na sang area. Amo man hindi taman ma-prevent lalo ng mga insidente balang grudges gid, ginatuyo ka gid, sa ano ta ka visibility kis akon kung doon gid nila mabudlayan gid. But on our part, yung paningwa kami Bombo Erlin nga mabuligan sa kita biktima kag ma-solve kaming crime. Oo. Kay kun may for example, sir, may isa ka personnel sa station 1 to 10 nga dira bala nagabantay sa aton nga control center sang CCTV camera. Once nga may krimen or insidente sa ila man niya nasakupan, ma-dispatch na yon dayon nila sir ang information sa police station. Yes, may amo na kami sa una when I was assigned in sa Buanga City. May command center na to, CCTVs all over the city, and it is manned by a member of the PNP, the BJMP, the FAR, agencies may sa command center. Whatever happens, or ano kinanglan nga assistance, ma-dispatch dayon ang aton nga government agencies. Oo. Kung may mga may amon sir, wala na may gina-order dayon ang dragnet operation. Yes, ma'am, na pagka-receive ko siyang info kahapon, ako mismo nag-order dragnet operation. Pagkaulan pa ito kahapon, na immediately proceeded sa area diri. And naka-dragnet na, naka-dispatch naman ko siyang Rouser Black 2. And unluckily, wala tayo nakuha. Okay. Sige, good luck sa inyong trabaho. Thank you so much for taking our call. Police Colonel Thomas Joseph Martir, sa liwat mayong aga, sir. Marlene, salamat din kag mayong aga. Maraming salamat kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang aton na City Director diri sa Maya Bacolod City Police Office. Kay tiyamo ni subong ang isa sa pinakadako nga insidente nga na-record diri sa aton sa Maya syudad sang Bacolod, Banwa, kabaya pang may bunga diri ang dugang pangimbestigasyon sa aton nga mga otoridad. Kag mayara sang reassessment siguro ang aton City Police Office. Ang Bacolod City Police Office ilabi na dira sa may operation sa branch bala sang BCPO. Kay kun sa nasiling nga tana, mayara siguro sang nakadetail nga bisan isa lang gid ka personal adra sa may control center naton sa may CDRRMO na monitor to dayon ang insidente kahapon. Kay dira lang gid siya sa sa ginano gid bala ginaduko dira ang CCTV camera
sa may intersection isang biya sa Quino Avenue and then sa Lacson Streets. So napaibalo dayon ang Police Station 2. Since nga lapit lang gid ang Station 2 dira, may possibility nga basin na laot pa man to nila, nalagas pa nilang suspetsado. Kay man nag-uyang pa sang time ang suspect Pagpundo sang salakyan, gin panaugan niya pa, isa lang gid siya. Kagin make sure niya nga patay gid ang biktima antas sa siya nagbiya dira sa lugar. Ang sitwasyon lang galing subong because Station 2 failed to respond immediately. Police Station 2 failed to respond immediately. That is why nga susperte kaya hay gid ang pagpalagyo sang suspetsado. Perte kaya hay gid ang pagpalagyo sa ding assassin. So, siguro kung ang ibang mga kriminal nagatuon, they keep on studying kung paano pag pa-improve ang taktika nila kag hayahay lang nila nga pagpalagyo halin sa crime scene. Siguro high time for our police officers, para sa mga police personnel nga ilabi na sa mga alert team mabala nga siguro mas basan yugon pagin ang strategy man nga ginagamit para nga makarespond dayon kag malaot ang ini mga suspetsado. Because subong niya ti salamat na lang yan kag amulang barato ang kabuhi isang tao. Why kag gidya balor? Ilabi na kung ikaw ang target sa ning nasambit nga mga suspects. Maybe because sila nagapati nga bisan magdasakay sila sa motorsiklo, bentaha pagigani kung gasakay ka sa motorsiklo kay makalusot-lusot, kaya kung diin to nga mga iskinita to ya kag why gani malagasay mo. Amo na ang mindset sang mga kriminal. Sila ang confident. They are confident to commit these crimes nga nagapabilin nga unsolved hasta subong. Ining mga insidente nga karamo na sa mga pinamatay, iba na diri naagot sa illegal nga druga. Balikan na to na bumukim si Bombo Grace para nga makompleto na to ng presentasyon sini Comprehensively Banwa. Kung ano gid subong ang ginatutukan in broad daylight ining krimen nga natabo diri sa aton sa Bacolod. Pero teka isog sang suspetsado. Siya lang isa nagasakay sa motorsiklo, siya man nagtiro sa ning biktima. Sigurado niya pa patay ginang biktima kay ting iba na dana. Magluwas nga nagademand si mo picture. From the mastermind's demand. You sent a picture as a proof nga sigurado accomplished ang mission. But syempre, bisa may na picture ni balita na dayon sa media So, esperte na yung karak-hak sang suspetsado kay nadakpan. Upod naton Police Captain Paul Vincent Pendor, ang Station Commander sa Police Station 2, Bombo Grace din na baton. Please come back. Bombo Grace. Bombo Arlene. Okay, go ahead. Okay. Live kita subong sa opisina sang Chief of Police sa Police Station 2 kay Police Captain Paul Vincent Pendon, Ma'am Arlene. So, tagdaton sa iya ang monitor. Okay. Sige. Direkta na lang nino, Bobo Grace. Hello, good morning. Captain Pendon, sir, si Bombo Arlene sa piyakali nyo imuupod sa buong aga. Good morning sa imo. Good morning, Bombarlin. Kagi mayong agaman sa aton tagpalamati sa buong aga, no? Sir, ang biggest question sa buong sa mga halin sa mga Bacolod noon, why did Police Station 2 fail to respond sining shooting nga natabo dira lang gid sa ugsaran ninyo, Captain Pendon, sir? Una sa tanan, no? Let me clarify sa aton tagpalamati nga ang Police Station 2 ay na-fail sa pag-responde. Wherein nga nag-una responde ang aton nga katapo sa kapulisan, ang aton nga duty investigator in case, ang traffic investigator naton kag ang other members nga ready sa station naton nga nakaresponde gilayon sa shooting incident.
wherein sa corner sa Gatoslao Street and sa corner sa BS Aquino Drive and Lacson Street sa stoplight sa dira sa area sa Barangay 5 nagdiretso ang akon nga patrol kag ang duty investigator sa pagkabati nila mismo sa lupok. Kay that time nagapanyaga ang akon nga mga kapulisan diri sa station kay sang nabatian nila ang lupok gilayon sila nagresponde sa may stoplight. Ang traffic investigator man naton gin-cover ya ang salakyan ni Mr. Jeffrey Kengseng kung sa diin nagtibsok or nagbulusok sa corner sa area sa Barangay 3. So nag-scatter ang pulis naton, nagresponde sa possible nga pagdako, paglagas, paglaot sa aton nga gunman. At the same time nagresponde man sila ang akon nga traffic investigator and some intel operatives dito sa area sa station sa area sa Barangay 3. So gilayon gani nga gintawgan sa traffic investigator naton ang Jerarimo kay pagabot niya nakita iya nga may kabuhi pa ang aton nga biktima. Nagaginhawa pa siya, that's why padalian nga tawgan ang Jerarimo ugaling ang pag-abot sang Jerarimo gindeclare nila nga dead on the spot ang aton nga biktima. Okay. Din sir ang point ng exit sang suspect. I'm sorry, Marlene, liwat ko abido di ko ano. Ang point of exit nila sir diin isa lang man ni ang suspect kagali mo. Ang point of exit sang suspect sa diin. Sunod sa panay sayon sa mga nakakita nga sang nagdiretso ang salakyan going sa Barangay 3 no. Ginlagas pa ni sang gunman kag kantuan kag check kung may kabuhi pa siya or wala. Afterwards nagdiretso siya sa going San Juan Street. Okay. Ang aton nga gunman no. So from incident sa spot kung din sa Gintiro nagdiretso ang salakyan ni Jeffrey Kengseng sa Barangay 3. Ginsunod man sang motor kag sang nagbunggo ang salakyan gin-check pa sa gunman ang biktima naton. Kagilayon pag sang nakita yang may tama na or may igo na nga aton biktima nagdiretso ang gunman baka padulong sa San Juan Street nga area. Pero wala nalaga sir sang responding personnel sang Station 2? Nakamotor ma'am ang gunman naton kag madasig ang pagpadlagan niya sa motor. Ginatry man nga lauton sang patrol naton o galing kay wala na nalambot. Okay. Wala kita motor cops dira sir sa Station 2? Wala ma'am. Okay. So kung sa San Juan Street siya sir nag-exit ining suspect, pwede ka mo maka-dispatch information sa Station 1 for the operation? Yes ma'am. Sang na-receive ko ang information nga na gilayon ako nga naghatag sa information sa aton nga sito kag tagaan sa atensyon nga makahatag kita sa dragnet operation no. So naalarma nagpa-alerto ako sa kaupdanan ko ng mga station commanders diri sa Bacolod for possible entrapment or dragnet operation sa suspect naton nga nakapalagyo sa shooting incident kani. Okay. Sir, ang aton responding personnel, siya mismo nakakita nga ang suspect nagpundo dira sa salakyan para i-finishing ang victim. Ang nakakita sinais ang mga bystanders diri sa may kilid sa Barangay 3. Okay. So sa pag-iabot sa aton nga responding team, wala na ang gunman naton no. Wala na yung gunman. Gilayon man nga ginlaot sa patrol team naton galing kay wala na nila malagas ang aton nga gunman. Okay, so meaning you failed to respond immediately because if you responded immediately, nakita sang personnel nga nagpundo pa dira ang suspect. Ma'am, in split of seconds, ma'am, kung ma-imagine nyo lang, nag-react kita sa madasig naton nga pamaagi. O galing kay moving na ma'am ang gunman, waay man nagtiner ang gunman naton para usisaon pa. Bali, ginsunod niya lang, gin-check niya lang kung may buhi or patay ang biktima.
kag nagdiretso ang biktima suno ni sa witness, ang suspect suno ni sa witness nga nakakita sa area sang Barangay 3. Okay. Pila ni gani captain ka personnel ninyo nag-respond? May investigator and then the alert team? Ang mga patrol personnel naton ma'am ari sa istasyon gilayon nga nagresponde dito sa stoplight sang Biesa Quino Drive kag Lacson Street upod ang traffic investigator naton. Ang diri naman nga part sang Barangay 3 nagdiretso ang atong traffic investigator aton nga ESPO kag intel operative naton dira sa area. Okay. Sang kundi nato nagpundo ang salakyan sang biktima. Oo. So, kay amo ng question na gid subong nga sir nga there were 2 teams who responded diri sa insidente but you still failed to capture the suspect. Yes ma'am, nagresponde kami pero sa gamay nga tinion ma'am damo ang matabo abi mo. So hindi taman bidi mahambal ma'am nga nag-relax lang kami de. Bisan ga panyaga kami, bisan ga ari kami sa istasyon, may mga insidente nga mo naman madasig mag-responde ang aton nga kapulisan. Ugaling kay madasig lang gid ang hitabo. Split of seconds lang ma'am nakapalagyo ang aton nga gunman. Pero rest assured ma'am kung wala man nato na kuha ang suspect nga ni ma'am, tagain nyo sang kay gayuna ng Station 2 nga mapadalman, maimbestigaran ang natabong insidente kaya gigilayon man naton nga madakpan ang suspect naton. So ginapangabay ko man ang aton nga pumuluyo kung may mga nasiplatan or may nabalaan nga natabo regarding sa insidente kahapon, pwede gid kamo makipag-angot, makipagbulig sa Station 2 para gilayon matagaan naton sa justisya ang natabo sa aton nga biktima. Aha. Kung nag-conduct sir sang dragnet ang Station 1, diin to sila nga area nagplastar. Wala ko lang na monitor ma'am kung diin nga area ang Station 1 nagiplastar ma'am no kay we are focusing sa pagkuha or pag-save sang life sang aton biktima. Kag pag-imbestigar, pagkuha sa informasyon kung natabo ni ang insidente ni ma'am. Okay. Sir, mayroon na dira sang CCTV camera sa may intersection ng Biesa Quino Avenue and then Yes. sang Dalan Lacson. Na-capture sang CCTV camera ang ining insidente. May ara kita ma'am nga nakuha nga CCTV footage sa left side ni sang area ma'am no. Ugaling, ang nahagip lang sa camera is ang pagpundo sang salakyan ni Mr. Jeffrey Kingseng kag sang alleged shooter naton. Okay. So, gintaod-taod naton ang time frame sang natabo. Kag posibilidad nga amo gid ni ang suspect naton no. So, makita sa CCTV footage ang motor halin sa right side sang dalan, nagmaniobra, nagipakilid sa kilid sang salakyan sa left side sang salakyan, and then base sa trajectory kag pag-imbestigar sa investigador naton ang bala naghalin sa bintana sa likod sang driver. Okay. So may na-recover nga 5 fired cartridges sa area kag initially ma'am may 4 kaigo ang biktima naton. Ginahulat ko pa ang report from Soko naton kung pilagid ang wounds sa aton nga biktima. Meaning sir, ang suspect ara sa tuo. Sa wala ma'am Sa sa wala man. biktima. So wala niya nahagip sang CCTV camera ang actual sa nga nakuha pagtiro? namon nga CCTV. Nag-request pa kami sa duwa ka kalan-an kung pwede makakuha pa kami sang additional copies. Okay. So naka-request na kami to, inulat lang namon ang approval sang duwa ka fast food nga maghatag sang kopya sang aton nga CCTV para makuha kag establishar gid naton sang maayo kung ano ang nakita sa CCTV. So ang na-secure nila sa mga ninyo sa mga footage ang iya sang eye in the sky sang Bacolod. Oo, ma'am. Okay.
Sir, ano ning sitwasyon subong sa mga police stations man? Kay ang pag-engine din namon, ang tagsa ka mga police station, may ginabutang man ka mga personnel sa control center sang CCTV camera sang syudad para nga in case may aksidente or may amusin nga mga insidente, maka-dispatch dayon ang personnel nga naka-detail sa control center sa police station so that you can respond immediately. Hindi ni subong, sir, ang nagakatabo? Wala kamuya personnel sa control center? Sa Bacolod City, ma'am? Correct, sa CDRRMO. For that information, ma'am, for that question, kulang pa ko sa akon nga hibalo kung may dispatch personnel kita da, ma'am, no? Oo. Kaya wala gid ko idea. Personally, wala ko idea nga kung may dispatch personnel kita nga gaminetor sa CCTV footages. Okay. Dire, ma'am, sa istasyon, kung ano ang insidente, di, ma'am, gakuha kita sa basic ng mga pag-imbestigar, pagi sa mga witnesses naton sa palibot, kag sa pagresponde sa aton yung mga kapulisan sa area of responsibility naton. So meaning, sir, wala kamo personnel, no, nga naka-detail lang gid sa control center? From Station 2, ma'am? Wala, ma'am, wala. Wala. Okay. So diri, sir, siguro makakuha kita diri sang basihan nga mas mayo gid kun mga police stations bala. May bisan isa lang gid ka personnel ninyo siguro, sir, nga naka-monitor man dito sa control center. Kay man real time niya ang feed niya dito sa control center mo. So kung may naka-detail tani dito sa control center, once nga ma-monitor, i-radio na dayon sa police station nga may amuni nga insidente dira sa may Ramos. Yes, ma'am. How I wish kung sufficient lang gid ang number of personnels diri sa Bacolod. Possible gid, ma'am, na mas madali kag mas madasig ang pagresponde sa kada istasyon kung may ara kita nga mga naga-monitor gid man. O galing, ma'am, sa subok sa status ang aton nga kapulisan diri sa station, sa istasyon kag sa bilog ng BCPO, I am saddened to say nga ginakulang kita sang personnel. Okay. Bisan sa istasyon gani naton, ma'am, kulang kita sang personnel, pero makupapan man naton Japon ang trabaho. O galing sa request nga na, ma'am, pwede naton na mahambal or marekomendar sa headquarters naton nga kung may oportunidad nga makahatag sa additional personnel para sa pagmonitor sa mga CCTVs. Oo. Kay kung na-monitor to, sir, nga real time, inang siguro seconds lang or maximum 2 minutes na dispatch dira sa inyong information. Unlike balaya, sir, nga kung may natabo dira sa Bias Aquino Avenue intersection, Ramos, pagkakilala naton, may mga citizens bala nga mapahibalo pa dira sa inyo. So it will take time, just like ining natabo kahapon. Actually, ma'am, ang pagresponde, ma'am, sang mga personnel naton dire, hindi ni, ma'am, tungod kay gintawgan. Pagkabati nila sang lupok, gilayon sila naglalalagan para respondihan kung diin natabo ang insidente, ma'am. Okay. Pero wala na ka-tail there's dito, sir, sa salakyan sang suspect. As salakyan sang victim. Wala ka mo naka-tail ya sa salakyan sang victim and then na suspect. Wala, ma'am, kay ang ginkantuan sang patrol team naton nga una kag duty investigator naton, ma'am, is kung diin nagtabo ang lupok. Okay. So sa kadamo sang salakyan, ma'am, sa area sang Lacson, hindi taman madeterminar kung sino ang gintiro. Actually, that time, that very moment, blanco pa ang pulis naton kung ano gid ang natabo da, kung sino gitiro, ano natirohan, sa dalan bala natirohan, which is sa salakyan gali siya. So basically, ma'am, nagresponde ang aton nga pulis upon hearing the gunshots being fired. So gindiretsohan, ginrespondehan nila knowing nga didto natabo ang insidente. Unfortunately, lain gali nga dalan ang ginlabayan or nagsalisi ang salakyan going sa Barangay 3. Okay. So kung pwede lang naton malantaw, ma-imagine, ma-picture out kung ano ang natabo, makambal man kita nga wala nagpabaya ang aton kapulisan. Pero wala sila, insigida, sir, nag-responde kita sa the very moment nga may naglupok
nag-uluntat sila sa pagkaon nila kag nagdenalagan, nagresponde sila sa area of incident. For sure, Sir Halindra, sa may lakso, naga-isi-isi na ning salakyan. Wala may nasugata ang responding personnel. Wala ma'am, kay diretso man ang dlagan sa sasakyan. So, hindi man masilingan. Kay kung nag-isi-isi na ma'am, hindi na to dapat makadiretso pa sa Barangay 3. Dire pa lang mismo sa may corner BS Aquino Drive kag Aguinaldo Street. Pwede dira na mapundo ang salakyan mo. Pero ginsustinar pa sa aton nga biktima nga makadiretso hasta gid dito sa may area sa Barangay 3. So kung gaisi-isi ito, ma'am, most probably gid na dito nakita mismo nagi-trap or nagi-barikada sa insidente nga na. Okay. Sir, hours after sining insidente, naka-istorya na kamo sa pamilya sining biktima? Yes, ma'am. Actually, nagkanto na di ang tatay, si Mr. Jan C. Naghahatag naman sa mga initial formations. Subong nga adlaw, nagambal sa kapon nga either siya makadto di or kami ang makadto sa ila to ask further questions regarding sa natabo ng insidente, no. Ang kagabi nagkadto man di ang magulang nga babae kag turnover namon ang mga properties or ang mga gamit niya sa sulod sang salakyan. Okay. Sa iya nga magulang. Sir, nakapablatter gimandra sa inyo sa Station 2 ang ining biktima or members ang pamilya niya? Regarding sa ma'am, sa natabong insidente kapon? Prior sining insidente. Kaya wala ang ma'am. station... Ang blatter reports nga nakaptan ko ni Subong is extracted from Police Station 3 dated year 2019. Okay. Sometimes ang March and May. Ano ang nature sa nga reklamo, Captain? Direct o sa din makita sa isa ka blatter report, ginareklamo ni Mr. John Keng Seng C in behalf ang nagtindog ang biktima naton nga si Jeffrey Keng Seng C. Kasi Jeffrey Keng Seng Iispileta nga members ang family Manila hinablos, to specify hinablos ni Mr. John C nga may ginkuha nga mga gamit sa ilang lugar, no. Nag-amount ang isa ka report sang March 20, nag-amount ang ginkuha nga mga properties, ginkuha nga mga gamit, ga-amount into 9 million. Sa isa ka report, isa ka blatter report March 23, nag-amount ang ginkuha sa 45 million pesos. Okay. So, same person ang ginareklamo sa pamilya sang biktima. That is why isa sa mga anggulo or motibo nga ginalantaw namon is away pamilya, away propiedad sa pamilya. So, pasubong kita sa pag-investigar. Ginapamangkot man Japon naton ang pamilya kung previously may threat na silang hinabaton nga nagtudlo sa insidente nga natabo kahapon. Sa diin na, sir, nga propiedad nila ginkuhaan? Sa may Santa Clara Subdivision, Barangay Banago, Bacolod City. Both good, sir, no? Sa duha ka mga petsa? Oo, same place, ma'am. Ano ni nga mga kagamitan, Captain? For some instance, ma'am, hindi ko maisa-isagid ni, pero ari di, ma'am, nakabutang di mga generator, okay, mga lawnmower, salakyan, motorsiklo, mga heavy-duty drilling machine, mga transformer,
Na Okay. sa isa naman ka report, ay sa kablata report, mga hydraulic press, car tire changer, mga 3 pieces transmission jack, pipe bender, mga aircon condenser. So, amo na ako no ang ginkuha sa nga iya nga hinablos. Amo na yung mga reports or blood report. Initially nga nakuha pa lang naton na extract naton sa Police Station 3. Sir, hinablos na siya sang tatay ni Jeffrey, no? Meaning pakaisa sang victim. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Is it a residence or negosyo or barracks or ano da para sa negosyo nila? Kung lantaw naton, ma'am, no, kay halin ni kuno sa warehouse nila sa Santa Clara. Bodega. Sa Cecilia Street, Santa Clara Subdivision. Okay. Dira na dula ang mga kagamitan nga ni. Aha. So, kung lantaw naton sa mga anggulo nga na, ma'am, it's either nga about sa business nila, it's about sa property nga ginakaptan sa pamilya nga nag-agawain sila. Okay. So, meaning para na sa negosyo nila, sir, no? Hindi to ya balay nila ang ginkuhaan. Warehouse, ma'am, warehouse. Warehouse. Yes, And po. then, wala na, sir, follow-up blatter. Amo lang ni sang 2019. Ma-extract pa ko, ma'am, makadto pa kami sa headquarters, makuha pa kami sa additional blatter. Okay. Kung may mga ara pagit nga blatter from other stations. Pero kahapon, na-extract naton, halin niya sa Station 3. Okay. Sa inyo ya, sir, sa Station 2, negative. Wala, ma'am. Okay. But naka-file gini sila ya, sir, formal complaint before the prosecutor's office. Hindi ko, ma'am, mahambal positively kung naka-file sila. Pero suno sa mga nakahatag informasyon sa aton, may mga civil suit sila nga na-file against sa mga different person. So, i-dig up ko pa ni ma'am, nataon na kung sino na yung pang filean sang kaso, sang pamilya, or sila basi may kaso man yung gin-file sa ila, batok sa ila. Okay. So, subong adlaw ma'am, gina-work out nato na nga side para ma-establisher naton kung ano gid ang motibo nga natabo sa insidente. Nagatuhawa sa bongga, sir, sa mga anggulo is konektado sa illegal drugs. Ano ni ara ni sa list ninyo or watch list dira sa Station 2 ang pamilya Seng? Hindi ko ma-discuss sa inyo kung involved gid man sa drugs kay ti informasyon pa lang nakuha naton. Wala pa ko sufficient evidence nga makatudlo or makapa-involve kay Mr. Jeffrey Kengseng sa transaksyon sa illegal nga droga. Okay. Pero wala naton ginadula na nga anggulo nga base involved man sa drug transaction si Mr. Jeffrey Kengseng. Naglantaw lang kita sa isa ka angle which is may blatter report. So dira naton ganay gina-amat-amat, ginahimay-himay ang mga informasyon nga nakapta naton through blatter report. Pero Ang sa drugs naman, ginapa-process ko, ginapa-validate ko how true the information kung involved man si Mr. Jeffrey Kengseng sa mga drug transactions diri sa Bacolod. Base sa mga nadawat ninyo dira nga information, ano ning involvement niya, sir? Is he a user, a pusher, or a financier? Hindi ko pa mahambal, ma'am, no? Kung ano gid man ang involvement niya. Okay. Sige, subong ano ang imo ya, sir, mabilin nga pasalig sa mga residente nga nasakupan sa Bacolod Police Station 2 because subong ari ka mo sa hot water. Kasunod sining insidente nga natabo dira kahapon meters away from your police station. Yes, ma'am. Sa tagpalamati naton sa Pumuluyo sa Bacolod City, ilabi na gid sa 12 ka baranggayanan nga nasakupan sa aton istasyon. Magapasalig si Police Station 2 nga hindi ni pagpabayaan aton ni padalman kagibaloon padaluman pangitaan sang madamo pang anggulo nga makatudlo specifically sa insidente kahapon. Rest assured mga kauturan nga hindi magpahuway si Police Station 2 until hindi ni masulbar ang aton nga insidente. So, ginapangayo ko lang ang paghangop kag pag-intindi ninyo diri sa insidente nga natabo. Sa liwat,
kita sa Station 2, hindi kita magpahuway until such time hindi nato ni makuha kung sino ang suspect or suspects diri sa insidente nga natabo. Involved nga ang biktima naton si Mr. Jeffrey Kengseng. Okay. Police Captain Paul Vincent Pendon, thank you so much for your time. Mayong aga sa liwat, Captain. Yes ma'am, mayong aga. Okay. Bamo Grace, thank you, Ged. Bamo Grace. Yes, Ma'am Arlene, no, Oo. nabatian naton ang pahayag ni Station Commander sa Police Station 2, si Police Police Captain Paul Vincent Pendon, Ma'am Arlene. Balikan nato na karon na dira kabay pag dasig man din ang approval bala ang sini mga request sa police station sa hingyo nila nga makakuha sila bala sang footage sang CCTV camera. Tani gani why na lang ni mga permission nga ginahingyo bala mga establishmento Bomo Grace, bulig na lang nila sa aton nga mga otoridad kiti sa iban nga mga countries hindi man amo ang sitwasyon nga masulat ka pa, aprubahan pa nila. Diba si isa pa nila na kasi mana aprubahan kadugay pa yung maka-extract footage ng police. Sus, naka-bakasyon ng assassin. Sige, din ka na. Yes, Ma'am Arlene. Oo. Kabay pa nga maprobahan na subong adlaw. Okay. Sakto rin ako, Berlin, ang imo sining ginahambal man sa aton sa mga katulad nga tagpalamati ta kay this is very crucial and alarming man sa natabo di ba sa police station 2 nga area of responsibility. Amo gani kay sa diri ni element of time ginalagas naton na diri mo time element nga ginalagas naton na diri mo Grace nga kun minutes pa lang after nga natabo ang insidente maka-review bala ang mga pulis sang footage sang CCTV camera nga naka-capture sina the better. Sang-sanga, masulat ka pa, ma-request ka pa, mahulat ka pa approval. Diba si subong 15, ba si sunod pang adlaw nila aprobahan to. Ang Chowking ni nga daan, nationwide na silang operation nila. Ba si padala pa to sa central office to mo naman na ma-approve. Yes, so Marlene, isa sa mga observances man sa aton sa mga utod ba lang tanda gadya magpamatay ang manabang Berlin ng kahinay man bala sa pagproseso o kung ang mga ginagamit sa aton mga kapulisan just like abi tani bulig di ang pagbantay man sa mga CCTV no kung diin gadya ang ginamonitor no tanan-tanan nga monitoring sa CCTV nato na Berlin. Nami tani dira atensyon sa aton nga mga city councilors bala, the members of the Sangguniang Panlungsod sang Bacolod. I hope nga ma-consider ninyo ni ma-file sila ordinansa bala nga nagamando sa mga establishmento nga basta may CCTV gapadayaw man yang motor. Basta may CCTV camera amo ning order sa ordinansa kabay pa ma-consider nila sa mga city councilors listening subong may ipasar silang ordinansa ordering all private establishments hindi na mag-require sulat halin sa pulis kung may na-capture nga krimen ang CCTV camera ninyo, automatic na lang ilang tawon isang pulis. Hindi nga, ma-request ka pa, masulat ka pa, ahulat ka pa, approval. Kay man kadugay na yung klase kung amo na nga plastada ang sundon. Tani, may ma-order na lang, why na kamo iban nga rason, why na balibad. Basta you are ordered, you are mandated. Pasugtan ang pulis. I-review dayon ang footage sang CCTV camera. Pero sa mga makita naton bala sa mga pelikula, mapresentar lang ya sang nameplate na nila bilang mga investigador nga may CCTV camera kade, i-review na mo ng footage para dasigay bala ang tipon sa mga impormasyon. Kay karon kapon to natabo. Nasa masulat pa mga pulis, i-review na mo ninyo CCTV camera, maulat kami approval. Diba si susunod, adlaw pa ng approval? Berlin,
Amo man gani, no, ang mga nga daga katabo di bala kay sa nga bulan sang June gani, damo na may shooting incident nga nagluntad. Actually nagligad, ti amo man ang gina atubang sa mga kapulisan ang pagproseso kung paano makakuha information, no. Nakadako sang bulig sang CCTV, but sa tion na nga kinanglanon mo, ikaw nga pulis do marimalaso ka pa kay hindi mo makuha dayon. Oo. Sige, Bombo Grace, thank you, Ged. Congratulations. Sige, Ma'am Marlene. Bantayan ta ni, paano mangin update sa Bombo shooting Grace. incident. Yes. Do may kansi ning mo. Sige, Sige, Bombo sige. Grace, salamat, Ged. Yes, Ma'am Marlene. So, live kita diri sa area, no? O kung sa opisina sa Bacolod City Police Station 2. Ini si Bombo Grace din na nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Padamang salamat kay Bombo Grace din na bato na direkta dara sa may Bacolod Police Station 2 and the Police Captain Paul Vincent Pendon. Kaluoy man sang station na 2 kita inintindihan na nato ng pagdepensa man. Kahit siyempre ang station commander sa lumon mo ginay mo yung mga personnel. Intindihan gid na nato si Police Captain Paul Vincent Pendon. But kung i-assess nato ng sitwasyon na Banwa, may kapaslawan gid ang station 2 to respond immediately. Diri sa nasambit ang insidente. Kaya ba nabato nila impormasyon ng suspect na naog pa ginalantaw niya tong ang salakyan sang biktima pero why gani nalagas. Why nalagas? Ang suspect siling niya, lautan nyo ko. Lagas. Ini race ni mo. Race ini. Kagabay pataning nga matutukan pagid sa ngaton nga mga kapulisan, Bacolod City Police Office. And sa bulig man sang city government sang Bacolod. Ini hindi ni mahimuban sa ngaton nga mga otoridad Banwa without sa backup sang LGU. If we can invest sa iban nga mga proyekto, mas dako pagid ang kinanglanon to invest sa peace and security sang aton nga syudad. Kung ang mga suspetsado nagasakay sa motorsiklo, pasakyon taman ang mga pulis sa motor. Kaya man kung patrol car ang dala mo, susulperte na malusot na yung ng motorsiklo, mano ka? Duplaan mo na lang suspect? Bisa nagasunod ka sa iya? Bisa nagasunod ka pa gani? Ang suspetsado yung nga nagasakay sa motorsiklo, magluwas nga tanda na ganaya sa pag-assassinate sang target, sang mission, tanda pag na sa paglusot-lusot kung diin to misan gustuhan lang ginang motor niya maka-penetrate ina. Di dapat dira pag ng training sa ngaton nga mga otoridad. Kung ang suspetsado kasakay sa motorsiklo, sakay man sa motor ang mga pulis. Kung ang iban nga mga syudad, they can afford to support sa ilang nga mga kapulisan. They procure many patrol cars. Ginatagan sa motorsiklo ang mga pulis. I understand we have motor cops in the city of Bacolod. But some police stations, or almost all gidyaganiguro, wala motor cops. Ti ang mga suspetsado, anad na sila motorsiklo riding in tandem. Ini mas tanda pagid ni alone lang ang suspect sa motorsiklo. Pero, he managed kiruhon niya tong biktima, ginsunod niya pagid, ginpanaugan niya, ginfinishing niya, sigurado patay gid. Kag nalagyo. Tilapit lang dira sa Station 2. Itindihan na nato ng rason ni Police Captain Paul Vincent Pendon. But I'm just hoping this will serve as a wake-up call para sa aton nga mga otoridad. Kung ang mga kriminal, they keep on studying. Para nga ma-improve pagin nilang strategiya, taktika nila magimo krimen, tuon man ang mga pulis. Because ang paagi lang gid para mabit mong kontra mo, lapawan mo pagid. Ti ang kontra diri sa mga pulis sa mga kriminal. So kadlaw lang yung mga kriminal. Lautan nyo lang ko de. Bisiling na nag-dragnet operation ng police station 1 and police station, ano pag ganang pwede. Kaman ang exit niya to sa may San Juan, possibly dugid sa may police station 1. Si Police Colonel Thomas Joseph Martir is an active
hands-on gadya bala nga city director. But I do believe kinahanglan pagid sang more improvement. And back up sa aton nga syudad sang Bacolod. City government sang Bacolod. Because once nga peaceful ang aton nga syudad, there will be more investments. Kaya ang confidence sa mga negosyante taas. Inialin pa ni sa mga negosyante nga mga pamilya. Ang siling sa Bacolod, pero may pinamatay daw. Lumay man sa mga nasulbar nga mga krimen asa subong. Di paano na masulbar kay suspetsado protektanda nga nagpalagyo dayon. Abang kapulisan ginalantaw na lang nila kung di na to, kinali na lang nila kung di nalagyo. Ayo, perde pa kita sing iban nga mga syudad so pagkadamo sa ilang mga patrol car. Total subong sa city government. Subong nga rin na din sa gaya nga po sa termino ni Mayor Bing Linardia. Ini magaserbe nga basihan for the next administration. Kung ang iban nga mga syudad dari sa Negros Occidental, damo mga patrol car nila, ginatagan sa LGU sang advance nga mga armas ang mga ang police station nga ra dira sa ila. Ginabaklan nila motorsiklo ang mga pulis. Bisa ano pa dayang nga lulutson da pwede nila malagas. Ay hindi nato na makupyahaw. Hindi ta makupya ang talisay. Hindi ta makupya ang silay nga sa pagka malinong gani sila pero damo iya sang assets ng ila police station. Ano pa ginayhan ang syudad sa Bacolod nga highly urbanized city kita dire, kadamo isang krimen nga mga nagakatabo, perde pa nila kita. Hindi na pwede, dapat kita model, kitang kapital sa Negros Occidental. Kita lang niya dapat ang modelo nila. Hindi nga, may isang fuel gani, do, why na yan isang dakpon, alam nga na nila, tugungan na nila tubig na kaya why sila fuel allowance. Kung makapain gani gata sang iban nga pondo, sa iban nga mga proyekto, ang hindi pagid naton pagbuligan ng mga pulis. Kaya man ang mga assets nga ni isang pulis, mga police stations naton, magdepende man ang kung ano man ang i-procure sang Philippine National Police. Tulungaon na sa ila. Pero kung may hatag man ang sulusubra dara nga pondo kag budget ang LGU mismo, ang hindi nato ni na mahimo. Kauluya man ang pirmi ng shooting na naman sa Bacolod pagkasunod adlaw, broad daylight shooting na naman recorded in Bacolod 5th this month. Ay nano nga klase record naman. 29 minutos nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Amo na naton challenge for the Benitez administration. Kaya total, amo na ning na-record ninyo, amo man na ginapabugal ninyo nga there will be change in Bacolod and I will be change in Bacolod. I'll be the change. Diba, siya kung mayaraman sang changes nga igapatuman for our peace and security. Kung makilala kita nga business friendly and iban pa dara, mas maayo pagid yang nami pagid nga ton record for the peace and security. Kaya man ang mga pulis kapoy na sila nga daan sa trabaho man yan nila, ako yung daan ko gapate matamad ang mga pulis. Nagligad to may ginagasuhan do ginreklamo do sa Bureau of Fire Protection no kay ginambala yung mga tawhay lang kamo yung mga firefighters sa mga fire personnel. Why sang matamad? Amo na gusto kong pagpate kag thinking para sa mga pulis o so, mga hensya sa gobyerno nga wala sang matamad. Maybe they just lack logistical support ang kinanglanon from the local government unit. For sure karamo diri sa mga hepe from out of town diri sa Negros Occidental. Kung pwede palang gani hindi nila gusto na yung maghalin dira sa police station sa LGU nga ginaserbihan nila kay nga palangga sila katama sang LGU. Tingang hindi naton mailog nga muna yung paggalantaw sa mga hepe. Sige, agulo improve pagid sa may kwan man na response na mga kadlaw mga Bacolod noon subong na ano man kamo yung duluplaan na lang ganaya sa inyo kintulo nyo pang dupla nyo. 31 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Magabalik kita diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang sa nakaligada sa taknang alasan Weather Saga. Abalikan na sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan bumuhanay big time. Iban ka mga impormasyon na ka mga balita bantayan na ninyo karon sa bumuhanay sa Udo. Medyo kulabo sa nga na sa nga time. Iban ka mga development sa mga nagkalatabo ng mga dalagko ng mga insidente. Diri sa aton sa syudad bantayan na ninyo sa iban naton ng mga public affairs program. Pupunta na kita buwas sa mamano sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease. Isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ang nagkamagtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
sa kasagpon sa taon matahong nga sugilanon sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nagasobra na ka mo! Bay! Sonia! Kintampa mo ako! Kag nakausdang gid ako sa salog! Kulang pa ina! Morita! Morita, husto na! Ay! Sonia, buligan ko ikaw nga makatindog. Hindi! Hindi ka mo magpalapit sa akon! Mga demonyo ka mo! Pati hinablos ko! Kinilabtan ninyo! Tungod hilabtiro siya! Kung wala siya magsulod diri sa balay nga wala sang pahanugot, wala kung tani ina matabo sa iya. Ang bagay sa bangkay niya nga ini, si Paon pareho sini! Basta na! Basta na! Sapat ka! Mabangon ako! Patyon ko ikaw nga demonyo ka! Sonia! Hindi! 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 Ay, ako! Hindi ako pagpunggi! Hindi ka magpalapit sa iya! Kinasilingan niya, boy! Ako! Ang kuramos mong nawong ko! Hindi ka magsubong sina! Relax! Kay makaupod mo gihapon ang hinablos mo! Ano? Morita? Anong bot mo silingon? Ismael! Anak! Karika! Handa na ang panyapon mo! Morita! Hindi! Sonia! Dalagan! Dali! Mahalin ako sa impyerno nga balay nga ini! Hindi! Hinali lang nga nagsira ang puntahan! Buksan ko ini! Hindi! Hindi ko mabuksan! Tapang! Tapang! Hipas! Morita! Hindi! Kinlampusan mo siya sa ulo? Kagula na siya nagahulag? Tama na! Tama na! Ang akong marka sa dugan, nagainit, kasakit. Kinahanglan nga pahipuson kong sa lugoon nga ini. Magahatag lang siya sa sakit sa ulo sa aton. Ismael! Dali diri! Oras na sang imo pagkaon! Lula! Lula! Luwasan na si Manang Sonia, palihog! Lula! Si Manang Sonia! Luwasa siya! Luwasa siya, Lula! Diri ka lang. Ako lang ang magwa. Tilawan ko nga punggan si Purita. Maghalong ka, Lula! Maghalong ka lang! Ismael, palihog, magpamati ka kay Daddy Gregorio. Hindi ini pagbuhata. Mahimo ka pa nga mangin normal nga tao. Ano ka bala? Ano ba lang ginapanghambal mo, Gregorio? Ismael, anak, ini ka magpamati sa iya. May sorpresa si Mami sa imo. Good job ang ginbuhat mo nga pagkaon sa teenager nga aki. Kag karon, makadto naman kita sa main course. Oh, anak, nakita mo ba lang babae nga ato? Atong ara sa tupad sang puwertahan. Nakahibalo ka na sang buhaton mo sa iya, Ismael. Demonyo ka! Hipas! Sige na, anak. Palapit sa iya, anak. Anak, Ismael, hindi. Palihog.
Tulugan na nato nini. Pwede ka pa nga magbago. Pwede ka pa nga maging tao. Oh, anak? Nga nagtulog ka? Maluoy ka sa akon. Gusto ko pa nga mabuhi. Wala ko sang ginhimo nga malain sa imo. Nag-alagad ako sa pamilya ninyo sang tampad. Wala ko sang gisugiran sang sekreto mo. Gali maluoy ka. Ilimos na lang sa akon ang kabuhi ko. Kinpatay mo nang makaluluoy ko nga hinablos. Kasubong ko, nag-alagad siya sang tampad sa pamilya mo. Nagapakitluoy ako. Tama na! Tama na! Hoy! Ismael! Sunda ako, ha? Ako ang imo, Iloy. Hindi ka tao, anak. Mas gamhanan ka pa sang sa mga tao. Kag maakig ang amay mo. Kung magbalik siya diri nga, hindi ka magpati sa akon. Anak! Sige na! Sundan na ang ginasugo ko sa imo. Nagawal si Ismael. Nagaluhod siya. Kaginauyatan yung iya ulo. Daw kasubong bala nga ginatinguan niya. Nga hindi pagsundon ang mando sang iya Iloy. Ginahampak niyang iya ulo. Kag nagahibi siya. Hoy! Anak! Ano ba lang ginabuhat mo? Magsunod ka sa akon! Hoy! Sangkuna! Wala mo ginasumpak ang bando ko! Hunggi ang kaugalingon mo! May paglaom ka pa nga mangin tao! Hindi! Gindakop niya si Sonia! God! Ginkagat niya sa liog si Sonia! Sonia! O Diyos ko! Ginbulag niya sa lawas ang ulo ni Sonia! Marita! Nagasubra ka na! Nagasubra ka na! Naubos mo na kaon ng kabulig, anak. Nakahibalo ako nga madugay mo na nga gusto nga kuhaon ang utod mo. Gani subong, buhata ina. Hindi! Purita! Anak mo si Sandro! Ismael, hindi! Hindi pagilapting utod mo! Oh, Diyos ko! Gregorio! Oh, Diyos ko! Nakabunggo ang ulo niya sa pader. Kag nadulaan siya sa pangalipunan. Ismael! Anak! Ano pang ginahulat mo? Maghulag ka na! Oh, Purita! Tama na! Maluoy ka, anak! Tama na! Abay, si Sandro! Kantuan ko sa kwarto nga ginbilinan ko sa iya. Luwason ko siya. Sa rin kita makatulula? Sa kwarto ko. Dali. Oo. Magdali ka, anak! Dasiga ang
bulag mo. Si Mami? Babae siya. Dali na! Lola, anong buhaton natin diri? Dili kita sa sikreto nga pertahan. Dali! Sige na, magsunod ka. Dasiga! Oo, Lola. Magsunod ka sa akon. Dali! Oo, Lola. Si Nancy. Gintilawan ko nga tawagan siya. Apang sang magring na. Hinali ko lang ang nabuyan. Kaya ginbutong ako ni Lola. La, saan pala kita mapadulong? Dito kita magwa sa trapdoor. Ginaguba na nila ang pertahan. Ay, apo, madali-dali kita. Lola, sila ni Daddy kag silang Sunya. Anong natapos sa ila? Karoon na kita masugilanon. Kinahanglan makapalagyo kita. Ugaling na lang natin balikan si Daddy mo. Si Mami ya, Lola? Kanibkian na si Mami mo. Kinahanglan natin nga makalambot sa trapdoor. Ay, hindi. Nabatian ko nga nawasak na ang ginhalinan natin. Basi ko nawasak na nila ang pertahan. Ako na siga. Wala na kita sang oras. Ari na kita sa trapdoor. Buligan natin nga mabuksan ini. Oo, Lola. Diyos ko, nadumduman ko ang mga hitabo sa kundam ko. Apo, dasiga! Buksan natin ang pertahan! Oo, Lola! Tubig! Kadabo siyang tubig! Mapanguyat ka sa railings, Lola! Ara na! Okay na, Lola. Nagpanaog na ang tubig. Magwa na kita diri! Dali! Maguna ka la! Maguna ka! Oo! Masunod ako kay Lola. Salamat! Nakagwa na kita, Lola! Kamusta? Amadio? Lola! Hindi! Natumbagi siya kag nalipong. Gintampa siya sa lalaki ngayon eh. Sino ka? May nagbutong sa akin pabalik sa sulod ng trapdoor. Kaya ginabutong ako papanahog sa hagdanan. Kasakit sa ulo ko nga nagkakaigo sa hagdanan nga bato. Si Mami! Siyang nabatian ko nga nagkakadlaw. Kaya ka palang tulo mga akong panulok. Ari naman ako sa mahig ko. Madulom. Kag malangsa nga lugar nga sa diin. Ginatago ako sa kalibutan sa gwa. Ang kaisa, ginapaminsar ko. Diri nagid lang bala ako sa madulom kag mapiot nga duog sa balay nga ini. Halin diri sa idalom. Mabatian ko ang pagbaisay sa mga tao sa ibabaw. Samtang nagahigda lang ako sa matiga nga kamang nga gindak-an ko na. Purita, anak. Tubtubsan o bala ang plano mo nga taguon ang sekreto nga ini. Hasta san o bala kita nga magsugong sini. Ginaaningal kong tingog sang tigulang. Nga ginasiling nila nga lula ko kuno. Ano ba lang ginasagad mo pamangkot, ma? Amo na kita sinisadto pa. Kag hindi na ina magpag-upa. Tungod nag-abot na sa aton ang pinakapalangga ko nga anak. Masami ko sila mabatian nga nagalalisay. Kag mabatyagan ko gid nga hindi sa akon si Lola. Apang pilit ako nga ginapangapina ni Mami. Nadumduman ko pa sadto. Sang ginhandom niya ako nga patyon. Apang napunggan siya sa nga ako ni Loy.
Purita, iloy mo ang kahambal mo. Hindi mo kinahanglan nga magsinggit. Hindi pagsinggiti si Mama. Naaningal ko pagid ang tingog sang isa ka lalaki nga ginatawag nila kay Gregorio. Natandaan ko siya. Nadumduman ko. Madamo siya sa mga bagay nga gintudlo sa akon sadto. Siling nila, siya kuno si Daddy Gregorio ko. Kag ang akon kuno iloy, amo si Purita. Si Daddy Gregorio, nagasiling nga kanami kuno nga mangintawo. Suno pagid sa iya. Madamo sang magapalangga kag magaprotekta sa akon kung mga buhi ako bilang tao. Apang, paano ako mangintawo kung sa bugos ko nga kabuhi? Ginkabig nila ako nga bilang isa ka demonyo. Nadumduman ko pa nga ginpakita sa ako ni Daddy Gregorio ang laragway sang iyanak. Utod ko kuno ini. Kag palangga niya kuno ini katama. Magabian sa tagarinyo sa pagkamati ang bagamatang umagsugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal nga ginari Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Eliasar, nga ginpasakop ti Tia Bining, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan. Once,
There was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Wala man ako sa nakita. Sige na lang Total, makita ay man kami gihapon, boss. Hindi ko na lang siya pag-istorbohon. Kahibalo ako nga bag-o man lang siya nag-abot. Halin sa night classes niya. Mabalik na ako sa sulod sang kwarto ko Ay! Ba? Sir? Nakibot ka, Gid? Wala ka bala makatalupangod sa akon nga nagpalipod ako sa magapa nga tanom diri sa tirasa mo? Kaabtik man sa imo ba? I miss you. Bisa na kita ay man kita kaina. Daw isa ka tuig na gani para sa akon Kari ka. Sir, kinakot mo ako. Ibutang ko. Dito ko ikaw ibutang sa kama mo, ha? Dari ka. Pilyo ka. Dari ka, Dre. Lovely! Ba? Iha! Ba? Si Mami? Sir, maglakad ka na. Dasiga. Nalak man ang portahan, hindi ba na? Lakat na. Iha! Masunod ako, ha? Sir, sa closet ko. Dali, magsulod ka. Mabalik ako sa tirasa. Hindi. Makita ka sa kristal nga design sang dingding. Sa closet ka na lang magsulod. Dasiga na. Ati, oo. Iha! Mami! Ara na! Madali lang! Oh, nga kadugay si imo magbukas ang pirtahan. Mami, masako ako sa pagpili sang suksukon ko sa party sang friend ko. Gusto mo ba lang nga buligan ko ikaw? No! Salamat na lang, ma'am. Nga ba lang nga doon sa nagapanik ka? Ano ba lang problema? Wala. Wala, mami. Madamo lang ako sang buluhaton. Malapit na lang nga daan ang finals I see. Nalipay ako tungod sang maayo mga standing sa eskwelahan. Ginapabugal ko gid ikaw. Sa pila ka adlaw, hindi na ako mabalaka nga ikaw nang magadumala sang aton mga kabuhian. Thanks, mami. Sige na. Masunod na ako sa akong kwarto. Naghapit lang ako para magpahibalo sa imo nga ari na ako. Good night, Iha. Good night, mami. Sige. Ato na si mami. Isira ko kailak ang pertahan. Si Sarah, kaduan ko sa sulod sa akong closet. Makaigo manggali kita diri sa closet, no? Di na lang kita matulog? Mayo pa. Kagtugod masarangan nato ng magantos dire. Masarangan man naton nga antuson. Ang bisan ano nga hasol nga maabot sa relasyon nato nga duha. Really? Ang buot mo silingon. Mapabilin ka sa luyo ko. Bisan anong matabo? Bisan anong matabo? Dason, mapakasal kita? Kag mag-angkon sang anak? Oo. Sigid kabilog. Ay, kadamo gidaw. Basi kung hindi ko inamasarangan. Masarangan mo. Tugod ari ako. Ate panon ko ikaw. Buhaton ko ang tanan para nga magyuhom ka lang. Kaya siyempre, gusto ko nga maging malipayon ka.
mangin malipayon ng babae nga among pinakaimportante sa kabuhi ko. Sir? Yes, lovely. Buhaton kong tanan. Bisan pa nga mabudlayan ako, basta mangin malipayon ka lang. Kag hindi ko gid ikaw pagpahibion, pangako ina. Salamat ha. Mapalaron gid ako nga ikaw ang ginhigugma ko, sir. I love you so much. I love you more, lovely. Oh, Diyos ko. Kung tani, hindi na kami magbulagay pa ni Lovely. Kabay pa nga matuman ang amon mga hantom. Kabay pa, Diyos ko. Sa banta ko, tiuna, agad ipakilala ko ikaw sa mga katapos ang board, Lovely. Ma'am? Do ka temprano pa man sini, ma'am. Hindi bala siling mo. Matapos pang graduation ko? Hindi na ako makahulat. Maayo gani, ina. Para matun-ano sang temprano pa, ang tanan bahin sa pagpalakat sang kabuhian naton. Abi mo? Excited man siya nga makilala ka? Pero, mami, hindi pa ako handa. Oh, naana ka siling ka na. Aba, maalam ka. Nakahibalo ako nga masarangan mo buhaton ang mga task nga ginahatag ko sa imo. Ay, ma'am, may mga bagay ako nga gusto nga buhaton. Kag nakahibalo ako, nga hindi mo ina magustuhan. Apang amo ina makapalipay sa akon. Ano ang buot mo, silingon? Lovely? Something wrong? Excuse me, ma'am. Makato ko sa CR. Dumasuka ako. Halos naubos na ang tanan ko ngaging kaon. Si Mami. Makita ko siya sa espeho. Nagatindog siya sa likod ko. Mama? Ano ang buot, silingon sini? Sabta ko! Mama, I'm sorry. Nagabusong ako. How dare you! Nga nabuhat mo ini sa akon, ha? Nga! Mami! Maldita! Mami! Ang buhok ko! Hindi pagbutunga! Masakit! Ma'am, tama na ina. Gusto na. Buhi ang buhok ni Lovely. Tama na, ma'am. Palihog. Hinali lang nga naghuot ang paginawa ko. Yaya! Kuha ang bulong ko! Dasiga!
Siling nga hindi matuod ang ginhambal mo, Lovely. Sorry. Apang matuod, Mami. Hindi. Hindi ina matuod. Matuod, Mami. Sino? Sino ang amay sa pistay nga bata nga ina? Ha? Ma'am? Hindi ka mapailamot dire. Kag ano ginabuhat mo dire? Nga angari ka dire. Out! Get out! Bungol ka? Magwa ka dire sining ko. Gwa! Mahal ko si Lovely, ma'am. Ginahigugma kong anak mo. Kaganda ko nga unungan siya. Ako ang amay sa ginabusong niya. Ano? Animal ka? Ambisyoso? Diyos ko! Mami! Ginaboy mo siya sa lampshade? Kag nangigaw ka sa nawa? Hindi! Lovely! Oh, Diyos ko! Lovely! Lovely! Oh, Diyos ko, nalipong siya! Lovely! Ari na ako sa kwarto ko. Husto. Nakadumdum na ako. Mabangon ako. Si Sir. Kinahanglan nga mahambal ko siya. Hindi ko mabuksan ang pwertahan. Nakalak sa gwa. Ano ba lang buot sa lingon sini? Sa terasa. Magawa ko. Lakman? Ang bintana diri sa kwarto ko. Nabutangan na sang salsalon. Ma'am! Ma'am, pasudla ako! Ginahigugma ko si Lovely. Handa ako nga unungan siya, ma'am. Lovely! Diyos ko! Lovely! Nakaibalo ako nga ari lang sa sulod sang balay si Mami. Kag nagapabungol-bungol siya sa pagpakitluay ni Sir. Nakaibalo ako. Nga iti matapos ang tanan diri. Sigurado nga sa mga tinion nga ini. Nagapaminsan na si Mami para maamligan ang amo reputasyon. Kag ang ngalan sang pamilya. Lovely! Lovely! Sir! Sir! Yaya, nga nag-impake ka sa mga bayo ko. Anong buot silingon sini? Ay,
Makadto ko kita sa rest house ninyo sa Aklan. Ano? Dito ka kuno matiner, samtang nagabusong ka. Paano kung hindi ako magpasugot, Yaya? Anak, hindi ka na lang anay magsupak sa iloy mo. Isa pa, makapalain sa bata kung magsagad ka sang ugtas. Ang maayo pa nga buhaton mo subong, amo nga magsunod sa gusto sang iloy mo. Ang malahalon, nagintungtan niya nga mabuhi ang ginadala mo. Mami, nga gusto mo ako nga taguon diri, samtang nagadala ako. Sano kita mabalik sa aton? Hindi ka magkabalaka. Mahapit kita dito. Mapadulong kita sa States. With the baby? I have to go. Madamo pa ko sang dapat nga asikasuhon sa opisina. Dala na dira ang pag-asikaso sa mga kinahanglanon naton padulong sa States. 8 ka bulan nang ginabusong mo ina. Kag 1 ka bulan na lang ang hulaton naton. Paano kon hindi ako magupod sa imo? Paano ko mapabilin ako diri kaupod sang baby? Kag ni Sar. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliasar nga ginpasakop ni Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away.